Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Maminsar bala kita sang mayo nga paagi. Agod nga makakwarta kita tiyutagoy. Nelson, ano abi kon mabaligya tabra kag pante? Ah? Panti kag bra? Ay nagano-ano ka man imuya tiyutagoy man? Nga panti kag bra nga ato ibaligya. Makahuluya. Mapakuno-kunot ang mga agi eh. At si Matan na lang ang akong updon. Siya na lang updon ko sa pagbaligya. Pwede pa namon baligyaan si Huling kag si Barikoson. Kag tsansa ko na ni Nelson. Tsansa ko na ni nga makita ang ilang mga tinago. Sulo si tahon ko, kung hasta diin gid ang barikos ni Barikoson. O sige na, lakat na. Kay mamitin kami ni Matan sa nga amon plano. Allah! Wala. Chutagoy? Ako na bala ini? Uy! Kagwapa sa imo Matan. Amo ka man, Chutagoy? Daw laon ka nga ikratan? O hindi. Ang ayan kagit mo bayo nga prigilok. Oo man no? At dali, tilawan nato ng aton abilidad sa pagbaligya sa bra kag pante. Ay, ambot Nga bala brakag pantigin ang aton ginabaligyaman. Pwede man bala kaldero kag mga tupperware na lang Chutagoy. Ari na gindi niya. Libre pa pati bold konswertihon.
anay kung lalaki. Agi gali. Ano tani? Akuan, nagabaligya ko panty kag bra. Pwede. Utang? Ay, day, hindi pwede. Cash ini. Ay, wala ko yung kwarta, amiga. Kay balo ka. Wala naman ako nagapanti. Oo. Kakapoy, abi, magsagad kakasang panty mo. Gani, wala na lang ako nagasuksok panty eh. O sige na lakat na. Kaya nagahulat pa ako yasang akon. Suki. Tira ka na lang gani. O animal. Di malas ang akon unang adlaw sa pagbaligya sang panty kag bra. Pero kinahanglan nga makabaligya gid ko sini. Ay, nagpati man ko kay Chutagoy man. Bata pa kuya. Uti, pilang nabaligyan mo matan? Nakabaligya ko sang napulo ka bilog. Te may ginansya ko nga 50 pesos. Ay sus Perde ko gali ikaw Ang ako niya ganansya, doa kagatos. Oh. Bawang, nagkalahulog pa si Silyo, taba? Di ka nagbaligyaw. Sa mga hostes. Sus! Naiyawan ko mataan mo? Pili ka lang. May tambok, may niwang. Si Barikoso naman ang aton baligyan matan. Imo baligyan si Uling, ako naman niya si Barikoson. Ate, sige ikaw lang to anay baligya sa Tagoy. Ato si Chalbinaho. Siya lang isa sa Tiangge. Palapitin na to. Sige, diri ka lang. Magtanaw ka ha? Kung sa ano ko intuon si Barikoson. Tanawa ang akon abilidad. Ubuson ni Barikoson ining akon baligya nga panty kag bra daw. Aba! Ate, sige good luck, Chutagoy. Aba! Miss Beautiful? Maano ka? Ay, mabaligya ko sa panty kag bra. Wala ko nagagamit pante. Uti, ano yung ginagamit mo? Bloomer. Kag sugiran ko ikaw, kung nga bloomer ang akong ginagamit. Kay man, tama ka malisyoso sang akon kasilingan nga buklan. Ay, gali! Para pang lingling ina.
Ano pa, nagadako pagadang bukolya? Pero, bisan hindi ako magbakal sa imo sang brakag panty, may isugo ako nga makakwarta ka. Ha? Ano ina? May kilala ka nga mga istambay? Standby? Ano aman? Ipabakol ko si Buklan. Ipabakol mo siya? Oo, ipabakol ko siya. Ang mabakol, suhulan ko sang kwarta. Basta si Buklan, pagkatapos ang bakol, nagadiwal ang iya dila. Uti ano, may kilala ka? Oo, may ara. Matuod? Dala siya diri sa akon. Okay, magulat ka lang diri ha, kay dalong ko siya sa imo. 3 times killer na to. Ha? What? Isa ka buno sa do. 5 gid ang nagakatumba. Ay, sige. Dala siya diri. Ay, hoo gali. Sino ang ngalan mo? Ako gali si Britney. Uti, anong siling ko sa imo matan? May malaing nga plano sa ako ng barikuson nga ina. Hamak mo nga ipabakol niya ako? Kag maayo lang kaya nakaibalo ako. Kag matan, Ano, Chotagoy? mangita ako sa tao nga mabakol sa iya. Animal nga barikuson? Siling ko gini nga may malain sa nga plano sa akon. Kagabi mo matan, kaina, nakita ko ang barikos ni barikuson. Sus, daw sa nangilad ako mo? Karon sapon, ikaw naman to palapit kay huling ha. Kagkaayuhon mo gida. Basib la kung pawala ka lang haw. Diskarte ka gin maayo ha. Ako maayo lang kay natukiban ko ang malaing nga plano ni barikuson sa akon. May nagkapalapit sa akon nga babayi. Ay, sa hindi mo ini siya babayi? Oo, perte ka pula sang bakba. Kagang iya pulbos. Do sa harina nga siyado kadamol. Good morning, Sisi! Agi? May dala ko diri nga bra kag panty, Sisi. Kinahanglan ko ang panty. Kay ti, ang akon panty, ginit-it sang ilaga ang sakang. Tagpilang imo panty? Tag 50. 50 pesos? Oo. Urig ni, kag barato pa. Urig man. Oho, made in Philippines gid lang ni. Sige na. Sige na, sis. Itilaw na ni sa imo.
Hindi na lang kado makaigo na mainis akon. Mas mayo gid kung itilaw mo para mahibala naton kung bala plastado gid ang bra kag ang panty. Ay, maayo pa siguro, no? Kag hindi ka lang mag-iban-iban sa akon, sisi. Ti, may ara man kusina mo. Oh, sige na. Uba ng panty mo. Ate, sige madali lang Ayabaw. Ara na, mauba na si Huling. Ha, makita ko ginakaroon ng akong ginadamgo mo. Ay, kabayo! Ano yung nahulog sa dughan ko, man? Ay, nakalaman ko! Ay! Hala! May tiki nga nahulog sa imo dughan! Ay! Buisit na tiki ni ay! O hindi! Nahulog ang iya ulo! Ay, este, ang wig gali! Nadagdagan ako ng wig. Hindi. Madalagan ako pagwa. Basi kung may bala ni Huling ako si Matan. Kagay pa priso niya ako. Madalagan ko. Hoy! Ang imo mga baligya! Hindi ka mahuya sa akon! Kinadagdag ang imo nga wig! Ay, na lang dira ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Flash sa Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kung gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi.
Diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sa nagligad, nakita ni Elisa ang unod sang lata nga ginbit-bit ni Rolly pasulod sa kampo. Nagkot-kot ini sang duta, kag pagkatapos, ginkuha ang unod sang lata. Amo na lang ang kakibot niya sa makita nga utod nga lawas kari sang babayi ang nasulod sa lata. Tub-tub nakita niya ang pagkuha sang ulo sini, kag nakilala niya kung sino. Do hindi siya makapati nga nabuhat ato ni Rolly kay Ria. Amo na lang kakulba sini. Nagdesisyon siya nga magbalik sa ilabalay, apang hindi lang magpasatom kay Rolly nga nakaibaro na siya sang ginhimo sini. Diri sini nga bahin mapadayon ang katapusan ko nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Si Rolly, isa ka kriminal. Ginpatay niya si Rio. Ginpatay niya. Akig ako kay Rio. Apang hindi matarong ang naabtan niya kakamatayon. Diyos ko, ano ang buhaton ko? Ano? Mapauli na lang ako sa balay namon ni Rolly. Apang hindi ako magpasatom nga nakahibalo ako sa ginbuhat niya. Ara na si Rolly. Nag-apot na siya. Mapakuno-kuno ako nga nagabasa lang diri sang magasin. Oh, nakahanda ka na sa panyagat, ha? Wala pa. Si Ria subong ang mahanda sang panyaga. Iya subong tuka. Kwan. Naglisensya sa sakon nga may kadtuan siya. Mabisita sa kuno siya tiya nga nagamasakit. Kagamo to nagpakadto sa iya? Wala ako makahibalo sina Rolly. Subungan nakahibalo ka na. Ano pa ginahulat mo? Maganda ka na sang panyaga, kay nagutom na ko. Ate, sige. Wala bala magsiling si Rhea kung saan o siya mapauli? Wala. Apang nagsiling ako sa iya, kung hindi siya makaabot karon nga adlaw, hindi na siya magbalik diri. Bangod ginaban ko na siya sa balay nga ini. Oh, hindi ka pa sina? Masulo mo na ako? Buot silingon? Ikaw nang ipakasal ko. Ako? Hindi ka pa? Nakahibalo ako nga mo ang gusto mo, hindi bala? May nagapanuktok. Magsulod ka. Hello, mga pulis kami. Sir? Anong malagad ko sa inyo? Luyag lang namon nga updan mo kami sa ginlubngan sang kapid mo. May mando nga ipautopsing bangkay sang kapid mo nga suno sa imo napatay dito sa General Santos. Updan mo kami dito, Rolly, ha? Buwas kita malakat. Ate ho, sir. Okay ginasakon? Sige mo lang, ina. Amo na kami. Sir. Bye-bye. Yes, sir. Rolly, may isa ka pulis nga nagpabilin. Basi kung bantayan kanilang hindi makalin. Basi kung nagapaminsar sila. Nga malagyo ka. Para nga hindi ka makaupod sa ila.
Kabuangan. Wala ako madlok. Wala ako mahadlok nga mag-upod sila. Balain ini. Nagaduha-duha sila nga malagyo ako. Ano pa? Nagpabili ng isa ka pulis. Agud ni magbantay sa akon. Pasi nagaduha-duha sila. Nga ako kang akon kapid. Isa lang. O animal. Malain ini. Malain ini. Ang matuod. Nagaplano man gani ako magpalagyo. Tugod wala sang lulubngan dito. Nakadtuan namon. Tugod ako kang akon kapid. Isa lang. Gani nagaplano ako nga malagyo. Kag manago. Apang, saan ako makahalin diri? Kung arang isa ka pulis nga nagabantay sa akon. Hindi mahimo nga madakpan ako. Hindi mahimo. Kung malagyo gid man ako, kinahanglan may kwarta ako nga mabalon. Kinahanglan may gastuhon ako. Kag isa na lang mahimo ko. Ipadulong ko ang shabu nga ginapadeliver sa akon. Apang hindi ako manaog kay may nagabantay sa akon nga pulis. Apang hindi mahimo ang tanan nga butang nalutsan ko. Kag malutsan ko man gihapon ang butang nga ini. May isugo ako sa imo, Elisa. Ah? Ano ina, Rolly? May delivery ako sa pagkaon sa akong suki. Si Mr. Edmond Solis. Aring i-address, oh. Suludlon man ini nga subdivision, Rolly. Mapos ini tultulon. Magtaksi ka lang. Apa nga ako gid ang madulong siniyaw? Ano bala ini? Imported na nga chocolate. Kag ginahulat na niya ini subong. Ikaw bala mo? Imo niya trabaho ang mag-deliver bilang rider. Rider sang gina-order nga pagkaon. Kita mo na ginabantayan ako sang pulis, bro. Gani ikaw na lang magdulong. Kagulaton mo ginang bayad sina, ha? Ate, sige na lang gani, ah. Magbalik ka dayon, ha? Oo, ah. Mayo, kaya nagpasugot dayon si Elisa. Ang jutay nga karton, ginsulod niya sa iya bag. Oh, kinahanglan nga maghulag na ako. Ah, sir, kainit, no? Amo matuod. Do kainit subong adlaw, no? Dali ani si Babaw, sir. May cold nga beer dito mo. Updi ko sa pag-inom, sir. Do makauluya man sa imo? Nalaina nabi ko nga mag-inom nga nagaisanon subong, sir. Gusto ko ya may kaupod. Dali ito, sir. Mawan batol ta. Para makuha ang kainit, blaw. Ate, sige. O, timing gini matuod. Makuha-kuha sining aton nga kauhaw. Gusto ka, gid, sir. Dali ito sa Babaw, sir. Ate, okay. Samtang nagahulat si Rolly sa pagbalik ni Elisa, ginhagad niya ang pulis na mag-inom sa ibabaw sang balay. Sa pagpadayon ko pagid. Kadamo gid sing ginbutam nga biro sa lamisa ba? Do sa tunga gid ni sa kaha? Pila man lang na, sir man. Kainit gid nga daan sang panahon mo. Kag sir, may nabilin pagali kami nga fried chicken. Wala naman na sa may makaon mo. Isumsuma na lang nato na. Ate, sampat gid eh.
sampatid naton nga mahubog ka nga pulis ka. Ano pagid ang dala mo ngayon na Rolly? Whiskey ni sir Basi maubusan kita sa beer. Amo na ni ato ni Padakson Bao kadamo galis ang stock sa imo ref? Oo sir, naga-stock gid ako. Para nga hindi ko dahil pala madali-dali maubusan sa gilimno now. Titilawan ta ni. Sige. Dasigang pag-inom. Kaysa hindi madugay, hindi ka na makatindog sa kahubog. Nakahibalo ko sang plano ni Rolly. Malagyo siya. Kag hindi na siya magbalik pa dire. Hindi siya maluyag nga mag-upod sa mga pulis. Agod nga magkutkot sang bangkay sang iya kapid nga nalubong dito. Pero ano gid balang unod sang pinutos nga ini man? Siling ni Rolly, chocolate kuno ini. Aber, tanawon ko abi kung ano nga klase sang chocolate ini. Kaayuhon ko lang ang pagbukas para nga hindi maguba ang pinutos. Ari na, buksan ko na ini. Nana, ara na. Nahukas ko na ang pinutos. Kag may karton nga ginputos. Aber, tanawon ko kung ano ang unod sa karton. Ara na. Makita ko ng unod. Ay, hindi man ini chocolate. Kundi, mga pinutos nga jutay lang. Sachet man ini. Ano ini man? Putik man ini? Ano ni? Shabu? Naubos na to ng mga beer kag whiskey. Ano naman yung imno naton, may girl? Mig Pulis. Pwede pa ta makainom sang tugang. Pero wala na kita sang sumsuman. Dire ka lang anay ha, kay mabakal ko. Hindi. Akong mabakal. Ang mando sa akon nga hindi ko ikaw pagtugtan nga madula sa akon panulok. Basi kung madula ka. Duda kami nga nagabutik eh. Sige. Dire ka lang. Hindi ka magaling ha. Ako mabakal sa naton sumsuman. Matumba mo ba? Lumatumba siya. Ngagawin ko siya. Lampusan ko siya sa butilya. Di kundi natulugan siya sang dalayon. Karon, malakat na ako. Malagyo ako. Pero sugaton ko anay si Elisa. Kinanglan nga makuha ko ng bayad sa iya. Pagkatapos, mapalayo na ako. Kag hindi na ako magpakita sa mga pulis. Malagyo ako. Kag manago sang mayo. Apang antes na, kinahanglan ko anay nga akong kwarta. Nga mo ang bilis ang shabu nga ginpa-deliver ko kay Elisa. Kag manago ako sang maayo. Role! Mga pulis ini! Bah! Nalibutan ka na namon! Hindi! Mga pulis! Ano ba natabo? Magawa ako sa bintana. Aring bintana. Mga pulis matuod. Kagangadak po nila ako. Panawag na, Rule! Nga
nagapataas ang duha mo kakamot. Arestado ka sa sala nga pagduso sa illegal nga droga. Kaya sa pagpatay kay Ria Alegre. Hindi. Nadakpan ako. Saan matabuhin na? Hindi. Hindi ako magpadakop. Malagyo ako. Sa bintana. Dira ako malumpat. Kag mahingagaw ako sa pagsakay sa akong motor. Karon na, baagi ako sa bintana. Na, arin ako sa duta. Karon, madalagan ako. Hindi. Naigo ako sa batiis. Masasi siya. Wala. Wala ako magpatay kay Ria. Wala ako sang sala. Wala ka mo sa pamatuod. May pamatuod kami. Kag sa stasyon mo ina may balang. Hala, tindog. Tindog! Nano na, Sir Man? Police brutality ni? Abuse na power ni? Balikan ko kamo? Ipapriso ko kamo? Ibos! Hindi may imune. Hindi may imune. Matawag ako sa abogado. Makuha ko abogado. Ruli? Ba? Elisa? Ikaw? Titi. Anong natabo? Nagkita na bala ka mo sang panulungan ko? Ha? Sang padeliveran ko sa imo sa chocolate? Wala gani eh. Dire ko na lang gindulong sa mga pulis. Be! Ano? Adik ka gali? Kag pusher pa? Hindi ako maluyag nga ako naman ang ilubong mo sa katubhan. Gani, ginhimo ko ini. Ginpadakop ko na ikaw sa mga pulis, Ruli. Be! Ano? Sapat ka nga babae ka. Kag nagsiling ka, nga ginahigugma mo ako? Amo gani nga ikaw ginpasulabi ko? Nadula na ang tanan nga gugma ko sa imo, Ruli. Nabusla na sang kaakig. Labi na sang makita ko nga si Ria, ginutod mong iya nga lawas. Kag ginlubong sa katubhan. Ayhan, sa tiniong na ini, nakutkot na sa mga pulis ang lawas niya dito. Sapat ka? Hindi ka galit tao, Ruli, kundi isa ka kayawa. Animal ka. Wala ka sang topong sa kalain. Hindi ka dapat nga mabuhi kaupod sa mga tao, Ruli, kundi dito ka dapat sa impyerno. Animal ka. Naisahan mo ako. Naisahan mo akong babae ka. Pero kulang pang nahibalan mo. Ako man ang nagpatay kay Badong. Ginlubong ko siya sa basurahan. Kag hindi lang ina. For your information, ako, kag ang Rolando nga ginpakilala ko sa imo, isa lang. Ako, yours truly. Kaginti ako assistant manager. Rider ako ya sang mga delivery nga pagkaon. Inalang galing, hindi lang pagkaon na ginadeliver ko, kundi bato. Tira ka na. Hoy! Hoy, hindi ako pagbayay dere. Hindi ako pagbayay. Traidor ka nga saris ang babae. Abi mo makaluwas ka sa akon? Hulata lang ako nga makagwako. Kay ikaw man ang ako nisunod kay Ria. Tuktokon ko ang lawas mo. Buhaton ko ini nga dinuguan. Balik de! Hoy! Balik de! Subong si Rolly at nasa prisuhan. Nakibot kami sa nakahibalo sa matuod ng pagkatawo niya. Si Elisa ang saksi sang nahimo niya kalainan. Si Elisa, wala na ginulsol sa ginbuhat niya pagsaksi bato kay Rolly. Sa baylo, nagpasalamat siya nga naluwas niya ang kaugalingon niya nga kabuhi. Hasta rin na lang ang akon pagsaysay, ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Leonor. Bilang ko si dagat na apoy, di
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sa kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit,
masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio, Bumbo! Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa naglikad, naluoy man ako kay Rene. Gani wala ko na lang siya ginpahalin sa balay. Ginsapupo ko na lang siya. Kag hindi man ako maluyag nga may malaing nga matabo sa iya kung pahalinon ko siya. Sa pagpadayon ko pagid. Nakita ko nga silk ang panty niya. Pating iya kamison. Pulos ina malahalon kaayo ha. Kagara, may jutay nga bag nga ginhigot sa iya hawak. Kagbangod nga maniwang siya, wala ina nagabukol. Ano ayan ang unod sina? Ara, ginsuksok na niyang blouse niya. Malahalon inang blouse niya. Color green. Ara, ginsuksok niyang iya dako kag malaba nga coat. Nga natakod na nga daan sa kalo. Kag among nagatabon sa iya ulo, kag amo man sa iya guya. Mahalin ako dire. Magwa na siya. Mapungko ako sa pulungkuan. Hulaton ko siya dito. Aring bangko. Hulaton ko siya dire. Ara na siya gali. Rene? Ari ka gali dire? Nagbaligo ka gali? Wala siya magsabat. Ato, nagdiretso sa kwarto niya. Hulaton ko nga makatapos siya. Kag magsulod ako. Hambalon ko siya. Hulaton ko siya nga makagwa. Karon, nakapatod na ako. Naghalin siya sa maayo nga pamilya. Ayan, may kwarta ang pamilya niya. Pulos tanan malahalon ang ginasuksok niya eh. Kagang iyakot, bisan nga mahigko. Apang nakahibalo ako nga mahal ini kaayo. Ugaling, tama na gid kahigko. Ang lining sa sulod, maatag nga mahal kaayo. Kagang panghambal niya, maatag nga hindi siya taga-diri. Maatag nga, hindi na husto ang kapiyak sa iya nga utok. Kag may naghimo sina sa iya. Kag ang natingalahan ko, makahambal siya. Apang hindi siya maluyag maghambal, nahadlok siya. Sa iya ginhalinan, patuod nga madamo siya sang lalaki nga nasugata. May bana ayan siya. Pero wala man siya sang wedding ring.
nakaangkon ayan siya sa aksidente. Nga among nakaapiktar sang kapiyak sang iya nga utok. Apang sa piyak nga bahin, nakahangop siya sang tanan nga ginahambal ko sa iya. Kag diri sa balay, madamo sang kaayuhan siya nga nahimo. Matinlo na ang bugos nga balay. Makahibalo siya magluto. Kaginsalig ko na lang sa iya ang tanan diri sa balay. Gani may panahon na ako nga makahimo sang iban ko nga buluhaton. Kagkaroon, nakahibalo na ako sang ginsuguran. Kung nga amo ining natabo sa iya. Kagang dapat ko nga buhaton, makadto ako sa pulis. Kag mamangkot kon bala, may nagapangita sa isa ka babae nga pareho kay Rene. Kag patod nga kuhaon siya sang pulis. Kag anong matabo? Hindi ko na siya makita. Kag nabatsyagan ko, hindi ako maluyag na magbuang siya. Kag isa pa, daw isa nakautod ang pagkabig ko sa iya. Nakahibalo ako na may malaing nga matabo sa iya. Kung maghalin siya diri sa balay. Kag subong, gusto kong mabuligan siya kung ano man ina. Ara, nagwa na siya. Nakasalapid ng ang iyang buhok. Rene? Nagpaligo ka gali? Ara, nagtango lang siya. Luyag ko ikaw nga mahambal. Magpungko ka diri, oh. Rene, luyag ko nga samtang ari ka diri sa sulod sang balay. Hindi ako maluyag nga isuksok mo gihapon inang imo nga kot. Kuhan, sa ano ka makaluto sang pagkaon kung ginasuksok mo ina? Nakita ko nga na-hurt gid siya. Wala ako magsiling nga hindi mo ina pag isuksok. Isuksok mo lang ina kung magpanaog ka. Apang kundri ka sa balay, hindi ako maluyag nga magsuksok kasi na. Kag isa pa, kahig ko na sinakaayo eh. Kung wala ka na sang obra, pwede mo ina nga malabhan. Kagihalay sa imo hulot. Sa sina, makasiguro ka nga hindi ina madula. Amoy nang gusto ko nga matabo rin eh. Basta, nagatrabaho ka lang diri sa balay. Kag kung ari ka diri, hindi ako maluyag nga isuksok mo ina. Bangod hindi ina nagakadapat. Sa makatapos na paligo si Rene, ginsugilanon ko siya. Ginhambalan ko siya nga hindi ako maluyag na isuksok niyang iyakot sa sulod sang balay. Kag nakita ko sa iya nawong, nga na-hurt gid siya. Sa pagpadayon ko pagid. Rene, mahimo mo nga isuksok inang coat mo, bisa nagatulog ka. Apang hindi lang ko nagatrabaho ka. Nahangpan mo bala ako? Nagtango siya. Ay, salamat kinakahangop siya. Kag hindi ka magpalibog. Baklan ko ikaw sang bisti nga masuksok mo. Dason, baklan ko man ikaw sang apron. Nga among imo itabon sa imo bayo. Para nga hindi ka mabasa.
3 ka pares ang bestida nga ginbakal ko para kay Rene. Kaginbaklan ko man siya sa mga panty, kag kamison. Nakita ko nga wala siya nagagamit sang bra. Gani kamison na lang ang ginbakal ko kag bloomer. Kag may ginbakal man ako nga tualya kag sibin. Dason, ginbaklan ko man siya sang espeho. Kagambalon ko si Joe, nga ipakabit ang espeho sa hulot niya. Piho nga malipay gid siya sini. Nagwa na si Rene sa kwarto niya. Kag ginasuksok na niya ang ginbakal ko nga bayo sa iya. Ang kolor sang bayo, pink. Kag glow snake ini. Kag may pako nga lapaw sa siko. Ay, halog sa iya. Pero bagay sa iya. Ay, katahom sa iya. Ay, Rene? Wow! Kagwapa sa imo. Bagay sa imong bayo nga ina. Nagihom siya. Kag nagpalapit sa akon. Ginuyatan niya ako sa kamot. Kag ginpisil niya ang akon kamot. Salamat. Wala sang kaso, Baw, maayo ka ginsuksok mong chinilas ang ginbakal ko sa imo. Bagay man sa imo tiil. Kagatong sapatos, pwede mo atong nga mapatahi sa manugtahi sang sapatos. Ara lang sa aton tupad aho. Wow! Miss Rene, ikaw na balay na? Hodyo, Carl. Si Rene na ina. Ginsuksok na yung akong ginpamakal nga bayo sa iya. Wow! Wala man ko makakilala sa imo, Miss Rene ba? Sige na. Halina ka mo, Kay maluto pa kami ni Rene sang aton panyapon. Carl, dali na. Do sa hindi ko makapati, Carl mo. Nga mapauba ni Bossy Miss Rene sang iyakot nga to. Amo man gani ko. Pero siguro, napangop niya si Miss Rene. Nga kung hindi siya magpasugot, pahalinon niya ini. Maayo man, Maayo lang kayo napasugot man niya si Miss Rene. Carl, kung madula sa dire, masubuan gi ko mo. Oo. Nanad na kung kadaan niya makita siya sa palibot mo. Labi pa karon niya manamit ang aton sudan. Kung tani, hindi na lang magalin si Miss Rene, no? Hindi man na siya magalin. Bisan suguon muna siya nga magalin. Hindi na siya magalin niya. Manasiguro ko nga may ginapanaguan na siya. Bo, kabay pa nga hindi ko lang makilala ang may kahimuan kung nga nag-amusin ni si Miss Rene. Kaya kung makilala ko siya, bakulon ko siya. Miss Rene, boss, may balita kami sa inyo. Ano ina, Jo? Napatay si Frankie. Ano? Napatay si Frankie? Inang nagapanay isang sapatos? Ano iya kinamatyan? Heart attack? Amo gali. Kung amo, ang mabulo sa iya trabaho, amo si Frankie Jr. Ay, nakadumdum na ako sang una. Maginawayan sila ni Mr. Ham.
Ang tag-iya pala sang balay nga inis ang una. Nagatindog si Mr. Ham sa natindugan mo nga ina, oh. Ginhambalan ko siya nga ginhatagan ako sang trabaho ni Frankie. Ginhambalan niya ako nga akig kaayo. Tapos, gintuslok niyang akong dughan sa iyang tudlo. Kag magsiling, hindi ka maghambal sa ngalan sang tao sa akong panimalay, ha? Hindi ako Ba? Carl? Joe? Ano kinatulok ninyo man? Si Reneo! Boss, si Reneo! Hindi. Si Rene? Ang iya duha ka kamot? Nag-aalsa? Na doon sa may ginatulod sa Airi? Bulikan natin siya! Oh! Uyatin kamot siya, Carl! Uyati! Buligi ko uyat! Kay papanaog naton! Oh! Dali! Papanaog ta! Kayo! Gaalsa sa ibabaw! Oo! Rene! Rene! Bugtaw! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapos
natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya.
Kung may bahin sa suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa lokal. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna alas 4 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o, mainidinit pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes petsa 7 sa bulan sang Enero 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines. Emergency Operations Center nagatag nga nagapabilin ang Bacolod sa Alert Level 2. City government sa Bacolod maga-require naman sa negative RT-PCR test results sa tanan nga mga inbound travelers. Executive order gina-finalize na. Samtang mga punong barangay sa Bacolod nakahanda nga magsunod sa mando ni Presidente Duterte nga stay-at-home policy sa mga unvaccinated basta may klaro lamang nga guidelines. Legal expert kag konsyal sa Bacolod nagpahalong sa mga barangay official sa pagpatuman sa mando sa presidente bagod ini ang unconstitutional. Mga kapulisan sa Western Visayas nakahanda nga magsunod sa mando ni Duterte nga dakpon ang mga nagabaligya sa essential medicines sa black market. Punong barangay sa Barangay 16 syudad sa Bacolod nagkakalipay sa pag-dismiss sa iya sa kaso may kang tanan sa Social Amelioration Program. Amoy ato mga kabombo ang aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapangunang nga balita, ginathag sang pinuno sang Emergency Operations Center o kunang EOC sang Bacolod nga nagapabilin ang syudad sa Alert Level 2 sunod sa official classification sa National Interagency Task Force. Ini ang kasunod naman sang infographics aging pagwa sang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Kaina sang aga nga santo naman sa COVID statistical data, moderate risk clarification or moderate risk classification kag Alert Level 3 ang syudad sa Bacolod kag Alert Level 2 ang probinsya sa Negros Occidental. Ini bangod nga 32 ang bag-o nga COVID cases sa Enero 6 sini nga tuig, may 1.10% nga average daily attack rate kag 4% ang positivity rate sa Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio kay EOC Executive Director M. ang daily situational report ang ginpagwa sang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Apang santo sa official classification sa National IATF, nagapabilin sa gyapon ang Bacolod sa Alert Level 2. Sunod sa kay ang percentage sang average attack rate ang basihan sa alert level system. Sa piyak sini naghahanda ng Bacolod sa potential surge sang COVID cases kaangay sa natabo sa Metro Manila. Ang preparasyon sunod sa EOC Director, ang lakipan sang paghanda naman sa mga pasilidad kaangay sang hospital kag manpower. Nag-apila naman si Mayor Evelio Bing Lunadia sa mga Bacolodnon nga sundon ang public health standards kadungan sa matamat naman nga pagdamo sang COVID cases. Amo na siya ang daily situational report. Ginapagwa na DOH Region 6. Pero officially, ang ato niya nga alert level classification, as of today, is still alert level 2. Kaya wait na adlaw-adlaw na everyday kapagwa kag naga-submit sang report ang DOH Region 6 base sa daily cases naton sa mga LGUs diri sa Western Visayas. Ang kabahin sa pagpag ni Emergency Operations Center Executive Director M.
Iga-require naman sa City Government sa Bacolod ang pagpresentar sa mga biyahero nga pagasulod sa syudad ang negative RT-PCR test bisan na bakuna na batok sa coronavirus bagod sa nagsaka nga kaso sang COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio ka Emergency Operations Center Executive Director M.R. nagaamat-amat naman damo ang kaso sa COVID sa Bacolod kag santo sa pag-review sa matatapikan madamo sa maini amera sa travel history kang sa isa ka pamilya nagikan sa Iloilo nga nagsakay sa Roro nga nagpositibo sa COVID test. Pag-abot sa Bacolod, bagod sinigin review sang EOC ang policy sa mga inbound travelers kay nakitaan nga kinahanglan ini nga ligwaton. Suro kay ang lauman ang bag-o nga guidelines sa mas madali nga tinion bagod gina-finalize na lang ang executive order nga natala na nga ipagwa ni Mayor Evilio Bingradia. Nagbalibad si ang pangunahan ang mangin kaundan sang iyo apang igabalik naman sunod sa iya ang negative RT-PCR test result sa tanan nga maragasulod sa Bacolod. Wala naman isurahan ang pagbuhin sang trip sa mga fast scraps nga nagalayag Bacolod Iloilo vice versa apang magapareho na ang mga patakaran na sang Iloilo kag Bacolod sa biyahe. Ang mga airlines naman ang ginalauman nga maga-reduce ang flight pasulod kag pagwa sa Bacolod. Gin-review naton subong ang aton policy sa inbound travelers kag ginapaabot naton subong ang bag-o nga executive order nga ipagwa ni Mayor Bing Leonardia. Hopefully within the day basi magwa ini siya Bombo Daniel daw gina-finalize naman lang gito. Well, essentially hindi ko gusto pangunahan Bombo Daniel, but essentially we will already be again ato naman na nga ibalik ang requirements ang negative RT-PCR test sa tanan diri sa syudad sang Bacolod. Ang kabahin sa pagpahayag ng Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Samtang nagaupod ang mga punong barangay sa syudad sa Bacolod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga katuan sa mga barangay officials ang unvaccinated nga pumuluyo kag hambalan nga hindi magwa sa balay. Sa Talk to the People ni Duterte kagabi, inmaduan sini ang mga barangay officials nga tumuron ang mga pumuluyo nga wala pa nabakunahan batok sa COVID-19 kag hingyuon o kung maduan ang mga ini nga magpabilin lamang sa ilang nga mga puluyan. Sunod sa kay Duterte kung magpamilit ang unvaccinated individual nga magpadaan sa paglagaw, may deber ang mga barangay officials nga i-restrain o kung arestuhon ini. I'm now giving orders to the barangay captain to look for those persons who are not vaccinated and just would request them or order them, if you may, to stay put. And if he refuses, he goes out of the house and goes around in the community or maybe wherever magpunta, he can be restrained. And if he refuses, then the barangay captain, being a personal authority, is empowered now to arrest the recalcitrant persons. That is in addition to the police power. Ang kabahin sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview naman sang Bombo Radio kay punong barangay Rodolfo Boy Pico sang barangay Mansilingan, madugay na kuntani ang kaangay sini nga mando sang gobyerno agon nga mapungga ng pagsaka sang kaso sang COVID. Sunod sa kay Pico, suportado niya ang order sang presidente, labi na gid kon madeklara sang Korte Suprema nga ini ang constitutional. Nagalaom naman si Pico nga may makwestiyon sang mando sa Korte Suprema agon nga madeterminar ang constitutionality sini kadungan sa paglaom nga magapabor ang Highest Court of the Land sa constitutionality kag hindi siya unconstitutionality. Sunod sa barangay official, mas maayo gid kung mabakunahan ang mga pumuluyo bagod madamo ang bakuna nga available subong sa syudad sa Bacolod. Kung vaccinated na ang tanan sunod sa kay Pico, mapungga na ang liwat nga pagsaka sa COVID cases. Dapat sinibi mag-question sini sang constitutionality nga mando abi no sa Supreme Court para once and for all maka-decide kag mas mayogid no kung magpabor ang Supreme Court sina dire kay ultimately Supreme Court ing katapusan nga dalaganan mo kung may mag-question sang mando sang presidente. Ako I hope nga kung may mag-challenge sini nga mando kag kung magmando gid man ang Supreme Court makatag sang desisyon pabor sa presidente. No kay para mapasiguro gid naton ang tanan nga pumuluyo magpabakuna gid. Ang kabahin sa pagpahayag ni punong barangay Rodolfo Pico sang barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod.
Kalipay naman ni Punong Barangay Rodolfo Boy Pico ang positibo nga feedback sa mga pumuluyo sa Barangay Mansilingan sa vaccination drive sa gobyerno batok sa COVID-19. Sa interview sang Bombo Radio kay Pico, ginpahig sini nga magadamo ang nagabantay sa schedule sa vaccination sa Mansilingan nga ginaparigan kada adlaw sa Martes. Sa karon nabakunana ang 60 tubtob 70% sa populasyon sa Barangay Mansilingan. Kalabanan naman nga vaccinated na nga sa Barangay Mansilingan amo ang mga adult. Sunod kay Pico, ginapa-insende sa mga barangay official sa mga residente ang importansya sa vaccination bagod madamo ang natapikan sang virus sa Mansilingan sa tinikdan nga tuig. May pamilya naman nga naggasto sang minilyon ka pesos sa bill sa ospital bago natapikan sang virus. Sa bulan sa Disyembre, nagdagsa naman ang mga tao sa downtown area o kon mga mall sa diin wala na naobserbar ang social distancing. Ang total gid no kung pila na sa Barangay Mansilingan wala ako sina no ti ang pro sa ako lang pag-estimate damo naman no dako naman no siguro basi naka 60 o 70% na kay kadamo lagi man subong pro may ara gyapon ya nga way nakapabakuna sa mga adult no damo lagi no kay ti ulihin naman lang nagsugod ang vaccination sa 12 to 17. Ang kabaysang pagpaigdugang ni Punong Barangay Rodolfo Boy Pico sang Barangay Mansilingan Surad sang Bacolod. Samta nakahanda naman ang mga opisyalis sang Barangay Villamonte diri sa syudad sa Bacolod nga magsunod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga ambalan ang mga pumuluyo nga wala na bakunahan batok sa COVID nga magtiner lamang sa balay. Sa interview sang Bombo Radio kay Punong Barangay Romel Flores, nabakunahan na ang 60 tubtob 70% sa populasyon sa Barangay Villamonte kaya nagaparan pa karon ang vaccination drive kung sa din may ginatublukan na sang booster shot. Sunod sa kay Flores, maayo ang response sa mga pumuluyo sa Villamonte sa vaccination. Labi na gid karon nga dapat gid nga maghalong bangon sa nagadamo naman ang kaso. Ang public health sunod sa kay Flores ang concern sa tagsa-tagsa gani nakahanda sila nga magsunod sa mando ni Duterte kagabi. Apang aminado naman si Flores sa kinahanglan sang klaro nga guidelines angot diri kang mas maayo man kung nakahibalo ang mga pumuluyo. Angot diri agud nga nakahibalo na sila kung ano ang ginapatuman sa mga opisyalis. Sa sini nga paagi sunod sa kay Flores hindi mabudlayan ang mga barangay officials sa enforcement ng orders ng presidente. Sunod sa Punong Barangay, positibo ang response sa Barangay Villamonte sa mga programa ng gobyerno basta sila ang may idea na. As long it involves some public health and safety, this is everybody's concern, no? Ang pinaka-importante lang gid, there must be a clear-cut guidelines as to this implementation kay enforcement and well-informed ang pumuluyo sa different barangays para ang compliance of cooperation mas maayo. Para at least hindi problema ang aton enforcement. At the same time, guided man ang pumuluyo kung ano obrahon sini nila ng implementasyon sa aton direktiba sa Presidente. Ang kamay sa pagpahig ni Punong Barangay Romel Flores sa Barangay Villamonte de Ciudad sang Bacolod. Nag-abiso si Bacolod City Councilor Riniceto Novero nga isa ka abogado nga dapat mangin na alamon na ang mga barangay official sa pagbutuman sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga hambalan ang unvaccinated nga mapumuluyo nga hindi magwa sa balay kung sila ang magbalibad sarang sila nga arestuhon. Sa interview sang Bombo Radio kay Novero maayo ang motibasyon sa Presidente sa nasambit nga mando bangod tuyo sini nga i-protect kag i-preserve ang health sa mapumuluyo apang may maligal nga konsiderasyon. Sa Novero, ang verbal order ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi ang hindi kasuguan o konlayiha. Sa tion naman nga seryoson sini ang bando kagimuon nga written order hindi na makapasar sa constitutional standard sang due process kag right sa mga Pilipino to travel o kon right to locomotion nga nakabutang sa Bill of Rights kung sa diin nga kasaad nga wala sang sinuman nga punggan sa iya liberty without due process. Bangod hindi lockdown ang gipatuman wala sang basihan ang mga punong barangay nga sundo nila ang mando bagod ang sino man ang may kinamatarong kag obligasyon nga hindi magsunod sa illegal nga mando. Kung pilito na matawo hindi o kung nga hindi magwa sa balay. Suro kay Novero, katubas ini sang grave coercion nga isa ka criminal liability kag katumbas man ini sa isa ka house arrest nga wala man sang warrant of arrest. Bisan may warrant of arrest pa gagin pagwa ang korte bangod may kaso. Ang isa ka tawo wala man ini ginaservice ang barangay officials pangudang kapulisan ng itugyanan sa korte nga ini ang iserbe kag ibalik sa ila ang waranta bisan maduso pa ang hagna ang sanghagna ang Kongreso nga magamando sang mandatory vaccination unconstitutional ini sa gyapon bagod may kinamatarong ang tawo nga hindi magpabakuna. Kung imo pilito ng tao nga hindi magwa punggan mo sa there can be a criminal liability attached to that. And that will be
a possible criminal liability of grave coercion. Ang grave coercion involves two possible things. Ginapilit mong tao nga himuon niya ang isa ka bagay nga hindi dapat himuon, pag ang pagprohiber sa iya nga sa paghimo sa isa ka bagay nga legal nga pwede niya mahimo. Si Councilor Renisito Novero. Samtang dugang nga balita, aminado ang Executive Director sang Emergency Operations Center sang Bacolod, nagikan ang mando naman ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa unvaccinated residents sa desisyonan sa Metro Manila Development Authority nga dapat magpabilin sa balay ang mga tao nga wala pa nabakunahan batok sa COVID-19. Sa interview sang Bombo Radio kay Amang, may solusyon ang MMDA nga approved na in principle sa tanan nga mayors ang stay-at-home policy sa mga unvaccinated kang makagwa lang sila kung mag-avail sang essential services. Sunod sa MMDA, ang unvaccinated residents ang hindi pwede maka-dine-in sa restaurants kag hindi makasakay sa public transportation. Sa garon, nagadihon naman sa ordinansa ang tagsa kay LGU nga sakop sang MMDA. Kadungan sini nagpanawagan naman siyang sa mga bakulodnon nga magpabakuna gid agud nga may dugang nga proteksyon batok sa virus. Nagpanumdum naman ini sa mga vaccinated na nga hindi magkampante bangod nga ang vaccination ang hindi assurance nga hindi matapikan sang coronavirus kundi manubo lamang ang tsansa nga ma-hospitalize ukon mapatay. Actually, may ara na resolution, Bobo Daniel, ang Metro Manila Development Authority, ang MMDA, na according Chairman, si Chairman Abalos, gin-aprobahan na in principle sang tanan nga mga mayor sa Metro Manila nga pag igapatuman nila ang mga unvaccinated will stay at home. Pwede lang sila to avail of essential services. Like for example, makadto sila sa doktor. Ang kamay sa pagpahayag ni Emergency Operations Center Executive Director M. Ligas Piang. Nagpanawagan ng Task Force Disiplina sa Bacolod nga ipaiway sa mapuluyo ang pagpadulong sa mass gathering. Subong nagsaka naman ang kaso sa COVID-19 sa Metro Manila. Sa interview sa Bombo Radio kay Wilfredo Gilingo, natulupangdan nga medyo nagkampante ang mga Bacolod noon. Sa bulan sa Disyembre, gani amat-amat naman niragsaka ang kaso sa COVID. Karungan sa election fever, suno sa kay Gilingo, ginalauman naman ang pagbisita sa mga national candidates kag hindi ma-anticipate ang kadamuon sa ila supporters nga nagakadto sa venue. Suno kay Gilingo, hinyo man sila sa bulig sa mga kapulisan kag sa mga barangay official sa lugar nga bisitahan sang mga kandidato apang bagod sa kadamuon sa mga supporters hindi makaigo ang puwersa sang task force agud nga magpatuman sa social distancing. Wala naman sa koordinasyon ang pag-abot sa syudad sang hindi incumbent nga national official ganing hindi balikawan ang pagdagsa sa mga supporters. Ang incumbent official naman ang nagapadulong diri para sa proyekto sa gobyerno gani may koordinasyon antes ang ila pag-abot. Karugan sini nagpangabay si Gilingo sa mga pumuluyo nga ipaiway ang pagkadto sa mga lugar nga ginadugukan sa madamo nga tawo agud hindi matapikan sang virus. Si gamay pa no nga aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, magkooperar sa aton nga kada city government sa Bacolod kasi sa Department of Health nga gahinyo gid nga hindi gid kita magdula sa pag-untat sang observe sang health protocol. Tagsa naton nga dapat self-discipline kita, hindi ta magsado kadto sa mga damo nga gathering kay ara nakita mo naman ang pagsaka naman sa cases ng COVID. Di ang aton ekonomiya apektado naman subong nga naka-recover na kamo, naka-abre na kamo sa mga establishment. Kabay sa pagpahayag ni Wilfredo Gilingo, ang team leader sa Task Force Disiplina sang syudad. Dugang nga balita, nakahanda ang mga kapulisan sa Western Visayas nga magsunod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga arestuhon kaprisuhon ang mga tao nga nagabaligya sang bulong kontra COVID-19 kag essential medicines sa black market. Sa iyang address to the people, impayag ni Duterte nga sarang ma-detain ang mga suspetsado sa sulod sang 34 oras para sa investigasyon kag para sa summary inquest proceedings. Sunod sa kay Presidente Duterte, ang tanan nga mga tao nga involved, kalakip ang tag-iya sang balaligaan kag ang sales representative dapat nga arestuhon kag wala sang exemption. Ini ang pahayag naman sa Presidente kasunod sang apelasyon sang Food and Drug Administration o NFDA nga magbakal lamang sa bulong sa mga outlet nga lisensyado sa FDA. Yung black market at this time lalo na may naghihirap. Yung black market yung nahuli, I would insist for the police to arrest them and detain them
for investigation. If it's a serious offense, that will be about 34 hours of detention. Ang In that kamay sa time, pagpahayag ni we'll investigate. Presidente Rodrigo Duterte. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis naman, nagahulat lamang sang guidelines ang lower units ng PNP agad nga matuman ang mando ni Presidente Duterte. Nakahanda naman ang Police Regional Office 6 nga magtuman sa mando sang Presidente. Nagpanuwagan man si Solis sa mga residente nga may idea angon sa nagabaliga sa essential medicines sa black market nga isugid ini sa kapulisan agad mahimuan sang nagakaigo nga tikang. Sa Police Regional Office, nagahulat kita sa order halin sa National Court. And kung mayroon din man order, ato nila ito pag-sondo. No? And of course, lantaw nato sa order sa National Quarters kung ano ang mga proseso, no? Ano mga specific guidelines na dapat natin pag-sondo. Pero kita diri sa Police Regional Office, ready kita sa pag-take action kung ano bitman ang magiging instruction ng National Quarters natin sa PNP. Ang kamay naman sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sa katapusan nga balita ginkalipay sang puno barangay sa barangay 19 syudad sang Bacolod nga gindismiss ang kaso gagipasaka batok sa iya may kang tanan sa Social Amelioration Program. Suno kay puno barangay Kim Pirano konpiramo sa barangay 19. Good news para sa mga ini nga sa imbokada sa tuig 2022 nabaton sa may ang balita nga na-dismiss ang kaso gaginpasaka batok sa iya kontra sa iya kontrapartido may kang tanan sa SAP distribution. Madumduman nga bagod sa aligasyon ang puno barangay kalakip sa mga ang barangay secretary, treasurer, kag barangay nutrition scholar along sa ginpasakan sang kaso nga pagbayular sa Republic Act 3019 o kanang Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag sang Bayanihan Tuhil Aswan Act. Si Piramo kag ang tatlo ka opisyal ang nasuspender sa 6 ka bulan humanin sa Setyembre tuig 2020 kay sila nakabalik sa serbisyo Mayo tuig o kon Marso tuig 2021. Suno kay Piramo sa sulod sa 6 ka bulan ginpa sa Dios na lamang sini ang ilang kaso kag hugot ang panindugan sini nga wala siya sang ginhimo nga sala. Patag pa sini nga sa desisyon na pamatud-an nga sila ang inosente kag kulang gid man ang nabaton sa barangay nga sapko di paanggid sa eligible population. At least na pamatud-an kung kagalingon ko sa akon pumuluyo na wagi ko da kang tanan sang gin-file nila sa akon. Sa pagkamatuod, wagi sila kang tanan galing kay kindalahig sila. Ang akon to sa ka-treasurer, wagi to siya kang tanan ang sekretary kagang din dala nila kay silan bala nila tani ang ilan domblat wagi nagprospera. Si Puno Barangay Kim Piramo sa Barangay 19 Bacolod City. Philippine Standard Time, 14 minutos na. Nakalipas sa takna 5 sa hapon mga kabombo. Kagamoyan to mga kaundan sa ato nagapangunang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panubalikan na aton si mga headlines. Sa aton si mga headlines, Emergency Operations Center nagathag nga nagapabilin ang Bacolod City sa Alert Level 2. City Government sa Bacolod mag-require naman sang negative RT-PCR test result sa tanan nga inbound travelers. Executive order gina-finalize na. Samtang mga punong barangay sa syudad sa Bacolod nakahanda nga magsunod sa mando ni Presidente Duterte nga stay-at-home policy sa mga unvaccinated basta may klaro lamang nga guidelines. Legal expert kag konsyal sa Bacolod nagpahalong sa mga barangay official sa pagpatuman sa mando sa presidente bagod ini ang unconstitutional. Mga kapulisan sa Western Visayas nakahanda nga magsunod sa mando ni Presidente Duterte nga dakpo na mga nagabaligya sa mga essential medicines sa black market. Punong barangay sa Barangay 19, syudad sa Bacolod nagakalipay sa pagka-dismiss sa iya kaso may kang tanan sa Social Amelioration Program. Kagamoy ito mga kabombo ang pagdulo namon sa inyo sa madalalag ko. Bago, mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Biyernes, petsa 7 na kita sa bulan sang Enero 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition po naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo! Sabahin naman sa aton siningan news analysis siging padala sa aton mahukod nga tagpalamati. Aton siningan news analysis pagkabasahon ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, tumbo, baliskad. Kung kaisa makasiling kagidman nga may gahom ang kwarta, ang kalibutan mo may himo nga patiyugon niya. Panindugan pwede nga ligwaton niya, tumbo baliskad ang ini nga plastada. Amo ini ang ginalantaw nga rason sang pagtumbo baliskad sang desisyon. Mga punong barangay nga halangdon, lain nga ilidirato ang gintibong sadto, kag lain naman subong. Pero kung hindi kwarta, basi may lain gidman nga rason. Ginpresyur agud nga ang gintanyag batunon. Sila ang hindi na makaatras dayon pagkambyo sang desisyon, ginhimo sa gilayon. Ini ang dinamak nga sistema sang aton pamulitika. Naanad ga kun sa tadlungan ay hindi madala. Hindi na pag-ipagi pa sa santong dasalan, kay mas mapos kung ipagi sa santong paspasan. Butante sa bakulod mag-andam, kilalahon ang mga politiko nga may ikasarang. Dapat sa mga katawhan ang nagapabayad likawan, kay sila ining nagabulig para sa aton kalaglagan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Jonathan De Vera sa Barangay Tangob, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba,
Sinubala ang hindi maganahan magkaon sang talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang syon kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year.
Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos na kaligid-stak na alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalagad sa Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition pang Biyernes, edisyon sa Platuntunan, petsa 7 sa bulan sang Enero. Unang Biyernes, ang unang bulan tuwig 2022 ba first Friday Lusbong. Kamusta na kamo? Welcome natin matag palamate. Welcome natin sa mga kabombo sa kabuusan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mga soke nato na nga nakatutok na karon sa aton sa YouTube channel, sa aton sa FB Live, di mas bayan sang kalibutan, di mga bayan sa Pilipinas. So makita anong batay nato papalagad sining hapon sa inyo Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Masako-sako ng palibot sa syudad sa Bacolod, dinagpuli na sa aton sining mga trabahante, banat buto pa karon na aton sining mga driver. Alay sa tricycle driver, tub-tub, sa mga taxi driver, kag jeepney driver. Welcome na diri pang Biyernes edition sa Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Kaupo nyo sining hapon o kaupo nyo tagsak hapon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang inyo batay balita atong kapagdamot sa atong mga nagapaunang mga balita lokal? Isa ka anay barangay Kagawad kag karon nagatrabaho bilang empleyado sa gobyerno dito sa may Banwa sa Inuban, gintiro patay. Sospechado, riding tandem. Santandog ang paginaton nga mga balita, ang pulis to lang ginreklamo, nga nagpalupok si armas, ginreklamo sang sibilyan, tinangin positibo kuno ang resulta sa paraffin test. Santa mga drug bypass operation, kag wanted person, nagladakpan man sila pila kabanya sa aton sininga probinsya. Sa mga nagapauna nga mga balita nasyonal, pag-deklarar sang martial law sa pungsod, wala sang kamaturan, ini ang ginpayag karon sang Malacañang, kasunod sang isa ka video clip nagwa sa social media, isa ka babae ito magahambal nga ma-declare kuno sang martial law siniya nga bulan sa Enero, angon sa patay nga pagsaka sang COVID-19. Sa pinaka-latest sa buong adlaw, ang Department of Health naka-record ang 21,819 new COVID cases, mga kabanan. Kaga Presidente Duterte, nagpa-booster shot man sining adlaw gamit ang Sinopharm COVID vaccine. Kag sa atong sinibalita yagikan sa luwasang pungsod, sa padayon nga kinagamo dito sa may area o pungsod sa Kazakhstan, 26 ka mga armado nga mga ginakabig kriminal, kag 18 ka mga security forces patay sa enkwentro batok sa Russian-led forces sa Kazakhstan. Sa mga balita ato ni may balita ato kapag tamod sining hapon, pagpangalagad siyo Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition atos doon katuang report sa mga patro mga report nga natipon sa ato sining mga Bombo Reporters sining hapon. Diri kita na mga kabinano, boss terrible kapon pilang kaso ta 17,000 plus na bilog nga pungsod Pilipinas subong adlaw January 7 as of 4 PM nga data ipo sa Department of Health ang DOH sa record na sang kapin 21,819 new COVID cases subong adlaw mo kabinanti pilang sakaya kagapon 17,000 subong 21,000 plus o sobra 4,000 ang gindugang sa kaso kahapon. Ining 21,000 niya subong lang ning adlaw ang kahapon to ay kay daily ni pagpagawa ang result sang Department of Health mga kaibigan. So muna nga sa karon pina-active cases naton sa buong sa pungsod Pilipinas ng COVID-19 naglabot naman sa 77,000 mga kaibigan. Tiyan mo na project na isang Okta Research Group nga sa pag-abot sa bulan o adlaw sa Huwebes. Kaya ligad na. Malabot kita sa 20,000. Masubra ang mga daily cases sa COVID-19. Amo na ginakabig. Ay pinag-highest nga number of COVID cases a day
since ang September 12 sang nagligad nga tuig. No, kay sang September 12, 2021 ang aton nga kaso nagpeak to sa 21,411. Tisubong niya 21,819. Nagsobra pa siya sing 400 ka mga kaso mga kaibinan. Triple. Subong lang ning adlaw mo na karon nga Metro Manila sa aton since pila na kadlaw nagligad. Ara na kita ara na sila dito sa alert level number 3, no? Kaupod sa pila iya ka mga pila iya ka mga probinsya, no? Dito sa palibot iya sang Metro Manila. Mga diri sa ato na probinsya, naghugot-hugot naman kita sa aton sini pagbantay, naghugot naman kita sa pagkural sa aton sini iya palibot, no? Di kahapon sa executive order ni Governor Junio Malacson, nag-required naman kita sang negative RT-PCR test result, isa sa mga requirements sa mga inbound travelers, sa mga individual nga magasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental, gikan sa mga lugar nga napaidalom na sa COVID alert level number 3. Kay nagating buok sbong, ang kaso po ini mga panibagong kaso, hindi pa na sinato ginaklaro nato, hindi pa niya konfirmado nga Omicron variant. No? Kaya ila sini nga swab sample, kung nagpositive sila, ang swab sample na dalon pa niya sa Philippine Genome Center, kuan pa ginato, i-decode pa ginato, para balaan kung anong variant ining nagtupa sa sining mga nagpositive sa COVID-19. Protidamo gambal nga ini resulta na ini sa Omicron variant, like nakatabo karon sa Europe since December pa, nakatabo sa Amerika, tabo sa African countries, nga nadasig ang pagdamo, gadasig ang triple, quadruple ang number of cases every day mga kaibigan. Bangod ining Omicron variant, madasig ini maglaton, kag madasig ini maglapta mga kaibigan. Abo nga sa isa lang kadlaw, terrible ang kaso. Like sang bulan sang September, nga nagpeak makita mga kaibigan. Protesuno iya sa mga health expert nga malabot naton ang peak sang kaso liwat sang coronavirus kung COVID-19 sa katapusan sa sining bulan sang Enero. Tipit sa 7 pa lang kita. May 3 pa semana. Pwede ka balo base sa masunod nga 3 semana base sa isa kadlaw makalabot kita 25,000, makalabot kita pila 30,000 isa kadlaw lang gabay pang hindi na maglabot sina mga kaibigan. So muni karon goto-got kuanta na dahil sa Bacolod, diri sa Negros Oriental, paiway tanay biyang paglagaw-lagaw sa mga malls, sa pila ka mga crowded places. Kay base bala. Isa kita sa mga mabiktima. Sa mga wala pa nakapabaksin, pabakuna na kamo. Sa wala pa nakasigang dose, pasigang dose na kamo. Sa wala pa makabooster, pwede na kamo makapabooster sa inyong mga LGUs, sa city, sa province mga kaminan, para at least dugang ang proteksyon sa aton sini nga lawas, batok sa anuman nga variant sang COVID-19 mga kaibigan. Tisubong mo ni Omicron, na meron naman ganyan panibago, na natukiban last 2 days, another variant naman, ang natukiban dito sa Francia, after sining Omicron. Mga kaibigan, galing kasi ko sa lakat sa panahon sige-sige, base sa lima abot ang tiyempo, sa padayon mutation sining virus, maka-adapt na sa lawas ng tao, maka-adapt na sa environment, mangin ordinaryo lang ning virus. Sa aton iya nga palibot. Hindi na siya madula, na kakabuhi na sila sa aton palibot, sa aton surrounding, sa aton tupad. Pero kung tingin makasulod sa aton, bangod immune na kita, may vaccine na kita, hindi na kita mahapilihalitan. Ang negatibo yung efekto sa lawas sa tao, hindi na tuman. Mangin ordinaryo na lang na makibinan. So, prepare kita gapon bangaman kita gapon kayo dadlaw nagasaka,
ang kaso sang COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas particularmente dito sa Metro Manila kag sa kaiping nga mga kaprobinsyahanan. 37 minutos na nakalikan sa na alas 5 sa hapon. Una nga report, kuha tayo si kay Bombo Carla Medifensor, may isa ka anay barangay Kagawad, kag sa karon nga trabaho, ada iya sa munisipyo sang Banwas Ginubaan, ang gintiro, patay, sang mga sospetsado nga nagasakay sa motorsiklo. Anong motibo sinadre? Ano ang ginatanaw nga rason? Sining pagtiro sang duwa ka mga suspect nga nagsakay sa motorsiklo sa sining nasabit nga anay barangay Kagawad. Ning barangay Kagawad ti sinaton o balo kung during sa term niya kasi may mga konflikto na to or anong rason sinadre. Sino ining biktima makabinan? Ang barangay Kagawad o na former barangay Kagawad kag sa karon nag-obra sa munisipyo iya sang Hinubaan nga naton gintiro sang mga nagasakay iya sa motorsiklo. So kuha ta detalyes niya, sa kay Bombo Carla Medifensor sa patrol. Bombo Carla, mayong hapon, Kimin. Yes, Bobo Danis. So, isa ka empleyado sa Hinubaan, Bobo Danis, gintiro patay sa Purok 2, Barangay Kulipapa, Hinubaan, Negros Occidental, Bobo Danis. Ini siya gintilala kay Ulysses Mahinay. Ulysses Mahinay, 48 anyos, kaya residente ini siya sa Purok 2, Barangay Kulipapa, Hinubaan, Negros Occidental, Bobo Danis. So, suno kay Police Lieutenant Jaime Viquillo, Deputy COP no, sa Hinubaan Municipal Police Station. Samtang nagapungko, ini ang biktima sa gwa sa iya sini nga balay, Bobo Danis, nagapungko, ini siya sa iya sini nga single nga motor, kay bago lang ini siya nakabutang sa mga ice sa igabaligya niya nga isda, Bobo Danis. So, amo pa lang ni kuntani ang una niya nga pagbaligya sa isda, Bobo Danis. So, amo ni nga gibutangan niya sa ice ang iya sini nga mga isda, ako nang sa may suludnan sa iya sini nga isda, pagod nga wala pa dito sa nga supply sa kuryente. Yes, Bobo Danis, dutay pa lang. Pero may-ari na ini sila yan, may-ari ini sila generator nga nagahatag man sa ila sinisang suga sa ila sini nga panimalay, Bobo Danis. Pero dito nga area, malaka-laka na lang, no? Malaka-laka ang makita nga mayara sa mga nagasigang mga panimalay, hindi malaka man dito ang mayara sa generator, Bobo Danis. So nakita na lang ini siya sang isa ang biktima sang septan niya, no? Kay ang iya sini nga ginaupod ang Bobo Danis, bali hindi niya ano yan, no? Live-in niya Bobo Danis, no? Kag mayara sang bata, no? So nakita na lang ini siya sa iya sini nga septan nga natiruhan na ini siya Bobo Danis, nagahisdao na ini siya sa iya sini nga motorsiklo, kag mayara na ini siya na angkon nga pila sa iya sini nga ulo kon na natiruhan ini siya Bobo Danis sa iya sini nga ulo kag ginalantaw diri duwa ka suspektado ginpalapitan gid ini siya kag gitiro sa iya sini nga ulo Bobo Danis sa may right nga bahin sa iya sini nga ulo Bobo Danis sa may ano lang sa iya sini nga nga dulunggan Bobo Danis. Babaw lang siya dulunggan. O Carla? Gindala pa ilo siya sa hospital, pero iokon sa Hinubaan gid Bobo Danis, dahil ini siya gideklarar na dead on arrival Bobo Danis. So sa subong sa isa sa mga ginalantaw subong rason no, kung aging tiro patay ni siya kay tungod nga mayara siyang sa pamilya before Bobo Danis na regarding sa duta. Pero ini ginadutang na ini sa insaktong istorya o kung gipakorte na ini siyang iya sini na pamilya Bobo Danis. Pero sa gihapon ini wala din nadula sa investigasyon sa mga kapulisan Bobo Danis. Kagini siya, former Kagawad ini siya sa barangay Kulipapa Bobo Danis. Kag ini sa subong ginalantaw pa kung may mga previous ini siya nga mga kaaway Bobo Danis ini nga biktima. So padayon sa gihapon ng investigasyon sa Hinubaan Municipal Police Station, regarding sa luntad ng shooting incident sa barangay Kulipapa Bobo Danis. So Bobo Danis, sa pamatian na to napahayan ikan kay Police Lieutenant Jaime Viquillo.
Suno sa impormasyon nga ito nakuha dito, kag nag-investigar man kita dito. Mga alas 9 isang media sang gabi, ang biktima, arin siya sa tubang isang balay niya, kag nagapurpong ini siya sa iyang single nga motor, matapos ni siya nga nagpangbutang sang ice sa mga ice bucket, wala namang mga ginapangbutangan sa mga isda para nga i-deliver na pagkaga. O kag nagasiga man ang generator niya dito, kay may generator sila. Apang sa palibot sang area, no, wala dito sang mga kasiga. Hindi dito siyempre pilion lang sa area ang may mga generator. Way pa na-restore ang buwan dito, ang mga Suga. dito. Way pa na ang power dito. Manugtang isda ini siya, sir. Nagabaligya ini siya isda, sir? First time niya patani, no? Kagabi na nag-engage siya sa pagbaligya sang isda. Apang amuturay ng natabo. Ang sunod dito kagina sa kwan sa investigasyon naton. Ginpalapitan ini siya sang suspitsado pag intiro samtang isa naga oy siya nga motorcycle. Kapandanan nga naigo ni siya sa natuo nga bahin sa babaw lang sa tunggan niya, malapit sa tunggan niya, sa ulo niya. Oo. Isa kaigo sang kalibre 45. Kabangdanan sang gilayon niya nga kamatayon dito mismo sa atubang sa Yabanay. Ang sa aton pag-imbestigar dito na kanto, kita dito sa barangay Bla. Itanaw na to ang mga records dito. May tantanan ng biktima. May mga land conflict ini nung ato nga land conflict. Actually ang nag-complain sa iya naman nga mga utod sa iya nga tiya. Pero suno sa kwan nga tagaan nila sa certification of action kaya para ma-endorse na niya sa korte siya sang gobyerno. Yes, sir. Na ma-resolve ang inyong konflikto. Isa na sa aton nga tinatanaw, no, kag siyempre tala na sa aton investigasyon. Kag siyempre ang ginatanaw ni naton kung may mga personal sa mga kaaway man magluwas ini sa bayan konflikto sa duta. So far subong amo na ganing na follow up naton. Kaya siyempre pag before siya maka-exit dito sa area sa may highway, may laganan pa siya siguro mga 100 meters or masobra pa. Okay. Antes siya maka-exit. Kaya lang problema ta subong kay madulom ang lugar dito. Malaka lamang ang surusanaaw dito kag may magagasiga nga pamalay na may mga generator. So muna subong na-trace naton, na-follow up naton ng investigasyon. Kay base pa man lang may nakakita dito na nakakita sa suspect. So susubong sir, wala pa may natungod nga persons of interest? Ang ginatanaw naton diri no kay kagabi ko no may naglupok. May pagkatugay-tugay may motor nga nagsalida pagwa alin sa crime scene. Kag suno sa impormasyon naton na posible ang ato ang mga suspetsado kay tungod madami nila nga pagpagwa dito sa kalsada. Yes, sir. So mga subong natutukan naton nga ang gulo kay base kon wala ko na muna to ang mga suspetsado. Yes, sir. So kung ma-identify naton ang tong mga tao, maplastar naton din kung ano ang mga record nila, kung ano ang mga kantanan sa biktima. Okay, para maka-conclude kita nga kung ano gid ba lang ilang kantanan sa krimen nga tabo. Posible no kay kung ginatanaw naton diri hindi lang siguro isa, no? Oo. Posible duwa ma'am siguro. Posible duwa ka tao ang nag-imo sini. Pero ang nag-approach sa iya, obviously, isa ka tao. Provide na ito nga discount ang posibilidad niya base kung yung pwede niya siya. Lookout niya. Kaya may isog sabi nga nagpakadto dito sa balay sa biktima mismo.
Buti nga noon na may kumpiyansa gid siya na kumahimo niya ina may makabulig sa iya or anong prestada. Wa isang aktual nga nakakita pero suno sa mga yasin nga mga step son. Hindi mas. So balik kay ang lipin lang manisla sang iya galing na subong. Okay. Bali ang bata ni sang lipin niya ara man dira. Magambal man kagina dito nga may nakita siya nga tao nga dumalagan pagkat sa dulong. Kagang muna subongin na tanaw naton. Pagbasi maamo man to ang tao nga nagsakay man sa motor nga nagpalagyo. Siyempre madasig man ang pagtalida sa motor pakanto sa Yes, sir. Sir, previous, ano ni ang obrasang victim? Actually, isa na siya ka-active nga ara siya sa office of the community affairs office ang Igilos ng Inubaan. Government employee, sir? Yes, ma'am. Ang former ni siyang kagawad sang barangay kagawad sang barangay. Okay. Why pakita ka kung sa details na kay subject pa na siya sa aton investigation sa subong. Okay, sige, sir. So, kamusta ining victim, sir? Ang biktima Carla? Yes, Madani. So ako to, ang napahayagi kan kaya pulis sa Destino regarding sa shooting incident na naglugtad sa Rio sa Hinubaan na Madani. Okay. Madani, sa previous report, sa patrol, Subong Parlamega Center para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat po Carla may defensor sa matang investigasyon sa pulis sa sining pagtiro patay sa aday barangay Kagawad kag sa karon ni empleyado kung nagatrabaho dira sa may munisipyo sa Banwaya sa Nginubaan. Duha ka mga suspect na patihan nga nasakay sa motorsiklo ang responsable nga nagitiro patay sining nasambit nga biktima. 47 minutos na nakaligan sa takta, alas 5 sa hapon, yung Pratutunan Bombo Report sa afternoon edition. Magapanabalik makaligan lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga Paradyo Bombo. Balik tayo pagpalagad siya patutunan Bombo Report sa afternoon edition. This time ko ang report ni Bombo Liani Minardo. Ining update na sining komando mo itong police bala sa Station 9 ang ginareklamo sa isa ka sibilyan matapos nga nagluntad ng konflikto nila ka nagparupok ining police. No? Patingin pedalom to sa paraffin test. No? Anong result? Kahit itong sibilyan na dula naman ito nagpurso sa iya sa reklamo, batok sa sining police. No? Pati as earlier, ato niya kapulisan, no? Ngati sa kaso administratibo, magapadayon kahit sa illegal discharge of firearms, depende. No? Sa investigasyon sa ato sining kapulisan kung balati, ma-found out guilty siya. Sa illegal discharge of firearms. Kahit hindi ba basta-basta ka lang kung otoridad ka, hindi lang basta-basta nga magpalupok kasi mo armas. Bisa no warning shot pa na. Depende sa senaryo. Depende sa sitwasyon. Makimana naman sila basta gani kung mga pulis na gina-training, hindi sila magitawag lang ang kuha dapat pasensyoso gid. Palabaon ng Korea, sa pasensya, kaya dapat paminsar gid sa malawig mga kimanan. Ikabudlay man, subong dahil makasuhan ka, kabudlay. Labi pa kung makasuhan ka kriminal, buti iyawan ka man balik-balik sa korte, pro. Hindi man na ako ng agrabyado to, maariglo mo, or hindi na mag-istirip pa sa kasing kaso. Proti kung nara ka servisyo, ang kaso administratibo ko sa daw, hindi mo man malikawan mo. Kabalo ka mga daan sa ato niya sinikaroon nga pabunuan sa PNP. Tibudlay. Mga kiabinan, depende na kung ano mga dalagan sa investigasyon sa IAS, Internal Affairs Service, kung masinita biti, nagkakadapat kiman nga mag-warning shot at siya, nagkakadapat kiman palupok sa armas, okay na. Pero kung magwa ka rin sa presingo daw, hindi man lang dapat, basi kung madalman pa sa anong resulta sa paraffin test. Ari ang dugang retali update report po sa kay Bombo Liani Sil Minardo. Bombo Liani, Kimin. Yes, Bombo Dennis, ang patrolman nga ginreklamo sang indiscriminate firing nagpositibo sa paraffin test Bombo Dennis, no? Officer nga mayara ng settlement sa tunga sa patrolman sinikang taga-reklamo gin aligan nga ginpalukpan pusil sa hambitan nga police Bombo Dennis ang tinalikdan nga Enero 4 no sa Vincent Subdivision, Barangay Alihis, Ciudad Sang Bacolod, nagpadayon sa Japon sini ang moto proprio investigation sa Regional Internal Affairs Service sa Philippine National Police o PNP RIA sa Bombo Dennis. So kanina na-submit na ito sa Police Station 7 ang ini sila investigative report sa Bombo Dennis. Pero sa subong ang police is si Patrolman Jeric Panganiba nakabalik na ini siya sa dira sa may Police Station 9 na Bombo Dennis. So magahulat na lang sila kung ano ang husga diri sa police sa Bombo Dennis no agin pasakaan sang administrative case sa padayon ng paghapon sini akong ginperso ang administrative case sini sa police sa Bombo Dennis.
ti kumo pastibo siya sa paraffin test, busil nakapalupok siya sa pusil, no? So anong status karon sining pulis? Why man siya na-restrict? Bombo Lani? Sa pagreklamo, sinisaya Bombo Dennis is restricted siya, pero sa subong is back to duty ini siya sa Police Station 9 of Bombo Dennis. Kaya itong civilian nga complainant, why naman tayo nagpursogin siyang kaso, reklamo against iya? Yes, para ka Bombo Dennis, nag-ariglohan na ini siya, so nangayon na lang pasinsa ni, kaya lang kay Amalani sa parte sa mga PNP, padayon sa gyapon ng administrative case. Ibot silingon, nabalik na to siya sa iyang mother unit sa police station number 9. Yes, para ka Bombo Dennis, so ginahulat na lang ang sabat sa ginapasa sa investigation sa area dito sa Bombo Dennis. Bombo Dennis, pamatian bala natin ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Kasi regarding sa paraffin test ni Pangaliban, sir. Okay na ito ba? Positive siya? So, so ganyang administrative case mo. Nasaglit na naman ng tawas niya ang investigation report sa area. Sir, sa Subong, di ini sir Pangaliban? Back to duty na sa CG9. Okay. Why, pao? So, malayan na kung decision sa findings ng area kung pinalti pa o kung nabisi. Oo, padayon. Siya pa niya duty. Yes, sige sir. So, hulaton na lang ni gali sir ang sabat sinisang ginpasan yung investigative report. Bombo Lani? Yes, so sa Ginsaro, ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe ng Police Station 7, Bombo Dennis, ng padayon, o na nagka-positibo sa paraffin test, si Patrol Manager Jerica Pangaliban, kag ipurso lang ining administrative case, so mahulat lang ini sila lang ang sinyalis kung ano ni ang pwede nga penalties, o suspension man ini sa police sa Bombo Dennis. Okay, ito samtang ongoing ang admin case duty lang sa gyapon, depende sa mga resulta sa investigasyon sa IAS, Internal Affairs Service Bumulani. Yes, para ka Bombo Dennis. Sige? Bombo Dennis, amuyad sa ang balita gikan sa patrol, ini si Bombo Yanizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Damo salamat Bombo Liani Sil Minardo, no? Dugang mga balita ni Bumulani gikan sa patrol sining approve palagad siya patutunan Bombo report sa afternoon edition. 58 minutos na nakalikas na alas 5 sapon. Nalala nag-report Imbo Rain, karon na lang makabena kay man center ta magasulod na dalago kalabas mga nagapauna nga mga balita nasyonal. Paligid na ibatayan niyo karon pinaka-latest nga update naman sa Department of Health sining pag-sumpit naman pasaka sa kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas dito sa may area sang Bulacan. May mga 24 na mga border checkpoint ang ginatukod para mapunggan, maganagan o matapna ang paglaptaman sa virus. Pagsaka sa kaso sa COVID sa ila siniya nga probinsya. Kaya makuhan man, mabulubudlay naman kung sa kita pangwan. Paano ba ni? Bulong, no? Prevention is better than cure. Dapat i-preventa. Nakikibudlay na kung magbulong pa kita mga kebenan. Ito ganun sa may kuano, sa may siyudad sang Iligan. May isa ka OFW from Kenya ang una ng Omicron case sa siyudad sang Iligan mga kebenan. Terrible, no? Tingabay pa diri sa aton sa Bacolod, diri sa Negros Oriental, mintinar ta lang ato sining kaso. Di lang ta magtimbuok naman, Tiki na siling to ang sunod sa Bacolod, alert level 3 based sa classification sa Department of Health, Tiway magali, mga kaibanan, ang official lang makadeklarar sa isa ka lugar sa COVID status, COVID level status, ang Interagency Task Force. IETF lang na kay ang Department of Health is isa sa mga ahinsya sa gobyerno nga nagakompose sa Interagency Task Force of COVID-19 sa ating national IETF. Sila lang na yung makadeklarar. Kita mo, ang mga status, quarantine status alert level sila na deklarar po. In the Department of Health. Kasi nakabudlay bla,
kung ang isa ka-incha sa gobyerno, sa kailang pataka na sa informasyon, ibig nga makatag ka sa mayong informasyon na nagapatalang ka pa sa tawo. Nagatuga pa sa pagpanik, mga kipinan. Nagatuga pa sa pagpanik. So itugyantan lang na sa Quangate Proper Authority ang pagdeklarar sa COVID alert status. Kaya ginabasihan man sa ato na National IETF ang pagbaylo, pagpasaka, pagpanubo sa COVID alert status depende sa kaso sa COVID-19 sa ila sining lugar. Kung ganubo ka, hindi pulso ka lang sa alert level mo Kung kataas ka, may ratio man na ginabasihan nato National IETF. Kung ano ka na kung ng porsyento, pilang ratio, nga makasiling tati, i-alert level, tanong siya pa sa kaunta. Arena News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Enero 7, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang COVID-19 case ngayong araw pumalo po sa halos 22,000. Pinakamataas po yan mula noong Setyembre 12, 2021. Ang Malacanang nagbabala sa mga nagpapakalat ng nakakaalarmang fake news ngayong panahon ng pandemya. Pakikiramay naman po bumuhos sa pagpanaw ng National Artist for Literature na si Shonil Jose. 19 naman ang nursing student sa Baguio City kasama ang clinical instructor ng mga ito na mag-OOGT sana sa isang hospital doon sa Mountain Province, nagpositibo sa COVID-19. Sa ating international news, mahigit 200 katao naman dinala sa ospital dahil sa naranasang makapal na snow doon po sa Tokyo, Japan. At sa ating entertainment years, Miss Universe 2015 Pia Wurzbach, binanatan ang mga individual na hindi sumusunod sa mga protocols matapos siyang tamaan ng COVID-19. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Pumalo po sa halos 22,000 itong mga bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw. Ayon po sa Department of Health, kabuang 21,819 itong karagdagang kaso ng coronavirus disease ngayong araw. Ito na po yung pinakamataas na kaso mula noong Setyembre 21 noong nakaraang taon. Setyembre 11 noong nakaraang taon nang maitala naman itong record high na 26,303 infections. Samantala ay mayroon namang naitalang 973 na gumaling at 121 itong pumanaw. Sa kabuang bilang ng mga naitalang kaso po sa bansa, nasa 2.7% o katumbas po yan ng 77,369. Itong aktibong kaso, nasa 95.6% naman o mahigit 2.7 milyon ang mga gumaling na at 1.78 naman ang mga namatay. Katumbas po yan ng 51,871. Sa pinakahuling ulat, lahat ng mga laboratorio daw ay operational mula noong Enero 5 habang mayroong 10 laboratorio na hindi naman napagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System o yung CDRS. Base po sa datos sa nakarang 14 na araw, ang kontribusyon ng siyam o 10 laboratorio na ito ay humigit kumulang 0.8% sa lahat ng samples na naitest at 1.5% sa lahat ng positibong mga individual. Pinaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante dito sa banta ng COVID-19 bagkus. Dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask, may physical distancing at maghugas ng kamay. Sa oras na makaramdam ng sintomas, agad daw na mag-isolate at magpa-test.
Tandaan ang right test at the right time. Agad ring magpabakuna upang makakuha ng dagdag na proteksyon laban pa rin sa COVID-19. Napuno na raw ang quarantine facilities para sa mga returning overseas Filipinos dahil sa biglaang paglobo ng kaso ng COVID-19. Ayon kay Bureau of Quarantine, Deputy Director Dr. Roberto Salvador Jr., ang pagdami ng infection sa mga papabalik sa bansa na mga Pilipino ay naramdaman pa noong December 2021. Anya, noon pang ikalawang linggo ng buwan ng Disyembre ay mayroon ng 80 hanggang 100 returning overseas Filipinos ang nagpositibo sa COVID-19. Dahil dito, hindi na raw alam ng Bureau of Quarantine kung saan nila dadalhin ang mga nagpositibo nating mga kababayan. Karamihan na raw sa ngayong mga returning Filipinos ang nagbabayad ng kanilang accommodation sa mga quarantine hotels gamit ang kanilang sariling pera. Kung maalala, ang mga returning overseas Filipinos na mayroong negative RT-PCR test result ay mayroon ding vaccination cards, kailangan pa rin nilang kumpletuhin ang 5-day quarantine. Para sa mga wala namang requirements ay kailangan nilang sumailalim sa 7 araw na quarantine. Samantala, nadagdagan pa raw ang bilang ng kanilang mga personnel na nagpositibo sa COVID-19. Sa ngayon, nasa 60 personnel ng Bureau of Quarantine ang tinamaan ng nakamamatay na virus. Pati umanong opisyal ay naka-quarantine din matapos tamaan ng COVID-19. Sa iba pang mga balita, todo naman itong paalala ng Department of Health o DOH sa publiko na huwag paniwalaan itong mga pakalat po na fake news. Ngayon tungkol pa rin sa bago umanong virus itong Marburg. Ayon sa DOH, na-discover na itong virus na ito noon pang 1967 po doon sa Germany. Ang naturang virus ay sinasabing kapamilya ng Ebola virus na nagdudulot ng viral hemorrhagic fever sa mga tao. Lumabas itong clarification video ng naturang virus ng World Health Organization noon po puyang Agosto noong nakaraang taon. Samantalang Malacanang nagbabala sa mga nagpapakalat ng nakakaalarmang fake news ngayong panahon ng pandemya. Nagpaabot rito ng pakikiramay sa pagpanaw ng National Artist for Literature na si F. Father Suniel Jose. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, mariing kinondenaan ng Malacanang yung pagpapakalat ng mga fake news kaugnay sa mga response ng gobyerno sa COVID-19 pandemic. Kagabi kasi habang nagpupulong, sina Pangulong Duterte at ang Interagency Task Force ay kumalata sa social media ang di umano'y audio recording o audio message ng isang babae na nagsasabi na magpapatupad ng lockdown o kaya ay martial law si Pangulong Duterte hanggang sa katapusan ng buwan dahil sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases dahil sa Omicron variant. Sinabi ni acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles na itong mga bagay na ito ay hindi nakatulong at nagbibigay lamang ng mga alarma at pagpapanik sa ating mga kababayan. Kaya mabuti raw na huwag itong gawin dahil hindi naman ito nakakatulong bagkus ay nakakasama pa. Na itong bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. Habang nagpupulong ang gabinete, kumalat kahapon ang isang voice clip ng isang babae na nagsasabing magkakaroon ng total lockdown at martial law. Fake news po ito. Huwag po tayong magpapaniwala sa mga ganitong uri ng balita. Please get your news and information from credible sources only. Kaya naman po, binabalita agad natin ang mga bagong hakbang laban sa COVID para alam kaagad ito ng taong bayan. Sa mga walang magawa na gumagawa at nagpapakalat ito, tigilan nyo na po ito please. Hindi ito biro. We are dealing with a real threat that understandably concerns our people, and spreading baseless and malicious rumors contributes to unnecessary anxiety and to needless panic. Hindi po ito nakakatulong. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary Nograles. Samantala sa ibang mga balita sa Malacanang, nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Rodrigo Duterte
at sa sambayanang Pilipino sa pagpanaw kagabi ni F. Sionil Jose, ang National Artist for Literature o pambansang alagad ng sining para sa panitikan. Sinabi ni Secretary Nograles na sila ay nagpapaabot sa buong pamilya ni F. Sionil Jose, lalo na sa kanyang naulilang may bahay na si Ma'am Tessie, at sila raw ay nanalangin. Ayon kay Nograles, hindi lamang isang alamat na manunulat at storyteller si F. Sionil Jose, ito rin ay isang tunay na makabayang Pilipino. Narito ang mensahe ni Secretary Nograles. Sa ngalan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ng sambayanang Pilipino, nakikiramay po kami sa pagpanaw kagabi ni F. Sionil Jose, pambansang alagad ng sining para sa panitikan. Sa kanyang may bahay na si Ma'am Tessie at ang kanyang buong pamilya, mga kasamahan at mga mahal sa buhay, ang aming panalangin. Hindi lamang isang alamat na manunulat at storyteller, si F. Sionil Jose ay isang tunay na makabayang Pilipino. Yan yung mensahe ng pakikiramay ng Malacanang ng Pangulong Duterte sa pagpanaw ng kilalang National Artist for Literature o pambansang alagad ng sining sa panitikan na si F. Sionil Jose. Yung F. Sionil Jose ay yun yung kanyang sikat na pen name o gamit sa kanyang pagsasagawa ng mga story, mga akda na kinagigiliwan ng halos lahat ng ating mga kabayan, lalo na siguro yung mga mas tanda na, Bombo Gerald, Bombo Jane, na nakasubaybay doon sa kanyang mga kwento na abangan natin mamaya dyan yung magdagdag pa na mga sikat na gawa ni F. Sionil Jose sa pag-uulat din yan ni Bombo Marlin Padiernos. Bombo Raymond. Yes. Oo, yung babae ba yan na yung nagpakalat ng video clip kahapon, Bombo Raymond, nahuli na ba yan? Loko-lokong babaeng yan, Bombo Raymond? Well, hindi pa dahil kahapon lang. Actually, parang voice clip na lang babae. Voice clip wala lang. siyang mukha. So, narinig natin yon. Pero pagkarinig pa lang natin, alam na natin na gawa lang niya, Bombo Gerald. At yung kanyang pinagsasabi, talagang malayong-malayo sa katotohanan. Halatang hindi nga niya alam yung mga sistema at protocol sa pagpapairal ng martial law to that effect, Bombo Gerald. So talagang wala lang magawa ito. Talagang marami kasi yung mga gusto lang di ba, dati yung mga nagpapakalat ng mga misinformation na kesyo ganito, lockdown, mag-anunsyo ganito, hindi rin nangyayari. Bagkus, ngayon ay calculated na. So ang mangyari, gaya nga ni Secretary Nograles, ay meron lang inilabas na alert level system sa bansa. So sa ngayon, ay maliban sa Metro Manila at Karating Lalawigan, ilang lugar na rin ang inagdag sa ilalim ng alert level 3 at hindi ito lockdown. At patuloy pa rin naman yung operasyon ng ilang mga negosyo at 30% capacity lamang pag on-site venue yung papasokin sa workforce, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, kailangang masampulan dahil every time may ganito na lang, mayroon pa rin yung ating mga kababayan na naniniwala dito nga sa mga kumakalat na maling impormasyon na without validating, Bombo Raymond? Well, ang alam ko ay kayang-kaya yan ng ating mga forensic experts sa computer, sa IT na nasa NBI at sa Philippine National Police, sa CIDG. Kayang-kaya nilang i-trace yan yung kung saan nagmula yung naturang audio clip ng babaeng yun, Bombo Gerald. Okay, si Bombo Jane, may katanungan din, Bombo Jane? Oo, Bombo Raymond, dapat talaga bigyan yan ng leksyon ng pamahalaan gaya sa nangyari sa Berjaya Hotel. Kasi may mga iba talaga, Bombo Raymond, gumagawa ng ganyan para lang mag-trending. Alam mo na, pag maraming viewers, may kinikita rin sila, Bombo Raymond. Content. Para lang magpapansin. At alam mo naman, talagang, alam mo, hindi natin may masakit natanggapin, pero marami ring tanga na kababayan natin sa social media na napakabilis magpaniwala at mag-share mga ganyang bagay, sinishare agad sa social media. So kumakalat yan, nag-trending,
At yung iba naman ay nagpapaniwala sa misinformation o kaya ay fake news na yan at sila nga ay nagpapanik na rin. Ang dami natin natanggap na ganyan na kuno ay galing sa sources nila sa militar, sa PNP, pero katotohanan ay wala. So mas maganda mag-counter-check. Yun ang advice natin, mag-counter-check, mag-verify sa mga legitimate media sources gaya sa Bombo Radio Philippines, Bombo Gerald, Bombo J. Oo, manood lang sila Facebook Live ng Bombo Radio, Bombo Raymond. Talagang walang fake news dito, Bombo Raymond. Yung si Pangulong Duterte, meron pa bang mga activities gayong magwi-weekend na, Bombo Raymond, unang week ng Enero, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay wala pa namang advice sa atin, pero parang kagabi, bigla-bigla rin na nagkaroon ng IATF meeting. So tingnan natin dahil narito lamang sa palipaligid si Pangulong Duterte, Bombo Gerald, at baka meron naman siyang ipapatawag na meeting anytime, depende sa mga developments sa ground. Lalo pat siya mismo ay naaalarma, nababahala doon sa napakabilis na pagtaas, hawakan ng COVID-19 dahil na itong Omicron variant, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Inumpirma naman po ng Bureau of Quarantine na maghahain sila ng hiwalay na reklamo laban pa rin sa Pinay na tumakas sa kanyang quarantine hotel at nakipagparty pa nga kalaunan nagpositibo yan sa COVID-19. Sinabi po ni Bureau of Quarantine Deputy Director Dr. Roberto Salvador Jr. na ngayon ay nakikipag-ugnayan na sila sa legal team ng Department of Health para sa isasampang reklamo. Ayon kay Salvador, nangangalap ngayon itong BO or Bureau of Quarantine at Department of Health ng mga ebidensya na magagamit laban po kay Gwyneth Chua. Pero kasama raw sa ihahaing reklamo laban kay Chua itong paglabag nito sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Nilinaw naman ni Chua na walang kinalaman or itong BOQ or Bureau of Quarantine na walang kinalaman ang Quarantine Bureau sa pagtakas ni Chua sa kanyang quarantine facility. Kung maalala po, noong Disyembre 23, nang lumabas si Chua sa kanyang hotel quarantine para dumalo ng party at bumisita pa ito sa ilang restaurant sa poblasyon dito sa Makati City. Disyembre 27 nang nagpositibo na ito sa COVID-19. Pati itong mga kasamahan nitong nagparty ay at yung ilang patrons at staff ng isang restaurant na pinuntahan ni Chua ay nagpositibo rin sa nakamamatay na virus noong Martes ng sampahan ng Criminal Investigation and Detection Group ng PNP si Chua ng kaso sa Makati Prosecutor's Office. Kasama pa sa kinasuhan ang magulang ni Chua, 5 hotel personnel at maging ang boyfriend ng naturang suspect. Aprobado na raw ng Interagency Task Force ang mas maiksing isolation at quarantine periods para yan sa mga fully vaccinated health workers na infected o exposed sa COVID-19. Inanunsyo ito ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles matapos ang payag ng ilang mga hospital na kulang sila sa personnel matapos ang biglaang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Base sa IATF Resolution 156, 5 araw na lamang ang quarantine o isolation ng mga fully vaccinated na healthcare workers. Nakasa din sa resolusyon na pwedeng magpatupad ang Hospital Infection Prevention and Control Committees ng shortened isolation protocols para yan sa mga fully vaccinated healthcare workers. Pero kailangan pa rin daw i-assess dito ang mga risk at benefits. Una nang sinabi ni Health Undersecretary Rosario Vergere na mga fully vaccinated healthcare workers na tinamaan ng COVID-19 na symptomatic at mayroong mild na sintomas o moderate case ay dapat mag-isolate ng kahit 5 araw. Ang fully vaccinated general population namang infected ng virus ay kailangan ng 10-day isolation period para sa mga asymptomatic at moderate case. Nagbigay na po ng direktiba naman ang Commission on Elections or COMELEC sa mga kandidato at mga partido para sa May 2022 national at local elections na i-register po ang kanilang official accounts at websites hanggang Enero 31. Nag-issue ang poll body ng Resolution number 10748 bilang paglilinaw sa ilang items sa Section 9C ng Resolution number 10730.
Ito ay kaugnay sa paggamit ng internet, mobile platforms at social media para sa election propaganda. Kailangan daw mag-register ang lahat ng political parties, itong coalitions at bona fide candidates sa Education and Information Department ng COMELEC sa official accounts, websites, blogs o social media pages ng mga political parties, coalitions o candidates na verified pa noong nag-register. Sinabi ng COMELEC na ang registration ay isasagawa online. Sinabi ng poll body na ang mayroong mga verified accounts, websites, blogs at yung mga social media pages ang siyang pwedeng magkaroon ng electoral ads at mag-boost. Pwede ring mag-promote ng electoral post na hindi makakompromiso itong existing policy ng mga platform sa pagtakbo ng or pagpapatakbo ng mga ito sa electoral ads o ang pag-boost o pag-promote ng electoral post. Inaprubahan ang naturang resolution noon pang Disyembre 16, 2021. Una rito, sinabi ng COMELEC na nakikipag-ugnayan na sila sa social media platforms na Facebook at ang Twitter para sa verification ng mga kandidato sa May 2022 elections. Ang Department of the Interior and Local Government may go signal na sa barangay level sa para sa mas mahigpit na implementasyon ng alert level system. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Binigyang diin ng Department of Interior and Local Government na may karapatan ng mga barangay officials na gumamit ng full authority para sa implementasyon ng no vaccine, no outdoor activities. Ayon kay DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino, malinaw sa direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanilang mandato. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi pa ni Dino na mas mainam pa rin na may enabling law sa local level upang walang maging legal issue sa kasakali man na may question sa implementasyon ng mga barangay officials, lalo na yung mga barangay tanod na siyang visible kapag mga ganito na nagpapatupad nga ng paghihigpit sa barangay level. Kung ganyan, narito ang bahagi ng pahayag ni DILG Undersecretary Martin Dino. Ang sabi nga natin, gamitin mo nila yung police power nila na personal authority. Tapos yung ating mga barangay tanod is agent of a personal authority na pabalikin na muna nila sa kanilang matahanan at sawayin muna na lumabas yung ating mga kabarangay na hindi pa bakunado. Ngayon, inuutosan din na lahat ng mga LGU, lahat ng ating mga city at municipality na magpasa ng ordinansa o yung enabling law na ipagbawal ang paglabas ng mga hindi bakunado at maglagay ng penalty clause. Kamukha ng ginawa namin nung di ba noon, pinagbawal natin ang lalabas ng bahay ng walang face mask at face shield. Opo. Tapos may kaukulang penalty yon, 300 to 500. Bahagi ng pahayag ni DILG Undersecretary Martin Dino sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Anya, nagkakaroon ng bigat ang isang implementasyon kapag may kakibat na parusa para sa mga lumalabag dito at hindi po pwede papabayaan na lamang o pauuwiin lang wala namang pananagutan ang bawat isa na lumalabag sa mga panuntunan na nakapaloob sa direktiba ng IATF. Aminado naman si Dino na nasa panahon tayo na hindi pangkaraniwan ang dami ng COVID-19 cases. Pero siya mismo ay naranasan daw ang halaga ng bakuna nang magpositibo rin ito sa naturang sakit. Kung hindi raw siya naturka ng bakuna, baka mas malala ang kanyang naranasang epekto nito. Narito pang bahagi ng pahayag ni DILG Undersecretary Martin Dino sa interview ng Bombo Radio Philippines. Ako nag-positive ako nung November 10 pero hindi ako nilagnat, hindi ako sinipon, hindi ako inubo, may panlasa ako, may pangamoy ako, hindi ako nagkaroon ng diarrhea. Samantalang diabetic at saka meron akong maintenance sa heart. So dahil sa bakuna, nakaligtas ako. So ito yung gustong mangyari ng ating bansa, ng ating Pangulo, na lahat ng tao ay mabakunahan. Ngayon, yung mga ayaw magpabakuna, tama yun, may karapatan kayo, pero huwag kayo lalabas ng bahay. Dahil may karapatan din na kaming mga bakunado na dapat protektado kami. At saka yung mga business establishment. So yun lang naman ang ating hinihiling sa ating mga
kabombo sa buong Pilipinas. Bahagi pa ng mga pahayag ni Undersecretary Martin Dino ng DILG, kaugnay pa rin ng mga direktiba doon sa mga barangay sa implementasyon ng pinahigpit na no vaccine, no outdoor activities. Inaasahan na Bombo Gerald na sa mga darating na araw ay mas marami pang lugar ang may sasailalim sa Alert Level 3 kung saan kaakibat nito yung mga paghihigpit na itinatakda ng IATF. Lalo na't ang Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagsabi na kinakailangan ng iba yung paghihigpit upang maiwasan ang lalo pang pagkalat ng COVID-19 sa ating bansa. Bombo Gerald? Yung mga alert level system na yan, Bombo Dennis, so yung local government units, nasa kanila na yung bola kung sila yung magpapatupad ng mas mahigpit na alert level system, Bombo Dennis? Well, ang alert level ay idinideklara ng IATF at ino-observe lamang doon sa local level, ini-implement kung ano yung direktiba galing sa IATF kasi may rekomendasyon na nanggagaling sa local level. Pero ang approval niyan ay dito pa rin sa national office, Bombo Gerald, para ma-assess kung tama ba na ideklara ang isang lugar na itaasong alerto o kaya naman ay ibaba dahil dadaan yan sa pagsusuri ng mga eksperto mula sa Department of Health. Kung tugma ba yung figure na mga nagpupositibo sa COVID-19, baka kasi galing naman sa ibang mga lugar yon at dinadala lamang doon dahil nandun yung pagamutan. So ibang usapin yan na Bombo Gerald. So naiiba kasi yung pagtatala ng mga nagpupositibo sa COVID-19. Tapos may isa pang konsiderasyon na kinakailangan kung ang naturang lugar ay may mga sariling patuparin na existing na doon sa naturang area dati pa, ay ina-assess din yan ng IATF upang ma-assess nga kung dapat pang manatili ang isang deklarasyon o ito'y baguhin para sa mas mahigpit o mas maluwag na. Baka naman kasi wala ng mga kaso pero gusto pa rin ng mga lokal na opisyal na manatili yung paghihigpit para limitado yung galaw ng mga tao. Iba't iba ang sitwasyon na Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, itong inadapt nila ng mga granular lockdowns kung sakali sa mga local government units, ipatutupad din ba ito, Bombo Dennis? Halimbawa yung may mga kaso dyan sa mga iba't ibang lugar, yung ipapatupad na granular lockdown, ipapatupad pa rin yan, Bombo Dennis, kung kinakailangan ba? Tama yan, Bombo Gerald. Existing pa rin naman yung granular lockdown. Even dito sa Metro Manila, may mga lugar pa rin na nasa ilalim ng granular lockdown. Iba pa doon sa alert level 3 status na pinapairal dito. So, hindi ibig sabihin na lockdown agad pagka alert level 3, kundi may mga specific areas na tinutukoy na granular lockdown kung ang isang komunidad, halimbawa isang street ay mahigit 10 yung nagpositibo doon, maaaring yung isang street na yun ay isara o kaya naman kung halimbawa ay isang compound, may mga maitalang nagpositibo, so yun ang bukod na isasara, hindi damay yung mga karatig na lalo na doon sa business area, hindi naman damay yung mga kalapit na building o iba pang mga lugar, Bombo Gerald. Okay, si Bombo Jane, may katanungan din, Bombo Jane. Oo, Bombo Dennis, sa panahon ngayon, kailangan na talaga magpabakuna. Kasi nga, nabanggit kanina ni Yusek Dino na kahit may panglasa siya, may pangamoy, Bombo Dennis, pero nagpositibo pa rin siya sa COVID-19. At sa panahon ngayon, uso na ang trangkaso, ubo at sipon. Tama yan, Bombo Jane. Pero ang mainam dito ay yung malakas yung immune system natin at dito natin makukuha yan sa bakuna, dagdag pa yung physical activities and of course yung mga kinakain na masustansya kung sakasakali available naman, di grab natin yung pagkakataon, no? Yung opportunity na yun talaga yung pagtuunan natin ng pansin, Bombo Jane, dahil lahat yan makakatulong para manatili tayong ligtas laban dito sa iba't ibang variant ng COVID-19, Bombo Jane. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Ipinagpatuloy naman po ni Philippine Red Cross Chairman at CEO si Senator Richard Dick Gordon itong kanyang ikalawang araw ng pagbisita sa rehiyon ng Visayas at Mindanao upang personal na masureng sitwasyon at matugunan ang kasalukuyang pangangailangan ng mga apektadong residente na apektado po yan ng bagyong Odette. Unang pinuntahan ni Gordon ang barangay Punta Bilar upang ipamahagi ang mga jerry cans, itong sleeping kits, tarpaulin at hygiene kits sa 300 pamilya. Ang donasyon ay katuwang ng Australian Aid. Itinuloy din ang ruta nito sa barangay Hubang, Municipality of Dapa, doon po sa Siargao Island. Pinangunahan po niya ang pamamahagi ng mga pagkain na naglalaman ng toyo, asin, asuka, 5 lata ng sardinas, 25 kilos na bigas at 2 litro ng mantika. Ang mga target na benepisaryo para sa pamamahagi ng food pack ay 250 na pamilya po yan. Ang pamamahagi ay katuwang ng International Committee of Red Cross. Kamakailan nagtalaga si Chairman Gordon ng 2 medical tent na mayroong 30 cot beds para suportahan ang Siargao District Hospital dahil sa dumaraming kaso po ng diarrhea sa lugar. Bibisitahin din ito ang mga medical tent at ibibigay itong 20 kahon ng intravenous fluid. Maguguritang ang huling stopover ni Gordon ay sa New Mabuhay. Munisipyo po yan ang Dinagat Islands kung saan siya mangunguna sa pamamahagi ng food packs sa 200 pamilya. Sa buong pamamahagi, pinakilos ng PRC itong kanilang food truck at water tanker para sabay-sabay na mamigay ng mainit na pagkain at malinis na tubig sa mga residente sa nasabing lugar. Nalagpasan ng National Telecommunications Commission ang kanilang 2021 collection target ng 72.4% o katumbas ng mahigit 3.8 billion pesos. As of December 31, 2021, ang actual collection ng NTC ay umabot sa 9 billion pesos kumpara sa kanilang target na 5.2 billion pesos. Ito na ang ika-6 na sunod na taon sa ilalim ng Duterte administration na nalagpasan ng NTC ang kanilang collection target. Nagpasalamat naman si NTC Commissioner Gamaliel Cordoba dahil sa kabila ng mga paghigpit bunsod ng COVID-19 pandemic ay lagpas pa rin sa target ang kanilang koleksyon. Ang achievement sa nakalipas na 6 na taon ay pagpapakita ng buong suporta ng NTC at ng Department of Information and Communications Technology sa national government at sa public service programs na isinusulong ni Pangulong Rodrigo Duterte. Gaya yan ng infrastructures, agriculture at rural development kasama na ang peace and order. Samantala na sa 21,000 COVID-19 vaccine doses ang nasayang sa lugar na sinalanta ng bagyong Odette. Ayon po kay Health Undersecretary Mirna Cabotaje, head ng National Vaccination Operations Center, itong NVOC, itong pag-aaksaya ng bakuna ay naitala sa Iloilo, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga Region. Ang ilang mga lugar ay hindi pa naghahain ng ulat dahil nanatiling patay ang linya ng komunikasyon at kuryente. Kasunod po yan ng pagkasira ng bagyong Odette. Lahat ng 23 lokal na pamahalaan sa Mimaropa, Southern Leyte at Iloilo ay ipinagpatuloy naman ang kanilang pagbabakuna habang ang job resumption ay nasa 70 hanggang 75% naman sa Western Visayas. Sa ngayon ay nakapag-deploy na ang Pilipinas ng 146 million na sa 210 milyong COVID-19 vaccine doses ng mga bakunang natanggap nito. Kasama sa kabuuan ang mga nakuha ng pambansang pamahalaan, pribadong sektor, lokal na pamahalaan at donasyon. Ang Pilipinas ay fully vaccinated ng humigit kumulang 51.7 milyong individual habang 57.4 milyon naman itong nakatanggap ng paunang doses at 2.8 milyon naman itong nakatanggap ng booster shot. Ayon po yan sa NVOC. Samantala po itong pagbabakuna sa mga batang edad hanggang 5 hanggang 11 anyos po, target simula na sa unang linggo ng Pebrero. Itong Omicron variant daw, batas ang posibilidad na may community transmission na. Ayon po yan sa DOH. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie.
Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Waco Bucket. That's 15 Choco Waco Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Waco Bucket din for $2.99. Waco sa Choco Waco? Mag Dunkin' Waco Bucket like me. Waco Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang pagbabakuna sa mga bata edad 5 hanggang 11 anyos target simulan sa unang linggo ng Pebrero. Ang Omicron variant naman, mataas ang posibilidad na may community transmission na ayon yan sa Department of Health. May pagulat si Bombo Everly Rico. Target na simula ng pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos sa Pilipinas sa unang linggo ng buwan ng Pebrero ngayong taon. Kasunod na rin ito ng pag-aproba ng Food and Drug Administration ng Emergency Use Authorization ng Pfizer COVID-19 vaccine na ituturok sa naturang age group. Paliwanag ni National Vaccination Operations Center o NVOC Chairperson at Health Undersecretary Myrna Kabutahe na ibang sistema ang gagamitin para sa rollout ng vaccination sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos. Meron na pong approved na emergency use authorization for Pfizer only for 5 to 11. Ang sistema, ibang formulation po yung gagamitin natin sa 5 to 11 years old. Hindi po ito yung ginagamit ng 12 years and above, no? So, ibang Pfizer formulation ito. Hihintayin pa natin ang pagdating ng ating in order na Pfizer for 5 to 11. Ang tinignan nating date, earliest first week of February, maumpisahan natin yung pagbabakuna ng ating 5 to 11. Hindi pa po tayo nagbabakuna ng 5 to 11. Parating pa lang po yung bakuna. Samantala, hindi naman sang-ayon ang Department of Health at Infectious Disease expert na ang Omicron variant na nga ang simula ng pagtatapos ng COVID-19 pandemic. Kasunod na rin ito ng naging pahayag ni Octa Research Fellow Father Austriaco kung saan ang Omicron variant anya ay magbibigay ng population immunity na siyang makakatulong para ma-stabilize ang lipunan. Pinunto ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na huwag dapat magpakampante at kailangan pa rin na mag-ingat. Anya, kapag mas maraming mga nahawaan ng virus, mas malaki ang tsansa na magkaroon ito ng mutation. Dapat naiintindihan po natin ang sitwasyon natin ngayon. Mas maraming infections, mas marami pong tsansa ang virus na magkaroon ng replication, which is their cycle, at nakakapag-reproduce po sila, at ang pinaka-importante, mas nagkakaroon ng tsansa ang virus na mag-mutate. So kailangan pigilan po natin ang ganitong kadaming infeksyon para po hindi tayo magkaroon ng further mutations nitong virus na ito, which can lead to more fatal outcomes. Gusto lang ho naming ipaalam sa ating mga kababayan, mag-advise kami, huwag ho tayo maging complacent, huwag ho tayo magpapahawa dahil po sa statements na ganito. Hindi po ganyan ang direksyon ng ating response dito. Kailangan pa rin po natin mag-ingat, kailangan nating pigilang dumami pa ang infeksyon para mapigilan po natin ang pag-produce ng mas maraming variants itong virus na ito. Ayon naman kay Dr. Itzel Salvania, na isang infectious disease expert, kanyang ipinunto na ang Omicron ay isang strain ng virus at hindi ito katulad ng bakuna na ligtas at nakakapagprotekta. Ipinaliwanag naman ni Dr. Ana Lisa Ong Lim, miyembro ng Department of Health Technical Advisory Group, na pinagbasehan anya ni Father Austriaco sa kanyang naging pahayag ang isang pag-aaral na nagpapakita na ang mga individual na dinapuan ng Omicron ay nagkaroon na ng antibodies na mabisang panlaban sa mga variants ng COVID-19 gaya ng Delta variant. Subalit wala pa anyang konkretong katibayan na kaya nga nitong malabanan ang iba pang variants of concern. Hindi pa rin anya masasabi sa ngayon na ang Omicron variant na nga
ang huling variant. Narito pa ang sunurang pahayag at pagpapaliwanag ni na Dr. Edsel Salvania at Dr. Ana Lisa Onglim. Siguro yung statement ko lang rin dyan is ang Omicron po ay virus, hindi po siya bakuna. At hindi katulad ng mga bakuna natin na very safe and hindi naman nakakahawa ng ibang tao. Itong Omicron po, pwede pa rin pong magdulot ng malaking pinsala. Sabi nga po ng WHO, wag po natin, hindi po dapat tayo nagkakamali na tawagin itong Omicron na mild. Bagamat kung fully vaccinated, mababa ang tsansa na mamatay at magkaroon ng severe, alam naman natin na meron pa rin tayong mga kababayan na hindi bakunado or kung bakunado man, nasa vulnerable population. Ang risk po ay hindi zero. Pwede pa rin po talaga silang tamaan, although it is less than somebody who is unvaccinated. And of course, nakita naman natin, tuloy-tuloy na ginugulat po talaga tayo nitong COVID. Mahirap po talaga magsabi na beginning of the end. If there is one thing constant about COVID-19 and the SARS-CoV-2 virus is that it has surprised us time and again. Lahat po ng dalubhasa, mahirap po talaga i-predict. So wag po tayo magiging complacent. Bakuna lang po tayo and continue to use our minimum health standards po. If I can add, siguro yung pinagmulan po ng statement, ni Father Austriaco is yung study na nagpapakita na yung mga taong nagkaroon ng Omicron, yung kanilang antibodies, ay may bisa laban doon sa mga Delta viruses in the laboratory. Pero walang definite proof na pati doon sa ibang klaseng variants of concern ay ganun din ang inaasahan nating makita. And ang problema kasi natin, medyo etong COVID, maya't-maya na lang ginugulat tayo. So although, syempre gusto natin na ito na yung pinakahuli, na wala nang susunod pang ibang variant, unfortunately, hindi pa natin masasabi, no, with certainty na ito na nga ang katapusan ng COVID. Sana, no, sana totoo, sana magdilang anghel si Father, pero siguro mas maganda pa rin maging maingat. Huwag sadyaing magpahawa on the assumption na hindi na mahahawaan ulit ng iba pa at ipagpatuloy ang pag-iingat. Samantala, mataas naman ang posibilidad na may community transmission na ng Omicron variant sa Pilipinas. Pero simula't simula, last week pa lang po, nagsasabi na tayo na ang kagawaran ng kalusugan, pati ang ating mga eksperto nagsasabi, high likelihood na po ng Omicron ay nasa ating mga komunidad na. Naniniwala naman si Dr. Salvania na malinaw na dumarami ang proportion ng mga nasisequence na samples na positibo sa Omicron at kailangan din anya na pag-aralan ang mga nasequence ng samples mula sa komunidad. Subalit hindi na anya kailangan pang antayin na magkaroon ng definite na katibayan para masabi na mayroon ngang community transmission, kundi dapat i-assume na o ipagpalagay na nangyayari na ito at gumawa ng naaangkop na mga hakbang. If we're going to prove na meron talagang community transmission, na sustained community transmission, as has been mentioned, dapat hindi mo na siya matitrace back to clusters or imported cases. And usually this is really after the fact. Kasi ngayon, nagdadagdag pa tayo ng sequencing, pero klaro naman dumadami talaga as a proportion of our sequencing yung Omicron. And so ang next step dyan is i-trace back mo kung saan nanggaling yung mga yon. Kasi substantial number of them are still from returning overseas workers. So yun, hindi yun community transmission. Pero dumadami rin yung nakukuha natin na sequences sa komunidad at yun ang kailangan natin pag-aralan. Pero again, this is all retrospective kasi we'll get that back 2, 3, 4 weeks from now. Pero nakikita naman natin yung behavior sa community. Hindi naman natin kailangan yung definitive proof para mag-act tayo. Ang action talaga is assume that it's here and prepare for it accordingly. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo!
Humingi na po ng clearance itong mga gumagawa ng tinapay mula sa Department of Trade and Industry o DTI para taasan ang presyo ng kanilang mga produkto, kabilang na ang mga packs ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. Sinabi po ni Phil Baking President John Lucoa na ang dahilan ng kanilang kahilingan ay ang pagtaas ng presyo ng harina. Anya, tumaas na ang presyo ng harina mula 710 kada sako hanggang 995 pesos na po sa kasalukuyan. Sinabi ni COA na kung sakaling magkaroon ng pagtaas ng presyo pagkatapos ng Enero 15, dapat itong maging staggered upang maprotektahan ang mga mamimili mula sa potensyal na epekto. Iminungkahi niyang ipatupad ito sa 3 tranches na humigit kumulang 2 pesos kada pakete. Sa kasalukuyan, ang Pinoy Tasty ay ibinebenta po yan sa halagang 35 pesos kada pakete, habang ang Pinoy Pandesal ay ibinebenta naman sa halagang 21 pesos at 50 centavos kada 10 piraso. Ayon kay COA, inaasahang magtataas muli ng presyo ang mga flour millers sa buwan ng Agosto. Sinabi naman ni Trade Undersecretary Ruth Castelo na inaasahan na ng gobyerno na hihilingin ng mga gumagawa ng tinapay itong pagtaas ng presyo dahil pinipigilan itong gawin ito mula noong nakaraang taon. Sumasang-ayon naman ang mga community bakers sa pahayag ng Phil Baking, ngunit iginit nilang may iba pang mga kadahilanan sa likod ng pagtataas ng presyo, tulad na lamang ng pagtaas din ng presyo ng LPG at mga gastos po sa kuryente. Samantala naman, inaprubahan na ng Commission on Higher Education ang 56 private higher education institution para dagdagan ang kanilang matrikula at iba pang bayarin sa paaralan para yan sa academic year 2021-2022. Inilabas ng CHED ang opisyal na pinagsama-samang listahan ng mga private higher education institution na may mga aprobadong aplikasyon para dagdagan ng tuition at iba pang school fees para yan sa year 2021-2022 sa pamamagitan ng memorandum na nilagdaan naman ni CHED Chairperson Prospero De Vera III noong December 6. Ito ay inisyo sa mga opisyal ng CHED, regional offices at presidente, heads ng mga pribadong universidad at kolehiyo sa buong bansa. Sinabi ni De Vera na ang pag-aproba sa mga aplikasyon ng 56 higher education institution para dagdagan ng tuition at iba pang school fees ay nasa ilalim yan ng kaukulang probisyon ng CHED Memorandum Order No. 3 Series of 2013 at memorandum mula sa Office of the Chairperson na may petsang March 24, 2021. Hinggil yan sa mga alituntunin sa muling pagkakalibrate ng miscellaneous at iba pang school fees sa panahon ng COVID-19 pandemic. Inaprobahan din ang listahan batay sa mga ulat sa aplikasyon ng mga private higher education institution para sa pagtaas ng tuition at iba pang bayarin sa paaralan ng 15 CHED regional offices. At sa bisa rin yan ng Commission and Bank Resolution No. 645-2021 na may petsang October 12 at 683 na may petsang November 9. Batay sa pinagsama-samang listahan na ilabas ng CHED, pinahintulutan ang mga pribadong universities at colleges na higher education institution sa 11 reyon na magtaas ng kanilang tuition at ibang school fees. Magmula yan sa Region 1, Region 3, Region 4, Region 5, Region 6, Region 7, Region 9, Region 10, Region 11 at ang Cordillera Administrative Region. Samantala, muli namang binago ng Korte Suprema ang mga operasyon nito sa trabaho simula Lunes sa Enero 10 dahil pa rin sa kinakailangang malawakang impeksyon ng mga tauhan po nila na pinapaniwalang dulot ng highly transmissible na variant ng Omicron na COVID-19. Sa isang memorandum na ilabas noong Biyernes sa Enero 7 ngayong araw, sinabi ni Chief Justice Alexander Gesmundo na ang Supreme Court bilang isang buong hukom ay nagpasya na hatiin sa 3 shift bawat linggo ang kabuuang bilang ng mga tauhan. Itong mga pisikal na pag-uulat para sa trabaho mula alas 9 hanggang alas 3 ng hapon. Sa ilalim ng scheme, 1/3 ng kabuuang tauhan ng Supreme Court ang pisikal na magre-report sa Lunes at Martes. Ikatlo naman
or sa Miyerkules yung iba at Huwebes at isang ikatlo po sa Biyernes at Sabado. Ang mga hindi nag-uulat sa alinman sa tatlong shift ay kailangan ng work from home sa loob ng 3 araw upang makumpleto ang ipinag-utos na 5 araw na linggong sa bawat linggo na trabaho. Bago ang bagong 3 shift sa isang linggo, inatasan ng Supreme Court ang 50% ng mga tauhan na magtrabaho Lunes hanggang Miyerkules at ang 50% naman sa Huwebes hanggang sa Sabado. Dahil sa pagtaas ng mga impeksyon sa COVID-19 sa mga tauhan, sinuspindi ng Supreme Court ang trabaho hanggang Sabado, Nobyembre 8. Sinabi ni Gesmundo na ang bagong schedule ng trabaho ay pinagtibay po yan upang mabawasan ang physical contact sa mga tauhan kung isaalang-alang itong limited spaces sa mga opisina ng Supreme Court. Gayunpaman anya ang nabawasang kapasidad sa pagtatrabaho ay hindi dapat i-apply sa Office of the Bar Chair at itong Office of the Bar Confidant, Office of Administrative Services at iba pang mga opisina po doon pa rin sa hudikatura kung saan ang isang mas malaking bilang ng mga tauhan ay maaring kinakailangang mag-report. On-site po yan. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas naman tiniyak sa publiko ang tuloy-tuloy na serbisyo ng mga bangko sa ilalim ng Alert Level 3. May impormasyon si Bombo Dave Vincent Pasid. Sinisiguro ng Bangko Sentral ng Pilipinas na hindi maaantala ang banking services sa kabila ng umiiral na Alert Level 3 sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, patuloy nagagampanan ng mga bangko ang kanilang mandato sa pagbibigay ng mga essential services sa kanilang mga kliyente. Kasunod ng deklarasyon ng IATF na ilagay sa Alert Level 3 ang NCR, Bulacan, Cavite at Rizal hanggang Enero 15. Pero pinaalalahanan ng Central Bank ang mga bangko at iba pang mga BSP supervised financial institutions na striktong sundin ang minimum health protocols. Inirerekomenda rin ng BSP ang paggamit ng digital payments at iba pang e-banking services para sa mas ligtas at mas efficient na financial transactions. Kahapon sinabi ni BSP Governor Benjamin Jokno na naghahanda ang Monetary Board na maglabas ng stimulus interventions para masuportahan ang ekonomiya sa harap ng COVID-19 pandemic. Maaaring maging banta naman rate na pinakamababang level sa buong 2021. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, pakikiramay po ay bumuhos dito sa pagpanaw ng National Artist for Literature na si F. Shonil Jose. At may buong detalye si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Gerald, Bombo Jane. Buhos ang mga nagpaabot ng pakikiramay sa naiwang pamilya ni National Artist for Literature na si F. Shonil Jose. Ito ay matapos na i-anunsyo ng kanyang pamilya ang kanyang pagpanaw kagabi araw ng Huwebes, January 6. Ilan sa mga nagdadalamhati at nagpahayag ng pakikiramay ay ang ilang mga manunulata at kilalang mga personalidad sa Pilipinas. Isa sa mga ito ay ang batikang manunulat at nobelista na si Luwalhati Bautista na pinahayag sa kanyang social media post ang nararamdamang kalungkutan sa pagkawala ni Jose na tila pamilya na rin ang kanyang turing. Malalim na aniya ang kanilang naging pagkakaibigan na tumagal na rin sa loob ng 40 taon. Nagpahayag din ng pakikiramay sina Deputy Speaker Loren Legarda, former Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro at marami pang iba. Samantala, sa kabilang banda naman ay ang pagiging Duterte supporter sa mga huling sandali ni F. Shonil ang ikinalungkot ng screenwriter na si Jerry Gracio. Sa kanyang post ay sinabi nito na nakakalungkot na hindi maaalala si Jose dahil sa kanyang mga nobela, kundi dahil sa pagkampi nito kay Pangulong Rodrigo Duterte, pagpabor sa pagpapasara sa ABS-CBN at iba pa anyang blunders sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Maalalaan niya ang yumaong manunulata bilang isang DDS na kumwestiyon sa pagkapanalo ni Maria Ressa sa Nobel Peace Prize sa halip na isang may akda ng Rosales Saga. Magugunitan
bigyan na umani ng atensyon at samot-saring reaksyon ang national artist nang magpahayag ito ng pag-question sa pagkilala kay rapper Chief Executive Officer Maria Ressa bilang kauna-unahang Pilipinong Nobel Peace Laureate. Si Francisco Shonil Jose o mas kilala sa pen name nitong F. Shonil Jose ay ipinanganak sa Rosales, Pangasinan noong 1924. Namasukan muna ito bilang isang manggagawa noong kanyang kabataan upang masuportahan ang kanyang pamilya. Bago makilala ito bilang isang mamamahayag ay kumuha muna ito ng pre-med courses sa University of Santo Tomas. Ang kanyang mga akda ay nakatuon sa kasaysayan ng Pilipinas, gayon din sa naging kalagayan ng mga mahihirap. Bombo Gerald, Bombo Jane, andito nga tayo ngayon sa bahagi ng Ermita, Maynila, kung saan matatagpuan ng Solidaridad Bookshop na sinimulang buksan sa publiko noong taong 1964 sa pagmamay-ari ni Philippine national artist na si F. Shonil Jose. Mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang oras po sa buong kapuluan, alas 6:53 ng gabi at ang time check. Ang oras po ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Ilang pamilya naman pinaembalsamo daw itong nilalamayang namatay na mga kamag-anak doon sa Isabela dahil sa COVID-19. Aba, kakasuhan daw po yan. At may update ang Bombo Radio Kawayan. Nakatakdang sampahan ng kaso ang pamilya ng pasyenteng namatay dahil sa COVID-19 na pinaimbalsamo at nilamayan sa San Pablo, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Attorney Elizabeth Binag, tagapagsalita ng Provincial Government ng Isabela, na batay sa ulat ni Mayor Jojo Miro ng San Pablo sa isinagawang pagpupulong ng mga department heads, sinundo sa CVMC ang namatay na COVID-19 patient, ubalit sinabi ng pamilya ng namatay na hindi COVID ang ikinamatay ng kapamilya na pinaniwalaan naman ng mga pulis. Dinala ng pamilya ng namatay ang COVID-19 patient sa punerarya sa Tugigaraw City at pinaembalsamo bago iniuwi sa kanilang tahanan at pinaglamayan. Ngunit natuklasan ng RHU doctors at San Pablo Police Station na COVID ang ikinamatay ng naturang pasyente, kaya't pinagsabihan ang pamilya na agad ipalibing. Nagmatigas ang pamilya at sinabing nakahanda nilang harapin ang anumang ikakaso sa kanila. Inihayag naman ni Police Colonel James Cipriano, Provincial Director ng IPPO, na inihahanda na nila ang kaso laban sa ilang miyembro ng pamilya ng namatay na COVID-19 patients dahil sa paglabag sa mga health protocol. Immediate members of the family. So, most likely, kasi ang nakalagay nga dito ay hindi pinakinggan yung pakiusap ng IATF na dapat sundin yung protocol at parang ipinagwalang bahala ang protocol ng IATF. Para sa Bombo Network News, Bombo Pinkes Tolas nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela. Basta Radio, Bombo! 19 na nursing students naman sa Baguio City kasama ang clinical instructor ng mga ito na mag-OJT sana sa isang hospital sa Mountain Province abay nagpositibo sa COVID-19. Alamin ang karagdagang update sa report yan ng Bombo Radio Baguio. Iniimbestigahan ngayon ang mga nasunod na protocol sa pag-on-the-job training o OJT ng mga nursing students ng University of Baguio o UP matapos magpositibo sa COVID-19 nito at ang mga clinical instructor na sasailalim sana sa OJT sa isang ospital sa Mountain Province. Ayon sa Department of Health Cordillera, hindi nasunod ang inirekomenda nila ng protocols para sa pag-OJT ng mga nursing students. Napag-alaman na nagtungo sa Luis Hora Memorial Hospital sa Bauco Mountain Province ang 146 na mga nursing students at 12 na clinical instructors ng mga ito para sa kanilang OJT noong Lunes kung saan isinailalim sila sa swab test. Lumabas naman sa resulta na positibo sa COVID-19 ang 19 na mga nursing students at isa sa mga clinical instructors bagaman asymptomatic ang mga ito.
Gayunman, 2 ang na-admit sa pagamutan matapos silang makitaan ng mga sintomas. Sa ngayon ay naka-isolate ang mga nursing students at mga clinical instructors ng mga ito sa mga boarding house na partner ng kanilang universidad sa Bauco Mountain Province. Sinabi naman ni Dr. Janice Kailin Lunogan, ang Vice President for Academic Affairs ng universidad, na ang dating kasunduan nila sa ospital ay dito sa Baguio City sasailalim sa swab test ang mga estudyante. Gayunman, biglaan niyang nagbago ang alituntunin ng ospital kaya mismong doon na sumailalim ng swab test ang mga nursing students at clinical instructors ng mga ito. Sa ngayon ay mahigpitan niya ang pagmonitor ng UB at kanilang mga partners sa Bauco sa mga naka-quarantine na mga nursing students habang well-provided ang mga pangangailangan ng mga ito. Napag-alaman pa na nagmula ang mga nasabing nursing students dito sa Baguio City, sa La Trinidad de Benguet at sa mga lalawigan sa labas ng Cordillera gaya ng Pangasinan, Ilocos at Nueva Vizcaya. Sinabi naman ng DOH Cordillera na ang cluster ng mga nasabing estudyante ang pinakamalaking clustering ng COVID-19 cases na kanilang binabantayan ngayon dito sa rehiyon Cordillera. Bombo Gerald, Bombo Jane. Okay, mag-ingat kayo dyan sa Baguio City, lalong-lalo na't malamig ang panahon. Maraming salamat. Buhat pa rin dito sa Baguio City, nag-uulat Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Mahigit 200 katao sa Tokyo, Japan ang dinala sa hospital matapos madulas at mahulog dahil sa yellow at snow sa mga lansangan. Ito ang unang pagkakataon na nakaranas ng malakas na pagulan ng snow sa loob ng 4 na taon. Ang Central Tokyo ay nakaranas ng may 10 centimeters ng snow dahil ng trapiko na nasabing lugar. Bumaba naman ang mercury na minus 3.5 degrees Celsius sa mga gitnang lugar ng kabisera. Mas mababa yan sa 1.8 degrees Celsius sa nakaraang araw. Bombo Business News. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, sa ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang piso ngayon katumbas sa 51.13, ang Hong Kong dollar 6 pesos 55 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos at 58 centavos, ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 61 centavos, habang itong euro ay 57 pesos at 75 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperator. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan, nakapalag na para tuntunan Zona Libre. Karon na daw sang Webes sa Pizza Sea, sabayin sa bulan sang Enero tuig 2022. Sa ato sa rin kapagpalagad sa aton nga pagluptanay sa karon nga gabi, may kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas sa 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila kabadraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila kabadraguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aobdan man sang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondence. Bombo volunteers na maghatagman sa pila kabadraguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkanaba assigned sa resitag sa kamera sa home responsibility. Antes ang tanan pagtameta sa ato sa ring nga mga kota mataga Palamatita Broad, mga pinanggata nga marigrense. Kama Bacolod noon nga dito sa lasang pungsod nga nagalang taon na karaga pamati. Sa aton sa live audio streaming sa YouTube, sa Facebook. No, diri sa ato sa ring nga pagparagad, no, ang mga public affairs programs ang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Ang iyong makitaan kababatian pinagis sa Facebook kag sa YouTube. Subong na medyo problemado, no? Do may mga technical adjustments sa kita sa Facebook. Yun kita makitaan kababatian subong iya makabaran sa Facebook, no? Pang sa YouTube, ara mata sa gyapon, no? Sa YouTube, so i-search lamang ang Bombo Radio Bacolod. Sa YouTube, mag-subscribe ka mo dira iya makabaran kay nagadamo naman nga nagadamo no? Ang aton sa mga subscribers sa YouTube. So welcome na sa pagpalagad sa pang-Webes na edisyon. Una nga daw sang Webes sa labing una nga semana sa sining or Biyernes, no? Pitsa 7 sa bulan sang Enero tuig 2022. Una nga daw sang Biyernes sa sining bagong tuig 2022 bulan sang Enero, ang tuig sang mga Tegre. Sa liwat may kompo niya sa ning alagad si Bombo Ponce Espino. Ano ato labing talopang doon pinakabadragkuan nga babalita sa aton sa ring mga top stories of the day. No, sa pagkadragkuan sinaton sa ring mga balita lokal. Istoryahan ta karon iya makabanan, no, ang aton sa ring mga at the same time sa aton nga makabombo. Ang ining pinakaligtas, no, nga ginpagwa nga AO sa kon executive order sa aton sa ring alkalde, no, sa syudad sa Bacolod si Mayor Evilio Bing Leonardia. Executive Order Number 1 Series of 2022, an order implementing restrictions for travelers entering the port and areas of jurisdiction of Bacolod City from areas under alert level 3 or higher, and providing for amended travel protocols for public sector officials / employees and official businesses as part of border control determined measures against COVID-19 and its variants transmission. No,
No, so amoy ni makabanan ang kaundan sa EO, no, sa ato sa alkalde sa syudad sa Bacolod with regards sa sining dugang tanga mga measures against sa COVID kag sa Omicron variant. Ining kasunod sa pagtimbuok naman sang kaso, no, naton iya makabanan subong adlaw may kapin sa 30 ato sa nga kaso. May nagipagwa din makaban 32 no ang record nga kaso, but yesterday ining result no sa aton sa mga kota probinsya sa Negros Occidental naka-record naman sang 36 bilog Western Visayas, no, ang Capiz tinagtimbuok man kailang nga kaso, no, nag double digit man sila dito. Ay isa lang kadlaw wa record ya makabaran 232 ka kaso, no, as far as Western Visayas is concerned. Terrible. Hindi ba naton mapatihan iya makabanan ti amo kuno ini ang naging resulta sang kwan, no, sang sining holiday truce. Pag celebrate naton iya makabanan, no, sang holiday season kiti ang tanan nagkampante. No, ngati alert level 2 nagta, nag-enjoy ng tanan-tanan, no, kaya at the same time ti nagkuha na kita, no, lagaw-lagaw. Ang tanan nakagwa na. But kung fully vaccinated ka nga matapikan ka sang COVID as of this time, no, amo naman ang aton siringi hambal dira nga ti mas less ang kadelikaduhan, no, sa dili makabaran sa aton siringi lawas, pero ang mga hindi fully vaccinated may hambal ta nga mas delikado para sa inyo. Dapat may mapaghalong man no, kung hindi ka mo abi gusto yang magbaton sa bakuna, no, may mga paghalong man dapat nga himuon. No, pwera na sa iban nga nagahalong, pero iban niya way gid gani nagahalong mo, no, kay daw agwa sana daw naghimo kay mo krimen, kag nagdalahig ka pa sang iban sa nga mga katawhan sa krimen nga imo ginimo. Di sige, no, ibalaonin naton karon nga makabaran pagpatpat sa ninyo report ni Bombo Ansindol Sorilla. Samtang duga presidente nga mabalita nanong reaksyon sa mga city officials naton, provincial officials with regards sa sining pagparigayon sang mando, no, sa diri makabanan, no, mando diri sang aton nga presidente, no, sa pungsod Pilipinas, no, si Presidente Rodrigo Duterte. Ini may kang tanan niya makabanan sa bahin sang sining pagpatigayon sa pagmando, no, sa mga barangay officials, no, labi no, ang ining pagpatigayon sa pagtinir sa balay, stay at home kag home policy, no, stay at home policy no, sa mga unvaccinated basta may klaro lang nga mga guidelines. Di mo na reaksyon sa pila ka punong barangays naton kay naprodugangan naton niya, no, kay hambal diri sang aton nga presidente, no, diri makabanan sa aton sa ring nga makauturan ti sa mga barangay officials, no, chimpo nyo na, no, nga pangsawayon ni sila kung pwede mas stay at home lang anay kag ti kumagwa da ka mga pagpamilit, no, so may deber ang mga punong barangay kuno diri nga magdakop, no, sa mga salawayon naton sining mga kauturan. Kuno lain man nga reaksyon sa mga punong barangay diri, no, ang aton na batian kag ti siyempre may ara man niya makabanan sang pahayag isa sa mga kilala nga abogado kag siyempre, no, konsyal sa syudad sa Bacolod, Councilor Riseto Novero, nga ti unconstitutional, no, kung ipamilit gid nga wala sang klaro kuno iya makabanan nga mga guidelines ti it could be nga unconstitutional sa mga unvaccinated nga mga pumuluyo, no. So actually ang pinaka mensahe malang sini, no, nga ti magpabakuna na kita para nga at least makagwa man tabla, no, hindi kita paglimitahan, no, sa paggwa kay ti makaluluoy man, no, kamo nga wala na latnan, no, I mean kamo nga wala na bakunahan, kamo na lang maglinat nanay. Kay ti mas delikado kamo kung wala kamo na bakunahan kay mangin severe ang epekto sa inyo sang COVID. Ti amo ni sa karon ang inalantaw naton diri, no, nga ti kung pwede ti magpabakuna no, para nga ti tanan kita makabanan ma-immune na, no, sa ginatawag siring nga virus ining COVID-19. Kay
gani sa mga doktor naton, no, nga ti kung tanan kita vaccinated na, kag kung may virus padri, sino pa bing tapikan sa virus, hindi naman siya makapangkuha, no, sang kabuhi sang mga Pilipino. Hindi lang diri sa aton, no, sa pungsod Pilipinas, kundi bilog ini nga kalibutan ang pandemya. Ini krisis sa virus. No, so mula na pinakalipot nga mensahe naton diri mga kabanan para mas labi nga mensindihan sa aton nga mga kauturan. Kung fully vaccinated ka na, TPY ka na da. Pero halong ka man sa gyapon, no? Pero lain lang, ikaw numero 1 ang nagareklamo, hindi ka pa fully vaccinated. Gwa mo na ti kwan no, nang ang imo sa nga marason, no, lapit sa bukol. Why ka malang balatian ti nga ang hindi ka magpabakuna kag ang doktor mabi nagsiling man nga kung nagsiling doktor man ka magpabakuna kami balatian ka na okay na justifiable. Pero kung hindi kayo magpabakuna why kasang basihan di niya daw kwan gid no nga imo ya obra ya panghalit gid. So hindi ta gustong halitan ato sa gulingon, hindi man ta gustong halitan ato sa ring isig ka pareho. Sige, samtang duga pa sa diri ka paparita iya makabanan no diri sa aton sa diri ka pagpalagad. Diri man sa aton sa diri ka palatuntunan. So speaking sang vaccination, no, naton no sa ang bago city mayor, no, Mayor Nicolas Yulo, no, sang syudad dia sang bago ti may konfirmasyon nga may isa ka empleyado nga nagsulat gid sa iya, no, kay last December nagpagwa ni sa executive order, no, nga naga-require, no, sa diri makabanan sa aton sa nga mga kauturan, naga-require diri sa aton sa nga mga kauturan kag sa mga empleyado lang yan, no, sa Bago City Hall, ang Bago City employees naton dito sa sur nga porson sa aton nga probinsya nga dapat magpabakuna na. Kay ti kabalo na magkamo sa tilegdan sa nga December or November 29, November 30, ka December 1, ato gipalagayon lang nga national vaccination days, no? So ang target sa to mga empleyado sa gobyerno, empleyado iya makabanan, no, sa mga pribado nga makumbuyahan, no, ang ginpangbakurahan. So it so happen nga may isa ka empleyado nga nagsulat sa kay Mayor Nicolas Yulo nga gina-question, no, ining EO ni Mayor Yulo nga dapat tanan nga mga empleyado sa Bago City Hall ang babakunahan. So ginsabat la ini siniling hapon sabat ni Mayor Yulo ang ining complaint man sa isa ka empleyado kay sister niya direti siya ti what memo kay man kay naitiya pa ginsunod na lang na di. Ang ginalalain niya guro nga kon hindi sa magpabakuna every 2 weeks ma-submit siya sa iya nga negative RT-PCR test result at his or her own expense. No, so why they get divulge sa ining empleyado kay ti may right to privacy man kita. Kay ti base mangin subject sa for discrimination, so ginpakamayo na lang gintago ang ining personalidad sa empleyado sa Bago City Hall. Pero tingawon sa gapon diri ni Mayor Yulo nga ti mapatag sa insakto sa iya, no, parang at least no, maintindihan niya maintindihan niya pagid lalo, no, ang ining nasambit iya makabanan nga kuan ano nasambit nga patakaran, no, dira sa Bago City Hall. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, no, diri sa aton sa nga pagpalagad, probinsya doon duman yung paniganto sa antigen test, no, so do may reactive kuno. Di ko may reactive ano dayon ni. Kag siyempre ano reaksyon sa aton sa nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, sa sining mga mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga punong barangay, barangay officials nga kamunad ang mga mot, no, sa pagdisiplina sang inyo si tagsa ka mga constituents sa mga kabarangayan nga ti ang hindi vaccinated hindi gid na magwa sa ilisi tagsa ka mapuluyan. Kag siyempre duga pa sa nga babarita, no, may assessment man ta karon sa nagluntad nga sunog iya makabanan sa bahin sa bilog sa nga Western Visayas. Pila ka mga kaso ang na-record iya makabanan sang aton nga mga kauturan, no, kag siyempre sa tratapan man sang Bureau of Fire Protection sa Region 6 sa
Maunin naton karon sa report ni Bombo Rainsel Pama. Interview sa kay interview sa kay BFP Regional Director Fire Senior Superintendent Jerry Candido. At the same time iya makabanan may reaksyon rin dugang si Punong Barangay Jerry Tingson sang Barangay Estefania with regards sa siling mando sang aton nga presidente. Okay, ban pa karon nga mabalita nga malabutan ta. Diriman sa aton siling nga pagpalagad aton siling nga diskusyonan. Samtang tidri kita na madalakuan nga mga balita nasyonal. Grabe ba, no? So local to ginanga kaso nga aton siling nga gin mention, no? Subong nga daw ang the record ya makabanan bao sakto gidang kwan ang Okta Research. Research ang obra nila ti base by the middle of January maglabot kuno sa 30,000. No, ang aton nga kaso subong adlaw na record, no? Mga pila, no? Ang record to subong ti arisa kapin sa 21,819 kadugang kaso sang COVID. Record high ini makabanan kag 40% ang positivity rate, no, sa mga nagkala-infect iya makabanan, no. So ti imagine diri sa aton sa Visayas nagsaka naman ang aton nga kaso, no. So ti anong mas mayo ngay muon ta, no, para nga ti matapna ta ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang imong unta mulay lang ta nga mulay sa vaccination, mulay lang ta nga mulay sa programa sang gobyerno. Di hindi takpaway magmusni kay ti kon pabayan kamo sang gobyerno na mambal magwabaw na ning gobyerno wala maniman, no, do hindi man niya makabanan makabulig sa aton, no, te kita nyo na, no, sa muna blang problema, no, kay konti kon abi baron magmo sa gobyerno din kamo nakakita nga, no, kung mag positive kamo sa COVID, no, i-test kamo libre, no, ibutang kamo sa quarantine facility libre, no, ang pagkaon nyo libre, ang serbisyo pagadto pa uli libre. Ti masiling parang ibanda nga negosyo ning COVID. Ay kwani negosyo ni ang vaccine, no? Dawain ta sang kwan sini iya lang ni. Ti iya hambal na sa makinanto. No, kagway abla binasahan gid bisan panit kay ibos bla wala. Di mayo lang kamo, no? Nga makahambal kamo sa musina. Pero asto sang sining punto nga ti masunod kita sa para nga matapna ta ang pagsaka sang kaso. Di daw puro malang kamo da reklamo. Puro malang kamo da kritisismo, no? May time man nga ti kita criticize, no? Sabahin sang aton sining national government. Pero sa sining at simpo kay ti ikayong lawas na ang nakataya diri. No, kwanong tapa ini, no, mula yon tapa, ti pinsaran nyo abi pa kita inyo ko di sang kwana, sang figure nga mga hindi vaccinated nga daw okay gid ang sitwasyon nya subong. Kag anong assurance, so tagaan nyo man ko da rason, no, anong assurance nyo kung hindi ka mo mapabaksin, no, sa mga kwana, sa mga may valid sa mga wala valid yung rason na ini blanco sa daw kwa lagi ba kulang balo mabla kwa na lang gid do makambal sa daw way na dayon sa pakialam. Kay ining mga utod daya nga hindi pwede magbaton sa bakuna because may advice sa mga doktor nila tini acceptable na. Pero ning ti ko isa pag gusto mo lang wa kon adlaw, no, kundi mo lang sa makadto kag ti daw feeling hero man siya, no, way gid sa way gid sa nagapanti sa virus. No, so ti isa man ni sa mga kung sa mga lansang do pulupugon man ang ulo niya para nga magsalop, no? So amo lang nang ginatumod ko pero sa mga may advice from the doctors niya ginarespetar ta gid na. Ti abi ikaw bi solbar sang kaso, ikaw bi pamatian tabi ikaw bi ambalda ano ang maayong himuon sang national government, no? Para nga idi magdamo ang kaso. Sa COVID-19 diri sa aton sa babayin sang pungsod Pilipinas, matian ta, no? Matian ta, no? Kung ano ang the best. Kay para nga ti kwaon ta na i-credit na sa imo ang imo nga suggestion, no? So ti kun hindi ka magbakwa kita nag-vaccine so pamangkot amo ni, no? Kung wala kita nagbakuna subong or last year, since March 5 I think ang udaton vaccination. Kung wala kita nag-undergo sa vaccination, do you think nga ang kaso naton nga makabe hindi maginatos kalibo?
Kada adlaw, hindi magpareho sa India, no? Nga halos kalabanan sa ilato sa pag spike sa Delta variant, no? Hindi fully vaccinated. Kaya halos sa reliyon sang India, no, ay nagapati isang vaccine mo. Oh, no? So ano, lawas mo sa salo na gid. Oh, because nga wala sila nagpati sa vaccine, no? Ang kaso na dito na record a minimum of 300 to 400,000 or bisa maglabot pa gani 600,000 ang kaso in a single day. Tiwainas ka malingking sa mga kaso tinis pungsod Pilipinas. Nga rin lang kita sa 20,000 sa 30,000 pinakataas sa kaso na to is 36,000 kung di ko magsala. No, last year. Kana record yan aton. So dugangan pa kung wala pagid kita vaccination since last year. Ano ay ang kaso ta basi tag 80,000 man? Ang kaso ta kadadlaw. O kabasi kung nag-alalawas ang aton sa ring mga hospital, gutok ang mga hospital ta basi hindi lang kwan, basi kung hindi lang pila ang nagkaramatay subong, no? Sa aton sa ring mga kauturan. Oh, with regard sa bansang kaso sang COVID-19. Oh, tiko lang tawon naton, no? So ang ining mga utod ta, no, nga nagkala-infect sa COVID, ti ni sila nga nakaluwas, ti considered as hero ni, no? Kaya ti naluwasan sila nila. Oh, so ang vaccination isa sa mga importante, no? Kay ti may ban pagidira nga nagahambal nga ang vaccination hindi makuno sabat. Ti paano hindi nangin sabat ina, no, sang pandemya? Kay ang vaccination, no, kuno hindi man assurance hindi ka malatnan sa COVID. Oh, still malatnan kita sa COVID, no? So pero mangin mild na lang ang epekto sa aton. Oh, pisarano dabla, kamo nga naka fully vaccinated na, ibanda naka booster shots na, no? Anong inyo pamatsagan? Nakaagi kamo trangkaso kun wala. Tanan sa aton makagigis na, no? Sang trangkaso. So pag mo trangkaso bisan vaccinated ka na, so still COVID man na Japon. O kay tiway pa na kahalin ang COVID sa aton. Diri sa baybayin sa pungsod Pilipinas. Oh, no? So amo na ang istorya sa natira, no? Para man sa aton sa ring mga kauturan. So hindi man ta gusto, no? Ngati magwa kita diri nga daw ginapilit na gid man kamo. Atong ginapatahag talang ano ang makapaayo sa aton, no? So makapahagan-hagan. Kaya na sa punto nga ti kung majority na sa aton diri vaccinated pati hasta 11 years old, no? Down to 5 years old, no? Do you think ang COVID matinar pa sa aton? Hindi na eh. Oh, mas spike man gito ang kaso, pero mo nami tani para mas matagan liwat sang tawo, no? Para maklaro sa tawo kung ako ni sa DOH, kag sa mga LGU, tani, no? Para hindi na kumupagdudahan bala nga ti ining COVID negosyo kado himo laning rason basi iba niya gani kasi limpig gani nga basi flat man ini para hindi madayon ang eleksyon, no? Sa plabuton nga bulan sa Mayo kung taas ang kaso ta. So basi ang mas nami sini, no? I-identify bala ti sin auto nagkala-infecto, no? Kay para hindi general ang impact sa paminsaron sang tawo, no? Hibaloon ta, kay total, babalaan ta man na kung fully vaccinated na sa kung hindi. No? So dapat maglista kita sang kwan, kapag padalas kita sa figures from DOH, no? Halin diri sa aton sa LGU, like sa Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental, i-state naman na da, paro na, subong ang kaso, 32, kakaso. Kahapon sobra, pila to, 34 man. Kakaso, no? So ti ini alarming na. Kabasi may tendency pa mag-alert level 3 kita di. Sa syudad di sa Bacolod. So dapat pag identify ta nga ti may positive kita nga COVID-19 patient, no? Butang ta na dayon sa positive ngini Juan de la Cruz, no? Fully vaccinated. Namo na bla? Okay, para ma-determine naton dira sa pagwa sang figure subong, no? Nga 32 ka kaso ang syudad sa Bacolod, mabalaan ta dayon na da pila na da ang fully vaccinated, pila na da ang unvaccinated. No? Kay nagalingin ang ulo sang tawo man.
O, muna ba nagaro, ibando hindi ka baton sa eksplanasyon, no? Kasi tiyan mo na Japon, tera, saka naman, ti din epekto sa vaccination. Nakalabot at herd immunity, ti saka man Japon ang kaso. Na, amo na tani, no? Ako suggestion na para mas maintindihan, no? Mas labing ang maintindihan. O, sang ordinaryo nga pumuluyo. Mambalabiti, los kalabanan to, fully vaccinated man to nagkalatapikan, ti, why ta dapat alarmahon? Kay, although makapaglatom na sa sagyapon, no, munang explanation, pero why ta dapat alarmahon sa ilang sitwasyon kay ti medyo masave sila, no? Pero mula na galing, basta may member sila sang family nga hindi vaccinated, no? Basta may member sila sa family nga hindi vaccinated, kag ini sila ang malatnan man. Amo na sada. Oh, so sige ati basi mareglo taman ini no? Ang ining nasambit iya makabanan, no? Nga pag-identify tagid sa mga figures, hindi nga daw general lang ginapasa nato dito sa Department of Health o kung sa DOH Region 6. Ang DOH Region 6, no? Delayed pa na 1 day, no? Sa ila nga posting sang mga kaso. Sige, no? So, dugang nga tara karon kano pagid ang mga issues nga ato sa talakayon. But magasentro kita Japon anay, no? There is bahin sang COVID. 29 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Dito man sa ato sa ringa para tuntunan. Dito ang tanay report ni Bombo Ansindo Sorilla. Nano ang ining executive order nga pagwa sa aton nga mga travelers, no? Diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, no? Ay daw pwede man sila kung i-required man ni sila Japon, no? Sa sining pagpregayon sa pagpakita, no? Sang 72 hour, no? Nga negative RT-PCR test result, no? So dito makabaran sa aton nga mga kauturan. No? So check naton ha si Bombo Ansido Sorilla, no? Diri man sa aton sining nga pangaragad. No, so para ma-ispekarte mga kabaran, no, ining pinakaligtas nga pahayag sang maopisyal sa aton sa syudad. But mahatagta na yung Bombo Kim Goro, no, sa pila ka mapanamdom. Kay balikan ta lang, no, standby ka lang dira Bomboan, Senador Sorilla diri sa aton sa ringa para tuntunan. Balik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Basta Radio Bombo! Sige, pabalik tayo sa aton sa ring nga pagparagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa rekarigan sa takna alas 7 sa gabi. Sekta na this time si Bombo Ansidor Sorilla. Atensyon sa aton sa ring nga mga travelers. No, kapag po ulit diri sa bayan sa sulat sa Bacolod, may dugang kamo iya makabanan nga mga requirements para nga makasulod kamo diri sa sudad ya sa Bacolod. Kag ano ini? Check naton si Bombo Ansidor Sorilla sa piyak na linya. Bombo An, mayang gabi, please come in. Bombo Pons, 7 kadlaw matapos na ginsugalaw naton ang bagong tuig, may ginpagwa na subong ang alkalde sang syudad sa Bacolod, Executive Order number 1 series of 2022, meaning sa amo ni siya ang pinakauna nga executive order nga ginpagwa ni Mayor Bing sa subong nga 2022. Bombo Pons, ininahanungod sa pag-strict no, sa para sa mga inbound travelers naton driya sa may syudad sang Bacolod. Kaangay sa probinsya sa Negros Occidental nga ginpagwa kahapon sang gobernador ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, si Mayor Bing Sayman Bombo Pons, ang mga kung traveler ka, halin ka sa lugar nga yara sa alert level 3, pasaka hindi ka makasulod sa syudad sa Bacolod kung wala ka nagapakita sang negative RT-PCR test, Bombo Pons, vaccinated ka man or hindi. So, klaro na siya ha, sa aton iya nga mga kauturan kaga, sa aton iya nga mga kabombo. To elaborate further, Bombo Pons, para sa mga tagpalamati naton, yari sa Executive Order number 1 sa alkalde sa Section 1. Okay? Strict policy on travelers entering the ports of Bacolod City, area of the city's jurisdiction from areas under alert level 3 or higher, covering individuals who may be fully vaccinated, have undergone a booster dose or partially vaccinated, or remain unvaccinated. Effective January 9, Botambalon, Bombo Pons, Sunday, 2022, any person, individual, entering the ports of Bacolod City, area of the city's jurisdiction from areas under alert level 3 or higher,
are required to present the following documents as a condition of his or her entry and acceptance into Bacolod. So, more or less, ano ni siya, Bumbupons, para klaro, pagid lima ang gina-require. Una, sa Section 1, letter A, negative RT-PCR test result which must be obtained within 72 hours. Balik na naman kita sinang 72 hours prior to and upon arrival in Bacolod City for all inbound travelers regardless of vaccination status. Okay. Section 1, letter B, ikadwa, online backtrack registration. Section 1, letter C, SPAS. Harap pa na. Now, letter D, vaccination card. No? Kung fully ka or partially vaccinated or may booster dose ka. Ikatatlo, may valid personal ID. So, klaro na siya, Bumbupon, sa 5 ang kinanglanon mo. Negative RT-PCR test din 72 hours, may online backtrack registration ka, may SPAS ka, may vaccination card ka, kag may valid personal ID. So, yari kita, Bumbupon, sa Section 2. No, syempre kasi may mga exemption gid na iya sa under the rule may mga exemption gid na siya Bumbupons, no. Okay, Section 2, travel protocols para sa mga government officials, public sector personnel in relation to their vaccination compliance under National IATF dated November 11, which effectively modifies the ILJ Memorandum Circular, Bumbupons, no, effective January 9, ang tanan nga mga government officials, public sector personnel on official business of the alert level status thereof, provided they comply with the vaccination mandates ng IATF. So ano ila i-present? Bumbupons kung government official ka or sa public sector kagatrabaho, i-present mo ang imo nga valid ID, is gin-issue sang government abi, presentation sang vaccination card mo showing fully vaccinated ka, kagang ikatatlo letter C, presentation sang original or certified true copy sang imo nga travel order. Bumbupon. So among ina siya, no? And then ikaapat, mayara ka wala ka symptoms, no? Wala ka di taas, way kahilanat or nano nga symptoms abi sa COVID, and comply ka sa existing minimum public health. Subutan balon Bumbupon sa protocol. Subutan balon Bumbupon kung government official ka or trabaho sa gobyerno, hindi mo na kinanglan yung mag-present ng negative RT-PCR test. Amo na lang gid na iya, pero dapat related sa trabaho. Let's say for example, kung sa Iloilo ka abi makahalin ka Iloilo, no, Iloilo government ka, makadto ka din sa Bacolod. So hindi ka na kinanglan nga mag-negative RT-PCR test sa Iloilo City kundi level 3. Basta i-comply mo lang to, may travel order ka, vaccinated ka. So amo na siya Bumbupons, no. Pwede ka kasulod. The rest hindi pwede, ha. Kung wala ka gidya nagpa-negative RT-PCR test, basta halin ka sa Iloilo nga alert level 3 or sa iban nga lugar NCR nga yara sa idalom sang alert level 3 Bumbupons, no. So amo na gani ginapahanumdom niya sa interview naton with the Returning Residents Committee Chair, Councilor Cindy Rojas, sa mga travelers nga sundon gid ini ang bag-o nga ginpagwa nga executive order. Yes. Manila ka manihalin ko diin basta masulod ka sa Bacolod, no? Yes, basta alert level 3. Pero kung let's say alert level 2 ang ginhalinan mo, why man problema, Bumbupons, may vaccination card ka, espas, why man na. Pero kung alert level 3 nga lugar. So good, January 9, alert level 3 na to? Oo, amo-amo gid din, no? Amo gid sina. Oo, kinanglan mo gid mag-comply. So that is why, tapos subong Bumbupons, di ba ang pinaka-latest nga ang SPAS, kundi diri sa Bacolod, why na dapat nga require SPAS pag login mo dra. Kung sa sila'y ka maagi, malagin ka dra, approve. Subong niya, hulaton mo gid ng approval sang SPAS. Amo naman na balik naman ta sa una Bumbupons, no? Dapat kung may laktan ka, let's say, abi,
next week, no? Dapat subong ka parang ma-apply ka ng SPAS kung Yes, mag-take effect na. kay sa ang CDRRMO, amo na siya ang command sender, dira na nagapa-approve sang SPAS, no? Wala na sa office sa ni Councilor Cindy Roca. So amo lang na ang ginapanumdom bombopon sa karon sa mga travelers base sa Executive Order number 1 nga ginpermahan subong lang gid nga hapon ni Mayor Bing Leonaria. Bombopon, mamatian nato nakabayan sa ato niya nga interview sa kay Councilor Cindy Rojas. Councilor, may bag-o na ta subong nga guideline sa mga travelers pasulod sa aton sa Bacolod, Councilor. Yes, oo. Pagwa si Mayor sa EO1, no? Series of 2022, no? And naka-state sa bag-o yung EO nga order implementing restrictions for travelers entering the ports and areas of jurisdiction of Bacolod City from areas under alert level 3 or higher. And we provide amended travel protocols for public sector official employees on official business as part of border control. So ang bago na ito subong travel for all travelers, no, coming from areas na may alert level 3 or higher is dapat may kita sang negative RT-PCR ng swab result. Backtrack registration. For fully vaccinated, ang vaccination card, ang ID, i-attach ka na sa SPAS, and then mahulap sila sa approval na naman liwat ng SPAS. Okay. So meaning, Councilor, unlike to sang ligad nga, di ba mag-login sila sa SPAS, okay na ya. Subong niya, i-approve gid sang imong office. I-approve na liwat sang aton nga DRRMO, may command center kita da. Okay. Sila na subong ma-approve. Okay. So, it applies basta ya, Councilor, sa alert level 3 or saka pa. Amo na, no? Yes, and for saka. Pero kung government employee ka, lain naman siya ya. Pwede lang na ya. If you are a government official, no, public sector, in relation lang sa kung inang official travel, yes. Then may ara kita sang lain man yung protocol, no? So, i-present mo ginang valid ID mo issued by your respective government agency. No? Tapos i-present mo ginang vaccination card mo showing that you are fully vaccinated or you have undergone a booster dose. But for those who are partially vaccinated or still unvaccinated, they still have to get a negative RT-PCR test result. Tapos sila na may presentation, sila sang certified true copy ng ila travel order authority issued by their head of their agency. Okay. Councilor, mo man lang sa actually, amo na sa para officials and under official. Councilor, lastly, ano yung mga mensahe sa mga returning residents? Kasi may mga pagbago naman kita. Yes. Hopefully, we can disseminate the information, no? Kakalandit natin ng mga travelers sa coming days. Boboan, this will be effective January 9, 2022. No? So, let us still practice the minimum health standards. Kaya nagasama na naman liwat sa mga cases natin. For now, ang sa Manila, we just received data na 21,000 today ang cases nila. No? That's why, yes, correct. That's why they are under alert level 3. Also for us, nga para maprotektahan tama ng aton di nga borders dito sa Bacolod City, that's why Mayor Bing came out with a new executive order. So I hope that as they continue to practice the minimum health standards while traveling, maghalong din, no? And just complete all the documents or the requirements, no, para smooth man ang travel sa aton ng mga travelers papulit dito sa Bacolod. So nabatihan naton Bobo Pons ang chairman sang Committee on Returning Residents, si Councilor Cindy Rojas. So klaro naman na
sa mga kauturan ta, basta halin ka sa alert level 3 nga lugar, comply mo lang to with negative RT-PCR test, may SPAS ka, may ID ka, bombo pons, no? Aprobahan gid ng imo sini nga SPAS. So makasulod ka. Kung alert sa ibang alert level sa idalom nubo, iway man ay problema ang ginhalinan mo. Kung government employee ka, may nakahigo ka dokumento, hindi naman kinahanglan ng negative RT-PCR test. Amo na sa pagbag-o sa ginpagwa nga pinaka-latest nga executive order ni Mayor Bing, amo ning pinakauna nga executive order sa subong nga tuig 2022 related sa gyapon bumbupon sa COVID, no? Duway gitay gyapon kabutwa. Anyway, bumbupon ang suggestion gani bumbuan, no? Kundi kapag kita mga COVID case every day, no? Oo. Diri sa aton sa Bacolod, ang nakuha ko gani din tani i-identify naton kung pila na ding na-infect nga fully vaccinated, kay pila ang unvaccinated, kay ti ma-interpret ya sang tawo, general ya Japon, siya ti magsiling 34, ti dako Japon, pero pamangkot, pila na da ang vaccinated, kay kung mag-vaccinated niya ma-infect, ti mangin mild na lang epektos na mo. Importante ya bumupon si kung vaccinated ka, kalabanan sina, no? Hindi man gyapon yang duway gid bala sa eksperyensya hindi kilala nga sitwasyon, no? Anyway, tiyan mo na nagasaka naman subong, no, ang nagakala-infect abi diri sa aton na matabang naman sa syudad sa Bacolod. Amo ning critical days kiti sa post-holiday bala bumbupons, no, kay isang Christmas kag isang New Year do nagpinagusto gid ang tanan. So anyway, bumbupons amo ning update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 53 minutos. Nakaligat sa takna kalas 7 sa gabi. Ano man sa ito sa rin nga pagpangalagad, no? So, tiyan mo na ang panibagong executive order, no? Kung EO, no? Ni Mayor Bing Llorardia. With regards sa mga kabanan sa saring nasambit yung mga inbound or mga sulod inbound travelers naton diri sa baybayin sa syudad sa Bacolod. So why man nagoro sa problema? Hindi man abot silingon nga ti ginalimitahan kamo nga magsulod, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Kundi nga to na kuana, no, measures, no, sa diri ang aton nga gina after dira. No, so kay para nga ti hindi na kita o para na, no, sa bahin sang siring COVID, Omicron variant. Sang COVID, so hindi na ta gusto, no, sa diri makabara nga ti madugangan pag ang aton siring mga kaso diri or makasulod, no, hindi ta gusto nga makasulod ding Omicron, no, kay kon COVID lang yang ordinaryo like kasang Delta, ti Delta variant naman ni siguro nagaka-infect diri sa aton nga nagasulod sa lawas ta. Ti makasiliman taguro nga ti na ma-kontrolar tani subong ang Delta, pero ang Omicron nga ti grabe ang transmission, no, sa Delta nga dan pamilya mo ti Omicron base kon kuan gid, no, timbuok gid ang kaso ka puwerte kuno kadasig ang kuan, no, puwerte kuno kadasig ang transmission. So amo lang ang aton nga goal, no, nga hindi ta gusto, no, nga makasulod diri ang makabanan ang kuan, no, makasulod diri ang Omicron nga variant diri sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya. Para gati kita diri mismo kuan na bala, no, magapangabuhi sang tarong kabatawhay. Di mo na ginasiling ko ti grabe ang negosyo sang Disyembre. Gilinuwa man ang kuan gali, no, gilinuwa man ang kwarta sang tawo sa Disyembre. Di mayo gito, no, sa mga grocery, no, palupok, mga prutas, ti daw mo gito ang isa sa mga nagkuan man no, bulig para ko income sa aton nga mga negosyante. Daw nag-circulate gid mayong kwarta sang Yuletide season. Dili sa ato kita mo daw ay sa may nagabatsyag sang kuan, no, sang pagpamigado. But subong ti natapos na ang Christmas, natapos na ang New Year, ti base ko diri ta mabalaan nga mabalik naman tas kanding magamus na. Di sige, 56 minutos ang nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi.
diri man sa aton sa liga pagpalagad sa aton sa liga palatuntunan karon dugay-dugay may bisita kita from Kazakhstan. Isa sa mga dako man nga pungsod sa diri makabanan, do ka pareho kuno sa Western Europe nga namtang sa Central Asia, no? And bordering sang Russia kag sang China. O naga-border ni ang Kazakhstan sa Russia kag sa China. So may mga kabukiran ini nga pungsod made of mountains, no? Ini nga pungsod kag may population nga 19 million people. May independensya magri sa last 1991, no? Sa pag-collapse sang Soviet Union, no? Sa amo ni siya ang Kazakhstan, no? So ang Kazakhstan subong pinaka-latest may mga demonstration nga nagsugod last January 2 sa banwa sang Sanaozen, no? Isa sa mga all hub, no? Kag site sang deadly clashes between some protesters kag sa mga pulis sa pulo na katuig ang paglawig sino ko nakaligad, no? Or naglawig na sa pulo katuig. In protesta naglapta across the rest of the country, no? Sa bilog sini nga pungsod sang Kazakhstan. So ang security forces, no, nagsiling nga tigin pangpatay nila mga rioters, ini mga nagarayot, no, sa Almaty while nga try nila nga restore ang order. So siling sa mga pulis, no, ang mga protesters nag-try nga i-take control ang police station sa syudad. Nationwide, about 1,000 people na ang reportedly nga na-injured sa siling kinagamo, with 400 being treated now sa hospital kag dinusina naman sa intensive care. Si President Kasim Jomart Tokayev nagsiling 20,000 bandits na attack sang Almaty, no? And that he had told security forces, no, nga i-fire out sila or nga tiruhon sila nga wala sang warning. No? So, pamangkot pagid gani diri nga kuno nga ang riot ato to subong iya makabaran sa bahin sang Kazakhstan. O sige dugangan nato na karon na. No diri sa ato na pagpalagad kay istorya nato na sa inyo. Ang ining ang ining nagluntad nga riot dito kag kinagamo. So may bisita kita karon, no? Timbrehan mo lang ni Kuli karon Bombo Kim. Diri sa ato sa liga makauturan kung okay na nada. O sila pero istorya tani karon kung ano mga kinagamo nga nagluntad gid ang kinagamo dito karon sa bahin niya sang Kazakhstan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, impunto alas 8 na ang takna sa gabi sa aton sa liga pagparagad sa aton sa liga palatuntunan. Sige, this time kanto ata report ni Bombo Dennis Rubica kay hibaloon naton iya makabanan, no? Ang ining tugutitong tumanyo to may antigen test nga ginparigan sa ang probinsya, no? Sa Negros Occidental ti ano kuno ni nga may nag-react kuno. Ano paano nag-react? So ano ka masaligan man ang results sang sining antigen test, no? Para sa mga travelers naton. So kung nag-react may Omicron variant na. Di sige kay pabati tama ko interview ta kay Mayor Nicolas Yulo, no, sang syudad sang Bago, kay may isa man toy ka empleyado to sa Bago City nga nagsulat gid mo personal, no, sa kay Mayor Yulo, questioning sang EO ni Mayor Yulo, ang EO nga nagamando sa mga empleyado, no, tanan ng empleyado casual ka man, regular kung casual nga empleyado, no, sang Bago City Hall, no, ang subject for vaccination. Pero tingin sabat makuno na ni Mayor Yulo asing gani ti nya hindi man mo na ang sila rason nga ti patihan ta na siya nga amo ni, no, nga siya man lang nga nagreklamo o isa man lang nagreklamo ti nga sa lapit sa 1,000, no, nga empleyado dira. Pati job order kag regular employee sa Bago, isa lang ang nagreklamo. Pero ginarespetar man sa Japon na. Pero nahon tanay ding nag-react ang antigen test sa ano ni Bombo Dennis, nga nag-react ini ti anong butsilingon. React sa Omicron variant. Bombo Dennis, report please come in.
sa pinaka-latest na ton nga pagbantay karon sining COVID-19 after nga nagpagawa to sa ngiyos ang tinikdan nga adlaw, no? Si Gov Lacson para mag-required na sing negative RT-PCR test result sa mga travelers inbound pasulod sa Negros Occidental din sa mga area nga alert level 3 effective inang iyo sa Domingo January 9. Pero starting kahapon, ang ato niyang airport, the airport is sa jurisdiction sa probinsya, ang mga inbound travelers, kasi one requesting RT-PCR test, ginapaidalom sila sa rapid test response. Pag-abot to na sa may kwan, sila ay Bacolod Airport, no? Since kahapon until sining adlaw inasing aga pagigangot aton kay Attorney Fernando Diaz kahapon may 29 no ka mga pasahero nga nag-abot diri sa Silay Bacolod Airport sa sa eroplano ang reactive no sa patigayon nga antigen test sa ila bumupons kahapon 29. Sining hapon, may nakuha kita ng impormasyon nga nadugangan pag sining adlaw. 55 na bumupons ka mga travelers nga nagabot sa Silay Bacolod Airport since kapon tub subong ang nag-reactive ang ila result sa conduct sa ilang antigen test. Kung nag-reactive sila, ini sila karumupons ara sa sining COVID facilities, healing facility, diri sa may syudad sang Silay. Naka-quarantine. Kaya siyempre kung reactive ka, bosingon positibo ka sa virus. Hindi pa niya kasi naton nga COVID coronavirus abi. Ang proseso sinikikagina, nag-request na aton sining provincial administrator nga kung pwede ining nag-reactive sa antigen test ipaidalom pagid no sa RT-PCR test no para at least kuan gid bumpons ma-confirm gid no kung positibo gid sila iya sa COVID-19 virus bumupons no. So 55 na sila ang karon dira nga na kuan butang no sa quarantine facilities diri sa may syudad sa Silay. So kung mangin positibo sila no sa RT-PCR test bumposti ikuangin sila compete kini sila 14 days quarantine until nga mag-negative sila. Anong proseso blate mo na kung 14 days quarantine ka then before ka magwa after 14 days swab ka na pretest kung negative ka na amo na pag-release mo. No? So may ara subong nga naton 55 na ini sila nga diri. No? Yes. Ano kang diferensya nga antigen nga gamit hindi RT-PCR test? Kay kuan lang po ang subong niya way patay nag-require na si PCR test result. Kay sa 9 pa na yung effective. Ang antigen lang anay starting kahapon. Pag-abot sa 9 niya required na yun sila. Kaya ini sila pagaling niya sa Metro Manila, why pa na sila madala. May mga test kit manino? Yes, sa bumupons sa rapid test. Pag-abot nila sa airport, dahil na sila naging rapid test. Amo na nag-reactive ang ila sining result. So bangod reactive ilang result, amo na na-quarantine sila. So sa upusanayin niya, hindi na pwede makasakay, hindi na sila matagaan na sing ispas. Kung wala sila may presentar nga negative RT-PCR test result nila before sila maka-onboard sa aeroplano. Kahit mo na requirements mong espas sa probinsya naton. Kumuya kay C9 pa sa Monday o sa Sunday pa effectivity sining EO requires yung negative RT-PCR test bilang paniguro na lang mo nang since kahapon nag-conduct na sa antigen test sa mga nag-aalabot nga mga paseros pasmente alin sa Metro Manila, alin sa NCR, o sa ibang pang probinsya nga napaidalom sa alert
level number 3 Bombo Pons. So pila na to tanan ang nag-reactive to? 55 na as of siningapon na kwata nga data kay kaya na to sa og tong interview Why we use term reactive compare sa active? Do positive do mo na? Do but siningon may virus sa lawas nila. Pero hindi pa na ma-confirm nga COVID o coronavirus. Kay ang rapid test antigen sa kasubagay tining rapid test bumpos do 94% effective ni kuno. Pero ti mo ni ipinalong sila sa RT-PCR test. Na kay kumo nag-reactive sila para ma-confirm pagid nga kung ano na nga virus, amo na nga ipaidalom sila sa RT-PCR test. Para mabalaan gid kung mag-negative sila or positive sila gyapon sa results sa RT-PCR test. Sa muna ti daslanay until nga mag-conduct sa RT-PCR test at magawa result nila, mabalaan na kung ano ang maging status nila bumpon. So siling ko as of siningapon 5:54 kay kinasing agto interview kay attorney Betinoy B palang kapon. Po sila may data na kita dire nga naglabot na no sa 55 no ang number of passengers nga reactive no sa antigen test nga gin-conduct sa ila Bombo Pons. Pamatayan ta no ang pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Bali ang kagapon na flight there were about 29 nga nag-reactive sa aton nga rapid antigen test. Different flights na siya tanan ha, mga daw about 6 flights or 5 flights ang may reactive nga mga pasayro. So what happened was we had to isolate them. Naging dala natin sila sa Silay Quarantine Facility para nga mag-observe siyang aton nga protocol nga at least I think 14 days no ang aton nga isolation. Although subong si Dr. Ernel Tumimbang is also requesting Gov no to allow a confirmatory nga RT-PCR test for those nga nag-reactive just to make sure no na 100% kita no nga definite kay although ang aton nga accuracy sang rapid antigen test ara sa 94% no gusto gid nila tani i-confirm gid sang RT-PCR test. So amo na kung vaccinated kasi supposedly shorter no ang aton nga quarantine period do 10 days lang ta maka-isolate sa quarantine facility. Kung hindi ka fully vaccinated do 14 days. But amo na subong we have started to man our ports and airports by assigning sa aton nga mga swabbers with rapid antigen test yesterday hasta na sa bus no and then after ma-request na ta nga magkuha gid sila RT-PCR test from their origin before boarding the plane or boarding the sea vessel. Like any other person nga ano guro nga na positive lain ang aton nga reaction no. No one is happy about it, but I think some of them are also glad nga before they reached home naka warn sila nga may ara sila dala nga virus. So better safe no than sorry no. All these things nga pangubra naton of course is to protect them. Tigaan naton sila sa treatment dito kay may ara ka kita doctors no and nurses, and kung it's also to protect the family, immediate family, and those who will come into close contact with them. Kung mag-negative sa RT-PCR, ang aton nga ma-prevail is the latter no over the rat no. Bupos ako nag-negative sila sa nag-reactive siya sa antigen, kaya negative sila sa RT-PCR result, so sundon dara ang RT-PCR result na bupos mo ng aplikasyon to ni Attorney Diaz na so kung negative sila
ti pwede na makagawa na sila sa quarantine facilities, pero kung magpa-stay man sila gapon, quarantine gid sila as required sa aton sining executive order. So until buwas na sa 9 sa Sunday, required na gid ang negative RT-PCR result sa mga inbound travelers na especially sa mga lugar sa Metro Manila kay mga probinsya nga napidalma karon sa alert level number 3. Update report kikan sa Kapitulo Provincial ni si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 12 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8. Mabalik na din sa ato sa kapag pangalagad. Di mo na, part mo na Japon sa ato sa mga measures, no? May nagapinamangkot sa Didrima Cabanan, no? What about yung sa Negros Oriental? Kung alin ka to sa Negros Oriental, required kumablas ang RT-PCR test result. So liwat klarohon na ton, basta gani halin ka sa alert level 3, amo na ang imo nga marequisitos. No? Basta nga halin ka sa alert level 3 nga mga nga mga lugar. Pero isa man sa mga naton pasundan nga basta sa Bacolod basta magsulod ka, no? Muna sa ang isa sa mga ginakwandra, no, kinalantaw man nga dapat may negative ka, no, ng RT-PCR test result. Bisan fully vaccinated ka, kabalo ka mo ang negative RT-PCR test result nga 72 hours nga negative RT-PCR test result, no? Isa ina sa mga pinaka safest measure, no, naton para nga ma-check naton kay ti basi fully vaccinated ka, kay hindi man assurance nga kung fully vaccinated ka, hindi man assurance nga hindi ka makadala virus mo, still carrier ka man Japon sang virus, especially Omicron. So bayo na kay ti mas safe ang 72 hours, no, nga resulta sang RT-PCR test, no? So nga negative gid dapat. O sige, ti wait sa may memo, no, kay amon ang mapagsulundan ang pinakatuyo sina nga mapungganta nga makalusot diri ang Omicron variant. No, nga madasig ang paglaton sinikon sa mga experts pa. Pwede, no? So do ginapalibot lang kita sa kuana sa ato sa tagsa ka mapalad. No, kada di daton mainsindihan, ang mga nagakalanabo, so grabe na pagtilaw. Basi tuod man ginahambal nila man-normalize diri by 2023. Meaning to say, may isa pa katuig nga pag-antos, no? Diri sa aton sa may bahinsang pungsod Pilipinas. No, sobra-sobra na ini. Sige, 15 minutos sa nakaligan sa tak na alas 8 diri sa aton sa ringa para tuntunan. Na labot si Mayor Nicolas Yulo sa Bago City, no? Kay may isa to ka empleyado, no, sang syudad sang Bago nga nagsulat gid, no, sa kay Mayor Nicolas Yulo, questioning sa pagwa kay actually sang December pa ni, no, pero nagsulat sa personal kapag sulat isa ka empleyado sa Bago City. Ang executive order na patpat diri mga kabanan, ang pahayag ni Mayor Nicolas Yulo sang Bago City nga ang tanan nga mga empleyado, no, sang Bago City, City Hall employees, no, sa Bago City ang dapat, no, nga magpabakuna. Tiyag yung question niya, no, nga ako nung magpabakuna gid. Ti kay nalanin ko rin sabat ni Mayor Yulo kay siling niya ti di man lang ta siling nga ma-entertainar sa isa ka tawo. Sa kadamo-damo sa empleyado sang Bago City Hall, regular kay sang casual. Iti isa lang mareklamo, ti-entertainaron ta gid. Damo na abi ang sa part ni Mayor Yulo, no? Kag besides, ang iya diri ginapandugan nga ang ang nangin mando, no, sang National IETF with regards, no, sa bahin sang sining mga pagsulundan.
So mga private employees gani sa mga private companies last November 29, November 13, December 1, mutublag na po damo ta vaccination labot pila ka milyon to, no? 5 million, no? Ang na-vaccinate naton. So gin-required gito sila. Or else, kung hindi sila magpabakuna, trabaho ka mo, every 2 weeks, required ka mo sang inyong RT-PCR test result at your own expense. Kita pila subong pa-RT-PCR test result ka, ara sa 4,000, close to 5,000, no? Ang isa lang ka test result, isa lang ka test, no? So ara sa 5,000, no? So masakit-sakit mo na sulsa, bisan magpagwa gani sa klibo, subong sulsa mo, kintos, sakit na. No? So especially sa mga low earning incomes naton, low income earners ta, no? Nga di tagpila man lang inabaton. No? So ang bakuna subong libre, no? Para na sa aton, so di ta pagulaton nga ang bakuna mangin kuan ini, no? May presyo na, no? Hindi na naton pagulaton nga baklon pa naton ang bakuna. So tingo anta, no? So amo ginamensahe mismo nga aton presidente nagmensahis na. So gisabat man ni Mayor Yulo sa ati way ta sa memo kay pagsulundan ina kay ning akon executive order, hindi man ni siling gin mato-matuan ko lang, no, ang executive order ko. So may mga ginabasihan sa mga resolution sa NITF, no, etc. No, kag siyempre kung anta man sa reaction party sambal sa presidente nga iti dapat may aragid sang kwan, no, dapat may aragid sang mga barangay officials nga magbantay sa mapumuloy nila nga ang hindi mga vaccinated, no, hindi anay magwa kag kung magwa aristohon. Or parang yan na mapauli ni sa gagkalagaw, no? Aristohon. Kung hindi magpate, dakpon. Sige. Unahon tanay ning pag-question sa iya nga EO nga ginpagwa nga dapat tanan nga may empleyado sang Bago City Hall, casual ka man o regular, makabaton iya sang bakuna. So check naton. So ano Mayor ining reklamo Mayor, no? Sa imo tatapan, personal gyud nagsulat Mayor ang empleyado sang Bago City Hall Mayor. Yes, so gamadto sa aton nga mga empleyado nga mapa-vaccinate sila. Tanan, no? Kay iti hindi sila kasulod sa obra nila kung wala ma-vaccinate, no? So gina-encourage ginaton nga mapabaksin sila tanan. Okay. Although kung hindi ka magpa-vaccinate nang masubmit ka lang sa RT-PCR, negative RT-PCR every 2 weeks. At your own expense. At your own expense, of course. Okay. So, ano ko nang natabo ni Mayor kay do may nagreklamo kuno nga empleyado? Ano ka matuod na? May nagsulat sa akin, isa ka empleyado, kinsabat ko naman siya. Pag walang galing ko nagsabat siya, no? Naginangat ang ato na nga ginbasihan sa memorandum naton, halin man sa National IATF, no? Nga naga-encourage man sa aton nga mga pumuluyo nga dapat mapa-vaccine sila. So kailangan i-implement na gitna ang kuan ang iyasang National IATF nga mando man sa aton nga naga-encourage ang vaccination. So, okay, mag-employee adlaw ya aga ma-report pagkahapon puli. Correct. Sure nga hindi kaya mapasukan ko ang virus kung may kanalon ko sa pamilya mo, no? Muna urong gani sa totoo lang hindi lang ang may diretso man niya ang gobyerno, no, mag-protect man sa iya. Proteher man ang iyang empleyado pero actually sa latanaw na mas proteksyon na sa lang pamabaksin mo. Man ang nakilala naman nga ang baksin wala man immune sa imo sang virus, no, malaptan ka gyapon sa virus.
Galing ang iya gid yang main obra sang vaccine, hindi mag-severe ang imong COVID. Hindi ka bala hindi ka matamaan, hindi ka ma-hospital, o kung ma-hospital ka, hindi ka gid yang ma-ICU ka gid. So, ang protection actually sa para sa tao, di ko non-vaccinated, kaya kag manasnan ka, kag sa chance nga mag-severe ang imong COVID, kaya makuna nga ma-hospital ikaw, ilang gastuhon mo sa hospital mo, kag ang atindiron sang doktor, imbis nga iban nga masakit na, atindiron niya gid ka, kaya nag-COVID ka, kaya wala ikaw nagpati sa suggest siyang aton nga gobyerno. So it's both a protection of sang empleyado nga nagpa-vaccine, kag ikaw gid nga wala ka ma-vaccine, mas wala ka gid protection. Oo, okay, no? So, ano na question mo lang siya, but ano Ting question, hindi man na maka-set aside sa aton nga memorandum. Ang memorandum kuya stays ginayag-yapon. Gani man. Oo, so it has a force and effect of a memorandum. And until higher authority probably will tell me hindi pwede na, it will stay. It will stay, and it is effective. Mayor, pila gani kabilog imo gid empleyado sa City Hall? About 800 regular employees and about the same man ang aton nga casual GO. Oo. So, bali, Kwan, pila na ka-percent ang vaccination sa mga empleyado lang? Magasunod na kami siguro sa mga 70% of our target population. Kagang ang amon nga estimate nga by the end of the month, maubos na namon ang amon target of population. Oo. Sa mga empleyado, majority naman? Siguro, I would say 90% o 95% siguro. Okay. Oo. So, bastante naman, ano? So, bastante nag-monitor ko kagina, mga dagko nga departments, ga-report nga 100% na yung ilang nga mga empleyado. So, of course, there are those na hindi magbabakuna, may alternative ka man. Oo. Ginatagaan ka man alternative. Hindi man na yung strict yung mapabaksin ka. Gani, no? Pakita lang sila, no? Pwede man ako may mga balatian. Pakita lang sila. Oo, ang doktor. Ang kinahanglan medical certificate nga hindi ka pwede mapabaksin kay base makomplikar sa imong health, no? So sa nabalaan kuya, only those with autoimmune compromise mga tao amo lang na iyang daw hindi pwede mabakunahan. Oo. So lain na bakon ang nagareklamo, Mayor, mo paniyabla ang numero 1 magsalawayon nga way may bisan minimum health protocol, way gasunod. Gani man. So but anyway, reklamo ka, it doesn't mean ma-set aside namon ang bakit ikaw, so far there's only one there's only one empleyado nga nagsulat sa akon, gaga-question siya. No, but that doesn't mean hindi namon pag-implement. Gina-respect man na Japon iya nga right. Yeah, of course. Gina-respect na iya ang iya opinion. But hindi yung Japon ma-set aside ang akon nga executive order or memorandum. Mo gani. Oo. Sige. Mayor, on the other hand, paano mo nga makomment, sabi ko may ara ka, or opinion mo lang niya, abi. Pwede ka sumasambal ni President Duterte at ublang party sa sa mga unvaccinated nga kumagwa, hindi anay magwa, kag kumagwa, pwede pa na sa mga barangay officials, dakpon sila. Abi mo, of course, ideal, ginayang, ideal na sitwasyon, tani. Kung wala ka na vaccine,
hindi ka na mag-halilagaw, hindi ka na sagikwa. Correct. Sigurado kini with the Omicron variant, sigurado kit malatnan ka. Okay lang na kung ikaw lang matiner si mo, pero hindi pwede. Malatnan mo kitang iban eh. Okay lang na iya kung malatnan, nami pagit na, kung malatnan mong isa ka tao nga vaccinated siya, nga hindi siya mag-severe. So, abi karon niya may mga tigulang na yan nga may pneumonia na nga daan o may taas diabetes. Kung ihalit ng imong ihalit niya sa isig katao mo, so it's imo responsibilidad. I mean, in an ideal situation, dapat ang unvaccinated, hindi kaya mag-anay magwa. Kasi we are still in the middle of the pandemic. Huwag pa niya matapos. Okay, no? So, pero, conforme ka man sini, Faber, kung may mga guidelines, sabihin mag-ipagwa, Abi Mayor? Oo, except that it is very hard to implement, pero conforme ako sina yan. Unvaccinated, hindi lang ani sa gigwa, especially in public places. Oo. So, anyway, at least no? So, nga, ito lang sa nadat, no? Safety natin, unahong tagid. Oo. Hindi ka pwede ka pangabuhi nga imo lang yalawas ang imong atipanon mo. May kaingod ka, may pamilya ka. No? So may responsibilidad ang kada isa sa kada isa man. Dali kay ko isa do sakyan naman abi sa mga alamon naton like sa mga lawyers yung unconstitutional na. Oo. So, siguro judge lang na yung makambal na constitutional na. No, hindi na pwedeng imo lang yung opinion patihon namon. Kinahanglan it has to be coming from a competent authority or a competent court. Kaya tita diri kita gasandig mayor nga as long as hindi ta malabot ang target so hindi kita makamove on sang COVID. Siyempre. Correct. So anong imo mensahe mayor lastly sa mga pulo mo dira sa siyudad sang Baco? Sa liwat no gapanawagan kita sa aton nga pumuluyo, sa aton nga mga kasipanwa nga adlaw libre ang aton nga pabakuna, no? And gina-encourage dagit ang aton pumuluyo nga magpabakuna. Sa subong sini ang bakuna lang gid ang proteksyon naton sa virus nga ginatubang naton ang COVID-19 nga damo na gani isang variants nga nagligat, no? Kapin pa to ang Delta variant nga siya to ka deadly, no? So ang proteksyon lang gid sa aton lawas ang bakuna, no? So ako sa tanaw ko man sa aton pumuluyo ga-cooperar gid ang pumuluyo ta, no? Nga medyo ang iban nga layo-layo pagadto ta na ang iban nga days ng aton vaccination, pagadto ta na sa mga lagyo naton nga mga lugar, no? Receptive man ang aton nga pumuluyo. So ako nagapati ko nga sa ang kadamaan sang taga-Baco nagapatigid sang aton nga gina-advise sa ila, labi na gid ang mga advice sa aton nga medical expert. Sige, no, Sir Bati Andres, si Mayor Nicolas Yulo, no, sa mga kabran sang syudad ya sang Bago, no, so inamay kang tanan sa sining magkot naton sa iya with regard sa sining nagreklamo nga empleyado sa Bago City Hall sa sining order niya nga vaccination. Wait, kung may mga kuan man lang valid reason, why gina sa problema. Especially kung ginhambal sa imo doktor, hindi ka pwede kay ang balatian mo, no? Mas delikado na base kung imbis nga maglawig ka, utas nga kabuhi labi ko sa vaccine. Pero with extra cautious kada, no? Halong kamanda. Kung hindi kaya pwede, no? So anyway, sa mga kauturan sa naton at the same time sa ato sa ring mga kabombo, no, isa na sa mga pagatutukan naton, no, ang ining nasambit iya, no, nga programa sa gobyerno of vaccination. Sige, 31 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa tabing patrol, no,
may kuantong flash report no sa patrol diri sa ato sa ring pangalagad. Diri man sa bahin sa ato sa ring palatuntunan. No kay may mga kuano no kadako ni no ang sunog. May dako kuno iya nga sunog iya makabanan karon dito sa babahin sang Southern Negros. No, so hibalaon na to niya, no? Si pakisakay Bombo Carla May Defensor. Bombo Flash Report. Sige. Sa report, Bombo Carl, please come in. Okay, sige. Tawagin sa Bombo Kim. No, para nga makuha tayo makabanan, no? Ang ining pinaka-latest nga report. Di ba sa ato sa liga pag-alagad, no? So gina-confirm pa naton pero daw laban-laban na, no? May ara sang sunog karong luntad dito sa Southern Negros. So standby ano sa ato sa liga kauturan, no? Kag the same time sa bahin sa ato sa liga nga makabombo ang ining sunog nga nagluntad karon dito sa isa ka banwa sa may Southern Negros. Balikan nato na ang patrol. Bombo Flash Report. Sige, Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Ponso, isa ka dako nagsusubong ang nagluntad sa may area sa Hinigaran na Bombo Ponso sa subong gabi. Sa initial naton nga information, isa ka establishmento ang nasunog Bombo Ponso kag dako gid ini nga sunog no bangod nga ang tatlo ka kanwa no sa nga bahin sa Negros Occidental ang nagpadulong na didto Bombo sa initial nato nga information nga nakuha sa BSP sa Hinigaran bali ang Pontevedra Isabela kag dinalbagan nga BSP o kun na mga firemen sa Bombo Ponce amo ang nagpadulong na sa Hinigaran para matapna ang sunog Bombo Ponce subong under control na so nag-attempt na gid sulod no ang katapos ang Bureau of Fire sa sulod gid mismo kung sa diin nagaluntad ang sunog so susubong under control na pero Bombo Ponce sa may information nga mayara sa nga nabilin sa sulod so amo ni karon ang aton sini nga nabilin nga empleyado tawo hindi naton yes sa Bombo Ponce hindi naton mahambal kung empleyado kung dira na ginaga-star sa area kay sa information naton nga nabaton to compound ini Bombo Ponce ang area. So, ang tupad sini isa ka establishmento nga Mercy, Bombo Ponce, Grace Pharmacy. So, amo ni ang tupad sang ining establishmento. So, subong wala pa kita sa name gid sang establishment Bombo Ponce kay amo pa lang ning initial nga information naton nga nakuha sa BSP sang Hinigaran Bombo Ponce. Sige, balikan ta na karon dugay-dugay Bombo Carla. Yes, Bombo Ponce, para sa Flash Report, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Flash Report. Bombo Flash Report. Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. At ito na karon dugang detalye sa Bureau of Fire Protection sa Banwa sa Hinigaran. Sa siniya nga sunog kagabay pati sa impormasyon to nakuha nato na may nabilin ko no tani kung tawo man uwi lang no pag naluwas sa katalagman nga ginatawag 37 minutos o 35 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi mabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Paraga pamati diri sa aton sa ring nga para tuntunan sa Zona Libre. Upo sa ilagad Bombo Ponce Espino. Sige, this time check nato si Bombo Carla Defensor kay gina-isa-isa naton kwa reaksyon sang ato sa ring nga mapunong barangay diri sa may syudad sa Bacolod. Ini may kang tanan sa nangin mando bla. No, sang aton sa ring presidente, no, si President Rodrigo Duterte nga hambalan ang mga unvaccinated nga mapumuluyo mando ini sa mga barangay officials nga hindi magwa sa balay kag kung sila ang sa mga hindi vaccinated, no, hindi magwa sa balay kag kung sila magpamalibad sarang sila nga arestuhon. Di pamangkot ganing konsekwensya, no, kung magwa abi na siya nga mga ngita sa kwarta, mga buhi siya, no. So anong matabo na sa iya o sino mapakaon na sa pamilya niya. So muna na on the other side naman na iya, pero kabalo ka na gid nga adlaw-adlaw ikaw lang nagapagwa ka nagapangita sang kwarta para sa pamilya mo nga gaway kay nagpabakuna. O ano niyang mga remedyo general ni abi nga kung hindi magwa hindi kakaon para na abi mga dispatcher, mga limador, no, sa Bulangan, o paano na bi sila, no, nga kung hindi sa pagpagaon paano sila mabuhi abi. O ang solusyon simple lang, pabakuna na kamo. O para wala na lang tayo bala gamo, hindi na ta mag-create sang gamo, no, kay karon makaluluoy ning iba nga malatnan nyo malang bla or basi ka mo man ang malatnan. O so di ka na labi magmatter sa iban nga malatnan mo. No, kung ikaw hindi vaccinated, mawori ka ni daan sa tugod ka na worry sa kabalakas gulingon mo.
No? Kung hindi ko vaccinated, gamagwa ko, basi mlatnan ko sang COVID, sang virus, basi ang makalaton sa akon, Omicron pa, tapos gid. Oh, ano mapabakuna na lang ko? Oh, basi mag-abot ang adlaw no? Nga muna ang matabo. Para sa aton sa ring mga konteksta. Interview sa kay Punong Barangay Jerry Tingson, no, sa Barangay Estefania diri sa may syudad sa Bacolod. Angot sa reaksyon nila sini. So si Mayor Yulo bago lato nagsiling sa syudad sa Bago, no, sugot siya sa sining mando sang aton nga presidente, no, nga kuanda ambalan ang mga hindi vaccinated nga mautod na to mapulo hindi lagi anay magwa kung hindi kinahanglan. Sige, no, so 46 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa gabi. Di man sa aton nga para tuntunan. Okay na si Bombo Carl. Bombo Carl Lami Defensor. Sa dito mga kabaran sa aton sa kapag pagalagad, ano? Kay parang makwanta man, no? Pathag taman ini. Ama Punong Barangay Preo na atensyon sa mga pumuluyo, no? Sa Barangay Estefania. So iba na gasiling niya daw martial law kunong tirada ni Presidente Duterte, pero kung ikuan mo, i-analisahon mo, no? Kung nakapabakuna ka, why man niya may tabo si mo. Hindi ka man pagdumilian na magwa sa balay. Kaya mo na ang pinakapunto dira nga kung magwa ka ba, may posibilidad malatnan ka, kaya ang pamilya mo pagpuli mo, latnan mo man. Amo na da. Sekta, si Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bombo Ponso. So, igay pa-implementar ni Punong Barangay Jerry Tingson ang order ni President Duterte, Bombo Ponso, no, nga ang mga pumuluyo nga wala pa nabakunahan, na lang ini sila sa ila sinitag sa ka mga panamalay, Bombo Ponso. So, ang pagaymoon diri ni Punong Barangay Jerry Tingson sa Barangay Estefania, Bombo Ponso. So, una maghatag ini siya sa ultimatum, nagpabalo ng pumuluyo nga pabakuna gid Bombo Ponso kag every Saturday miyara ini sila gali vaccination dito sa Barangay Estefania, Bombo Ponso. So every Saturday gapatigayon ini sila sa vaccination. So iga-encourage ang mga wala pa nabakunahan nga pabakuna na magapatigayon ini si Punong Barangay Jerry Tingson sa iya sining rekorida nga muna no gapa-implementar ini si President Duterte nga ang wala pa nabakunahan magapabakuna na Bombo Ponso ini siya no may isa diri siya nga hambal nga magubutang ini sila sa checkpoint para ma-determine no kung sino ang wala pa nabakunahan kiti Bombo Ponso ang pamaagdumulan nga mahibaluan nga ikaw na bakunahan. For example, dapat may alakas ang vaccination card Bombo Ponso. So magapatigayon ini siya sa checkpoint no para ma-determine kung sino pa ang wala na bakunahan. So kung mayara sa mag-refuse Bombo Ponso, so mag-refuse na magpabakuna, so iga-exhaust na lang ini nila no ang mga posibilidad na pwede nila himuon Bombo Ponso para at least na ma-encourage nila ang pumuluyo sa Barangay Estefania nga pabakuna na Bombo Ponso. So kaga i-apply gino ang maximum tolerance para ma-adjust Bombo Ponso. So ini case to case basis man ini Bombo Ponso no, kung mayara iba nga hindi magpabakuna kay mayara iba nga sunod-sunod mga doktor nga do alang-alang pangabakunahan, meron man yung iban nga hindi gid gusto nga pabakuna. So ini encourage gid ini nila sa gihapon ang mga hindi pabakuna Bombo Ponso. So kung may man sa statement ni President Duterte Bombo Ponso no nga may authority ang kapitan nga mag-aresto man no, o kung mag-saway gid sa mga wala pa nabakunahan. Pero kung arestohon ni nila Bombo Ponso, di nila ibutang no. Di nila iga-presuhon ang nila sining ma-aresto Bombo Ponso. Hindi na maglabot sa punto nga mag-aresto pa. Tapag siling hambal nga hindi lanay magwa, way na durog mo, puli na? Yes, amogid na Bombo Ponso no? Para at least Bombo Ponso nagsunod man sa order nga kung hindi kayo magpabakuna, hindi ka lang anayang agwa sa imo sining balay Bombo Ponso. Gali kay tungod kung hindi ini sila magwa diba si kung hindi man sila makakaon Bombo Ponso. Ang na lang gid na gina-encourage gid no ni Punong Barangay Tingson na iya sining pumuluyo nga pabakuna na Bombo Ponso.
may-ari ini siya, no? Kung pwede niyo tagi noon, maghahatag ini sa sang incentives o bomba points, no? Sa mga unvaccinated nga mag-comply sa order ni President Duterte nga magpabakuna na. So, ang incentive yun din nga gigahatag ang bomba points ng mga mahatag siya goods, no? Parehas man sa natabo sa mga iban nga barangay, diri sa syudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental man, bomba points nga naghatag ini sila sang bugas, banglo sa pagpabakuna bomba points. So, mo man ang maging plano, no, ni punong barangay Tingson sa mga unvaccinated, no, nga mag-comply nga magpabakuna na bomba points. So, ang mga pagkakapon nga panawagan ini siya sa iya sini nga pumuluyo nga may bakuna every Saturday sa ila sini nga barangay bomba points. So bomba points pamatian bala nato, no, ang pahayag gikan kaya punong barangay Jerry Tingson sa barangay Estefania. As punong barangay, for me, I have no choice but to implement the order of the president. No? But of course, consider naman ang kondisyon sa aton nga barangay. So, kung pa magkutumo ko anong himuon ko, so first guro matagkuan na ultimatum. Pagpabalon sang every Saturday may vaccination ko sa barangay. So, siguro ikaw marikurida na guro ya para ma-disseminate ang information nga ang order sang presidente iga-implement sang barangay but may recourse man kita. May vaccination sa aton nga barangay every Saturday. Yes. No? So, encourage na lang guro nato nang walang mabakunahan to be vaccinated. Amo na ako nga nakita nga hindi man mabutan sa alang-alang aton pumuluyo. Yes. Although nga at the same time implement naton mga inspection kita ma-put up kita mga checkpoint para ma-determine naton kung sino pangula hindi vaccinated. Of course, ang proof sila is the vaccine card. Yes. So siguro pumukar lang mo na ilang pinakamayo nga nakita ko nga pag-comply sang gusto sang aton nga presidente. Yes, Kap. So what if Kap kumera sa nga may mag-refuse Kap, no, nga hindi kita magpabakuna? Well, we will exhaust all the possibilities, no? Of course, i-apply ta maximum tolerance. Na kung pumuluyo na mo, no? Kabalo ka naman sa tao subong damo ya pilosopo. Yes, oo. No? So, just a case-to-case basis, no? But still, i-impose na gidya ang kung anong gina-order sa presidente. No? But sa amon sa dalom sa barangay, kita ya kabalo ko no ang gaklatabo sa barangay. So, for example, kung mag-hard na sila, i-arrest na sila, dito na sila prisuhon, tagaan ta na kuha na. Tagaan ta na, let's cross the bridge when we reach there. So, siguro, kung siguro ganyan kung mata ko pagit incentives sa mag-comply ang unvaccinated nga mag-comply sa gusto sang aton nga presidente, well, siguro nga ako niya ma-offer ya guro ya ng say mga compliments. Yes. Kaya tayo naton sa ila, no? Like goods. Yeah. Like goods. Para at least siguro mapagi mahambal yung pumuluyo naton nga diplomacy nga aton ginadala sa aton nga kabarangayan. I-convince gid sila anay, no? So kung hard gid sila siguro sa nambal ko na let's cross the bridge when we reach there. Yes. Basta i-exhaust sa tanang nga possibilities Amo na. Well, sa tanang nga pumuluyo sang barangay Estefania, no, so we have no choice kay may order ng presidente, we have to implement it, but may mga options kita, no? May vaccination kita every Saturday. Please come and do vaccinated. So ini para kita aton kayo ano kung kita mag-upo mag-isa, padayon ang pag-uswag sang barangay Estefania. Sa aton tanan Happy New Year and may God bless us all. So Kap, ang pila na kalikabilog dira Kap ang mga pumuluyo nga nabakunahan na Kap? Oy, sa ako niya nabuta na ang herd immunity almost 80%. Pila ka ni Kap ang pumuluyo sa barangay Estefania? We have a total population estimated of 58,000. Mga ayara na sa 30,000 plus ang mga nabakunahan na Kap. Yes, almost. Almost. Kasi kung 70% may ara ito patigayon pag ito mga 12 to 17. Sige na. So kung makakuha ta pagid na ang lower than the age of 12 or 11 down to 5 to 11. So, siguro yung pandemic maday daw naman lang. Sige lang bakuna. Masultan na yung pandemic.
Bombo Pons, mo to no, ang payagikan kaya puno barangay Jerry Tingson regarding sa iya sininga reaksyon man no, sa order ni Presidente Duterte, Bombo Pons. Sige, no? So, timahin man na. At least daw, kung may hindi nga pilitay, gid, tagana na ultimatum, no? Patagan. So, that's the time mati ipagpatuman na, no? Bumbuka na para white, kwan bla, white kumod, no? Yes, Bombo Pons, no? Kada mismo ang pumuluyo, gid mag-desisyon, gid kung ano gid pala ang ila sininga desisyon kung magpabakuna sila. O kung hindi, Bombo Pons. So, mas mayo, gid Bombo Pons, nga magpabakuna, no? Kahit madamo naman sang nabakunahan, wala man sang natabo sa ila, Bombo Pons. Sige. Yes, Bombo Pons, sa may nag-report, gikan sa patrol, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Sa makabalan sa ato sa Liga Pagparagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos sa kaliga sa taknang alas 8. No, sa gabi rin sa ato sa Liga Palatuntunan. Sige, dugangan talag na, no? Ang pinakamabalita yan naton, so dumalang-alang kita pasulod kay Bombo Rainsel. So batenta na karon o kon sa pila ka mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Balikan ko lang to bla makadali, no? Ang problema dito karon, protesta kay syempre ang pagdamo sa nagkalamatay dito sa bansang Kazakhstan. Ang pungsod Kazakhstan nga may population nga 19 million people, no? Nga tiara sa daw ang pungsod kalabaw the size of Western Europe, no? Nga namtang sa Central Asia kag border ni sa Russia kag sang China. No, so ti mga nabukumos din nabukid man ang kwansi ni, no, ang lugar o kung ini nga pungsod may population ng 19 million, no, populasyon. So ang wealth sini kon manggad, no, it's not trickle down, no, sa population nga may average income less than ano ganing currency to sa Kazakhstan. No, so dako man, no, for 18 years ang Kazakhstan, no, ginapamulaan sa represente nga si Nursultan Nazarbayev, no, former Communist Party ini, isa ka Politburo member, no, nga may strong link sa Russian President kasi Vladimir Putin. Di ano Vladimir Putin, no? Statues of Mr. Nazarbayev were erected and he built a new capital, Astana, which was later nga gin-rename as Nur Sultan in his honor. So, nagpanaog sa last 2019, making way for the current president kasi Kasim Jomart Tokayev. Tokayev. Yeah? So, may mga public protest sa Kazakhstan are illegal, considered as illegal, no? Without a government permit. No? Kag previously, nag-strikes ang mga demonstrations, no? Kag ti daw ka harsh na gid, no? Sa mga nagaklanabo. So, ang pamangkot, to, ano na dayon natabo sa Kazakhstan? Ang demonstration sa nasa lingkoy na nagsugod January 2 sa banwa sang Sanauzen, isa ka all hub, no? And ang site of the deadly clashes between some protesters kama police, no, for over 10 years ago na, no? So, ang protesta nag-spread across na to sa bilog sa nga pungsod. So, ang security forces, no, say they killed the rioters, no, sa Almaty while trying sa pag-restore sang order. So, police, no, nagsilingman, protesters tried to take control sa police station sa syudad. So, nationwide, about 1,000 people na ang reportedly nga injured, kag 400 ri ang ginatreat subong sa hospital, kag sa ICU, so intensive care. Si President Kasim Jomart Tokayev, nagsiling 20,000 man ka mga bandits, na nag-atake sa Almaty and that he had told the security forces nga tirohon sila nga wala sa mga warning. So, ano ang natabo nga ang nagsugod ang riot sa Kazakhstan? So, ang protest nagsugod sa ang government o gobyerno nag-lift sang price cap, no, sa liquefied petroleum gas. No? So, kami price cap kung liquefied petroleum gas, no? So, kadamo sa mga Kazakhs dire, nag-convert sa ilang salakyan sa paggamit sa LPG instead of fuel nga ang LPG, no, liquefied petroleum gas is much cheaper compared to other nga mga fuel. So, however, ang government nagsiling na hindi na maka-afford, no, kay gina-subsidy man to gali ang mga LPG sa gobyerno.
And ti ining desisyon, no, nga kwaon ang cap sini, ang price cap, no, meaning to say may limit hasta lang mo nang gidna, no? So kung makuha ang price cap sini, kuhaan sa gobyerno, kaya hindi na makapadayon sang subsidiya, ti automatic madubli ang presyo. That's why mo man ang ginarumentado nila to, no? Nga mabuslot ang bulsa mo, ti balik kalisa tay. Mga muna. Oh. So pero ti ang mga rioters diri nag-appear sa ila sini nga mga kaakig. So iban, no, chanted to names ang pangalan ni Mr. Nazar Bayif, no, kag ti gusto nila nga i-tear down ang bronze statue sini. Kay dito sa Kazakhstan may bronze statue, no, si Nazar Bayif, no. So ti after nga nagpanaog siya sa pwesto, si Nazar Bayev continue to hold a strong position in government as a head of Kazakhstan Security Council. So sa man Japon, no, ang tagpamuno sa Kazakhstan Security Council ng panaog sa bilang presidente. Okay, may kuwan man sila independence man to sila mo. So nag-appear man diri to be grooming his daughter nga si Dariga as future leader. No, sunod diri sa mga observers. Di mo na nagkakatabo, no? Gina-raise nila ang mga masunod nila nga masunod sa yapak nila. Paano nga nag-entra na din Russia? So, ang Russian paratroopers, no, gipadala sa Kazakhstan, no, sa pag-request man diri sang Kazakh president nga buligan nga mastabilize ang pungsod. No? So, ginsend sila under sa authorities ang may treaty, magli sila to, no? Collective Security Treaty Organization. Ang under sa STO, grupo ini sa mapungsod ginalakipan sa Russia, Kazakhstan, Belarus, Tajikistan, Kyrgyzstan, no, kag Armenia, no, nga nag-set up after sa pag-collapse man sang Soviet Union. So ang CSTO, currently chaired by Armenia, has blamed the trouble, so nabasol sa trouble dito sa Almaty, no, and the invention of the bandits formations trained from abroad, no? So ang Russia is keen to increase the military presence it already has in Kazakhstan, protecting assets as ang mga gas pipelines, no? Kaya Kazakhstan isa man sa mga produce nila is oil, no? Mga Russian military bases, sa Russian space station dito man sa bahin sang Baikonur. So amo nang ginaprotektahan dito kuno sang Russian military. So pamangkot ganito ano matabo sini sa Kazakhstan's government, no, nga nagahimo na karon sa mga concessions. So that's put off removing its price cap on LPG or ordering the prices of all vehicle fuel to be regulated for 6 months. So ang Minister Seri nag-resign. President Kasim Jomart Tokayev nagsiling ang gobyerno had failed to carry out one of his main tasks, no, para na ang pag-controller abis ang inflation in check. Presidente nag-appoint sa kay Alikhan Smilov as acting Prime Minister. So ang United States diri ang palabot mo sa mensahe, no, urging sa Kazakh authorities to show restraint, nga magkalma, no, saying protesters should be able to express themselves peacefully. No, bagay ang mga rally ni di man ni siling yang ti maka kuha kagid, no, kay kusahuton mo ni tidom naglailan ni nagamulang, no, tibagay ti kita mo ara gid permisa sentro ang Amerikano in neutral na siling ti makuan man na sila peacefully, no, hindi lang siling ati persahon sila kay tuod man ti bisan sinom la ko sino persahon mo makuan kagid masalta kagid. Amo nang istorya karon didto makabana sa Kazakhstan kun nga no, nga ti nangin mainit naman dito karon ang sitwasyon. Samtang nga kita diyan nagakuan sang COVID ni, pero ti dito sa Kazakhstan gamo. So ti kabuhi na isang tawo, no, kabuhi ni makabanan sang tawo ang nakataya dira, no, para sa ato sa Rigabacoto. So may mga Pilipino malipod, may mga Filipino OFWs man kita dito, no, sa bahin sang Kazakhstan. Imagine presidente kay order kay Mosho to kill order against sa mga protesters, no? So daw nag-dismiss sa mga calls ito for negotiations about gamo gigali grabe ka trouble maglin, no, war trouble, no.
O ang ini presidente kro pag-udto sa kasasa maluoy ka sa matawo mo da. Oh, no? So makaluluoy ang matawo dito kay especially mga protesters of regards ni. So ay isang kuanaway sa programa sa gobyerno nga malain para sa tawo kung ipaathag ini sang insakto. 5 minutos sa nakaligan sa taknang alas 9 sa gabi sa aton nga pagpalagad ang alang taton sa ningat Sempo, Biyernes subon nga presentasyon petsa 7 sa bulan sang Enero tuig 2022 sa tuig sang mga Tigre. First Friday of the month. Sabay na sa Santos Rosario, masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ang iulagad Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy
sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag maghiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus, nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kag ginbutang sa ulo ni Jesus. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Dayon si Jesus, nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Biyernes, thank God it's Friday mga kabombo no, pet sa 7 sa bulan sang Enero sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz, humalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live. Maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube. Hindi lang kita sa Facebook mga kabombo no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radio Bacolod, kaga hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa aton nga mga nagapanguna nga mga balita, ginathag sa nga pinuno sang Emergency Operation Center sa nga Bacolod nga nagapabilin ang syudad sa Alert Level 2 no, suno sa official classification sang National Interagency Task Force. Ini ang kasunod sa nga infographics nga ginpagwa sa nga Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital kainasang aga nga santo sa COVID statistical data, moderate risk no classification kaga alert level 3 ang syudad sang Bacolod, kaga alert level 2 naman ang probinsya sang Negros Occidental. Suno kaya EOC Director M. Ang daily situational report ang ginpagwa sa nga CLMMRH apang santo sa official classification sa nga National IATF nagapabilin ang Bacolod sa Alert Level 2. So, officially, Alert Level 2, kita gihapon mga kabombo na mo gihapon ng mga pagsulundan, subong man ang probinsya sang Negros Occidental. Samtang kahapon, nagpagwa sa nga executive order no, si Governor Bong Lacson nga epektibo sa Domingo, Enero 8, iga-require na ang tanan nga mga biyahero nagikan sa Alert Level 3 areas nga magasulod diri sa probinsya sang Negros Occidental no, nga magpresentar sa nga negative RT-PCR test maskin sila ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. So subong adlaw nagpagwa man sa nga executive order sa nga mando no, si Mayor Evilio Bing Lunardia nga naga-require naman sa mga biyahero sa pagpresentar sa nga negative RT-PCR test apisar no nga nabakunahan na batok sa COVID-19 ang isa ka persona nga nagikan sa lugar nga napaidalom sa Alert Level 3. So sa mga biyahero nga magasulod diri sa sa syudad sang Bacolod, vaccinated ka man o kun hindi basta nagikan ka sa mga lugar nga gindeklarar nga Alert Level 3 sa COVID-19 o kun up, kinahanglan sa nga negative RT-PCR test result, online backtrack, SPAS, vaccination card kung na vaccinated ka na, kaga valid nga personal ID.
Sa banwa sa nga Hinigarano, isa ka establishmento, karinderya to ang gintupok sa kalayo. Sinigila mga gabi, so aton checkeron ang duga nga detalye tuhoy diri kaya Bombo Carla May Defensor. Aton man kuhaon ang data nagikan sa Bacolod Traffic Authority Office no sa bitaw tuhoy sa mga traffic incidents nga nagluntad sini nga tuig o kung sang tinalikdan nga tuig no sa nga tuig 2021 sa banwa sa nga Binalbaga no isa ka lalaki ang arestado bangod sa paghupot sang illegal nga armas. So pagpasakaan gito siya sa nga kaso kaga aton inakaron checkeron sa report no ni Bombo Carla May Defensor kaga aton man checkeron kaya Bombo Rainsel Pama ang tuhoy sa buy-bust operation naging patigayon sa banwa sang Hinigaran kaga isa ka wanted person ang nadakpan didto sa banwa sang Ilog. Aton man kuhaon ang detalye tuhoy sa assessment no sa nga Bureau of Fire Protection Region 6 no sa kun ano ang mga nagkalatabo nga sunog kag mga fire incidents sa Western Visayas sang tuig 2021. Samtang nagapakiangot kita karon mga kabombo sa patrol no kaya Bombo Carla May Defensor kag kaya Bombo Rainsel Pama kay padulong to sila karon sa isa ka lugar no nagapakadto sila sa isa ka lugar kung sa diin may nagluntad na naman nga aksidente. Sini nga gabi mga kabombo, so ginapadulungan to sa karon niya Bombo Carla May Defensor kag niya Bombo Rainsel Pama ang lugar no agod ma-confirm no kag makakuha sang dugang nga detalye initially patay gid ining biktima. So diri kita anay no sa aton nga balita national maayo nga balita mga kabombo no gin-extend sa nga Land Transportation Office sang duha ka bulan no ang validity sa nga student permit, sa nga driver's license, sa nga conductor's license, subong man ang medical certificate nga maga-expire no sa bulan sang Enero, Pebrero, kaga Marso. So sa mga miyara dira sa nga mga student permit, driver's license, conductor's license no, ka mga medical certificate nga maga-expire abis sini nga January, February kag March extended sa nga duha ka bulan ang validity sini. Ang extension no sa nga validity sang mga lisensya ang kabahin sang tikang sang ahensya agud nga mapais bala no mapahagan-hagan ang burden sang publiko sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas kay kung nagasaka man nga daan ang kaso sang COVID-19 kabudlay nga daan maginawi bala kabudlay magkadto sa mga opisina no so amo na nga gina-extend no sang LTO sang duha ka bulan ang validity sang nasambit nga mga IDs. Samtang diri kita no sa aton nga balita international tuman kagamo sa karon no ang nagakalatabo digto sa may Kazakhstan mga kabombo no tuman kagamugid ang nagakatabo didto sa karon sa may Kazakhstan. So didto sa may Almaty sa pungsod sang Almaty kung sa diin ang malinong kuntani bala nga protesta batok sa pagsaka sa presyo sining liquefied natural gas kaga pagdumili sa paggamit sa nga LPG bilang gasolina sa mga salakyan ang nagluntad sa isa ka full-blown revolution. Nagademand sa karon ang mga protesters no sa nga political change isla ng ilang pinuno kaga tuman gid kagamos ang nagakatabo kung sa diin pila ka mga anti-government protesters ang nagkalamatay no ang napatay sa mga security forces didto sa Kazakhstan. Nagdangat man sa hindi magnubo no 12 ka mga kapulisan ang nagkalamatay no ang napatay man sa mga protesters kaga masobra 300 masobra 300 ang napilasan. So ang ining data ni halin pa ni kainas ang aga no so wala kita kabalo basin nadugangan na ining 12 ka mga pulis nga nagkalamatay kaga masobra 300 ka mga pilason. Take over na sa mga militar ang Almaty Airport kaga kanselado ang mga flights sa karon no may nagakatabo to nga internet blackout didto sa karon sa Kazakhstan so down ang ilang internet no na take over na sa mga protesters ang pila ka mga government buildings kag nagdeklarar sang state of emergency didto sa Kazakhstan. Sa karon may ginapatigayon nga anti-terrorist operation didto sa Almaty gintawag na gid no nga terorista ining mga nagaprotesta kaya hindi na bala makontrol ang nagakatabo may mga nagatiniruhay didto kag may mga nagabombahanay.
Nagpadala naman sa duga nga pwersa ang Collective Security Treaty Organization sang Russia sa Kazakhstan. Ang mga makaluluoy amo ang mga sibilyan bala nga wala man kalabot-labot no, especially kung may mga Filipino didto, mga overseas Filipino workers. So pangamuyuan tagid sa karon no, ang sitwasyon didto sa Kazakhstan. Nagatry man kita pakiangot sa aton mga correspondents agud makakuha sa first hand information bala. Galing kay do hindi pagid kita makakonect karon no, especially nga may internet blackout sa karon nga nagakatabo. So mga kabombo, siningatiw naton check no, ang mga balita ang natipon sang patrol. 50 minutos ang nakaligad sa atak na alas 9 sang gabi. Yara, nasa piya ka linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombojay, live kita diri subong sa may Abad Barangay Takuling, Bombojay, kung sa diin may ari diri nga nagaluntad nga isa ka vehicular accident Bombojay. Subong may nakuha kita gidari nga information sa isang sa rescuer Bombojay nga wala naga-response ang victim Bombojay. So subong ginahibalo sa panino kaya nga investigator naga-istorya pa Bombojay sa rescuer no. May ginaistoryahan pa ini sila. So ibaloon ini naton kung paano ini luntad nga aksidente Bombojay. So sa paglantaw naton diri ang single nga motor natumba na ini siya kag ang katupad na putos na nila ang biktima Bombojay sa garbage bag no, kag ara naman sa stretcher ang biktima Bombojay. So ibaloon ini naton kung ano ang identity sang biktima Bombojay. So amo ni subong ang sitwasyon dere at may nakakordon naman ang area kag ibaloon ini naton no sa investigator sang Police Station 6 kay Barangay Takuling sakop pa ini sang police station. Pero baloon ini nato no kung sakop ini sang Police Station 6 or Police Station 8 Bombojay. So amo pa ning hibaloon nato kung ano na diri nga police station. Yes Bombojay. So mamakot-makot kita diri no sa palibot regarding sa nagaluntad nga aksidente Bombojay. So diri kita sa may isa ka nag-isol na sila tanan. Damo man dira Bombo Carla kumbaga mga sibilyan ba lang nga nagapangusisa yes. lang? Yes. Gina pa ni sir. Ano oras sa tabo? Okay, sir, gina pa ni sir. Mga ano oras sir? Gabi. Bombo Carla, pwede mo palapit-lapit. Mga 9 gid ma'am. Mga 9? So, may information ka sir kung paano nagaluntad ini nga aksidente? Kaya sa pagkabalo ko ma'am, ang biktima ma'am, board mate yun siya mo. Board mate mo? Oh yes ma'am. Sin nga board sir? Pero dili sa may Golden River. Oo, tapos? Kung pagkabalo ko ma'am, kaya yun sa Talisay ko nang basang yung nga kalibin nila. Oo. Alin ako sa kasal at sa kasal. So papuli ko dapat sa Golden River, reading way mo. Oo. Oo, tiwai ng kabalo nga nalabot siya. Pero siguro nasa vlogger nila. Sino ngalan, sir? Denmark. Kabakas. Ha? Kabakas. Kabakas? Oo. Sir, din ka mo nag-aubra, sir? O kung di na siya ga-aubra? Sa Ubiquity yung ga-aubra, ma'am. Ha? Ubiquity. Sa Ubiquity, ma'am. Ubiquity. It's call center. Oo. Doon work from home siya yata, ma'am. Okay, so siya lang gasakay sa iya sininga motor? Oo, siya lang. Okay, so ang way pa-south? Bali, diri siya dapat. Maliko siya dapat? Kapuli na sa amon eh. Kaya kabord. Okay, malayo-layo pa, no? Pila pa ni kilometro. Ito, ma'am. Alis ako na sa Talisay eh. Okay. Naging atinan siya? Oo, nag-attend siya ako nakasal bisa yung kalibin. Sige, subat mong kalibin niya mo. Okay, para na sumuya kalibin. So, bali, wala siya may nabungguan yung iban. Sir, natumbalan siya sa iyo. Sorry, ma'am, ang motor no. Sino na motor? Ilan sa ni ma'am, oh. Bali ka parking na doon sa kalungin ng motor, oh. Oo, kayo may kalanaan Oo, na rin. oo. Eh, naigo niya yata ang motor. Hindi naigo, sir? Kaya doon nagka-parking na siya, oh. Sa guide niyang motor. So, motor na natin ba siguro? Sa may dari ayon sa may right side, naga-parking ang isa ka motor. Ano nga motor, sir? Scooter na siya, ma'am. Scooter nga motor. So, wala sa may nagasakay? Wala, ma'am. So, makita din natin ang buligid, ang akon ng tapaludo. Tapaludo sa motor ang nakakas. So, nabungguan niya? Oo, ma'am, sa guide niya. Sa guide niya. So, wala na sang involved ng iban pa nga motor. Amo lang ni nga nasa guide niya. Oo, wala na siya. So, jigid gali, sir?
Okay, so Bombo Jai, amo na diri natabo. No sino nga ang pangalan naton, sir? Denmark, Kabakas, ma'am. Denmark Kabakas. Kabakas. Boardmate mo. Ikaw ya sir nang imong ngalan, sir? Ang pangalan niya, ma'am? Ay, di imo. Denmark, Kabakas, yan akong pangalan. Siya si Rodney yata, ang first name. Rodney? Oo. Okay. Si Denmark ka nga ako. Niya ginaistorya, Bombo Jai, no? Si Rodney, ining biktima subong sa nagluntad nga aksidente. Bombo Jai. So, baloon ini natong karon kung ano ang full name sinisang biktima. So, based sa iya, sili nga boardmate, Bombo Jai, nagapuli ini sila sa may Golden River. So, ini nga, sa information ni Sir Dere, ni Sir Denmark, kagikan ini siya sa Talisay. Baliwigin at inan ini siya nga kasal. Kag kung tani ako na sa iya ning information mapapuli na ining ani ang biktima pero wala sila kabalo kung nakalabot diri no sa area basi kung madasig ang pagpadalagan sa motor bangod nga ang naga-parking diri may diri kalanaan Bombo Jai nga talabahan naga-parking ini nga scooter nga motor Bombo Jai kag nabungguan niya ang part kunang sa may buli nga part sang scooter Bombo Jai. So sa makita ko ang tapaludo sang scooter nga motor guba gid kag ang iya sini nga suga sa likod no ang suga sa likod sang single nga motor guba man Bombo Jai kag natumba ni sir kay ang iyang side mirror buka. Okay, so nasudtod gid ini nga side kon nga scooter Bombo Jai. May helmet sa sir? Meron, ma'am. May hara? Meron, ma'am. Nabuka? Yes, ma'am. Meron niya nga. Okay. So, okay. So, sorry, sir. Oo. Ang buka gidang iya sining helmet Bombo Jai. So, nagasuktok sang helmet ang biktima Bombo Jai, no? So, ari subong, di ka lang balakay ko na to ng aton sining camera Bombo Jai. So, kay ari di sa pihak nga lane ang at sining camera, no? So, diri Bombo Jai. So, amo na diri, no? Agikan ini siya sa north nga bahin nga Bacolod. Then, amo ni nga bangga ang gilikuan sa salakyan. Amoy na ang bangga sang Golden River Bombo Jai. Pero, diri na ini siya nag-apok Bombo Jai o kung diri ini siya nakadiretso na sa uluhan lang sinisang ini nga talabahan Bombo Jai. So ari diri sa may pulis Bombo Jai dira na daayo nag-park no ang isa ka motor nga scooter. So ato ari ang single nga motor o kun ang scooter Bombo Jai. So balon ini nato karon sa kapulisan no kung ano ang So amo na ang full name o kung ano ang full name sang biktima Bombo Jai. So amo ni ang scooter kaga makita diri naton liwaton ko ang tapaludo sa buli nga sang single akon na sang scooter nakakas kag ang suga na buka man Bombo Jai kag ang iya sini nga mga side mirror na buka pero ini siya amo ini nga motor amo ang ga-parking kag nabungguan sang motor sang biktima Bombo Jai. So tuman giduro Bombo Carla kakusog no sang impact sang pagsagaid niya sa naka-parking motor. So duha sa karon ka motor ang yara sa sa crime scene. Yes, Bombo Jai. So duwa diri way labot amo ni ang nabungguan niya kag ang nagahigda nga motor amo ina ang motor sang biktima. Anong motor sang biktima sir? Honda RS. Honda RS. Okay. So Honda RS ang motor sang biktima Bombo Jai kag ini isa ka scooter. So amo ni subong sitwasyon diri so ginakulat na lang ang punerarya para kuha sa biktima Bombo Jai. So wala na gid sang kabuhi Bombo Carla ining biktima no agin kilala ta lang kay Rodney. Kamusta nga sitwasyon man sini sa iyang lawas? So Bombo Jai hindi ko ma-describe gid no kay bangod nga natabunan na ang lawas sang biktima Bombo Jai. So aton lang karon Bombo Carla i-update no kung ano ning iyang identity. May mga pamilya naman dira Bombo Carla nga nagpadulong sa lugar. Yes, Bombo Jai, ari diri ang iya sining living partner galing kasi tungod man nga sa nagdalumpad nga aksidente Bombo Jai. Sige butang ini siya danay sa ambulance no para mapare ini siya no. So may living partner ini nga biktima Bombo Jai. Sige, so Bombo Carla, i-update lang na karon sa aton mga kabombo no ang dugang nga detalye kung maka-establish na gid kita sa identity sining biktima.
Yes, Bombay. Kaga initial information no, sa nakuha natin sa boardmate kay Sir Denmark, boardmate sa nga biktima, sa initial nag-ubra sa isa ka call center, Bombay. Call center agent ini siya, Bombay. So, Bombay, mo na no, ang initial natin ni information sa nagluntad rin na aksidente ng tidigregay makuha ng kita sa information na gikan sa kapulisan no, Bombay. Dari nga yari dari subong Bombay. So, magapatigayon o kana ba mo Carly, post na lang na no sa Facebook ko nga ang dugang nga detalye to sa nagluntad nga insidente. Speaking, Bombo Carla, no, of a vehicular accident. So, bag-o ba lang nga tuig, no? Tapos, amo ni nagkakatabo, may bag-o gid nga vehicular accident. So, aton siya karon Bombo Carla, kung ano yung mga kung ang assessment bala no sa nga Bacolod Traffic Authority Office sa nga tinalikdan nga si Mana tuhoy sa mga kaangay sini nga mga insidente. Yes, Bombo. Sa tinalikdan nga tuig gali Bombo Carla. Yes, Bombo. Nakidangot kita no sa bitaw no sa regarding sa mga traffic incidents. So sa 2020 madubo ang mga traffic incidents nga nagaluntad diri sa siyudad sa Bacolod. Naka-record 2020 naka-record lang sa 134 ng mga traffic incidents diri sa siyudad sa Bacolod, and subong asang nagdiga tuig 2021 naka-record sa 244 sa mga traffic incidents Bombay. So nagtaas no ang traffic incidents nga nagaluntad diri sa siyudad sa Bacolod. So sa reckless imprudence resulting to homicide Bombay, 2020 naka-record sa 28, and then 2021 naka-record sa 24. So nag-decrease no ang casualty o kung reckless imprudence resulting to homicide sa 4 no. And then sa reckless imprudence resulting to injury naman Bombay, sa 2020 74 ang mga nabiktima. So 2021 117 ang nabiktima no sa physical injury o nabiktima sa mga traffic incidents Bombay, 117 no. So reckless imprudence kung damage to property naman Bombay, sa 2020 naka-record sa 32, and then 2021 naka-record sa 103 no. So hindi Bombay asa lang taon naton nagtaas gid no ang record sa mga traffic incidents diri sa siyudad sa Bacolod. Tungod nga madamo na sang nagagwa no, unlike 2020 madamo sang natigayon ng mga na-lockdown no, o kung wala na sila nga mga panimalay, o kung wala na hindi madamo ang nagagamit sa mga motorsiklo, salakyan na diri enter diri sa siyudad sa Bacolod. So hindi madamo. So sa sinina lang din natin 2021 bangod nga nagpuluhalog no ang aton sining quarantine status diri sa siyudad sa Bacolod Bombay. So ang top 3 police station nga mayara sang madamo nga mga traffic incidents amo ang Police Station 1 from 2020 apat sa mga incidents na nagtaas ni sa 271 na mga traffic incidents Bombay. Kaya bangod nga ari ini siya sa area gid sa may downtown area. So bisan na gamay ini sa mga incidents Bombay, gina-record ini sa mga kapulisan. So sunod diri ang Police Station 3 from 18 to 54 ang nagluntad ng mga traffic incidents. Sa Police Station 7 28 to 36 no. So nagdamo gid ang traffic incidents nga nag-aluntad diri sa siyudad sa Bacolod. So Bombay, for more information pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Major Roel Colanag. Traffic incidents mo kami sa aton nga IDMU no sa kay Police Lieutenant Colonel Fidel. So ano siya nga record nila. So ang January 1 to December 31 naton nga 2020 is 134 incidents. So sa January 1 to December 31, 2021 nag-increase ni from 134 to 244. Kadako gid sir. Nag-increase sang 110 no. Ang rationale sinara ma'am nga nagdako is because sang 2020 nag-lockdown kita. Yes. So wala kita sa mga traffic accidents or incidents, it's because lockdown. So pang 2021 nagsugod na kita, nagwa na natin ng mga salakyan,
So, dagdamo ang aton nga incident. So, may patay kita, mag-increase ni siya. Nag-decrease kita. Okay. From 28 sa 2020, 21, sa 2021 is 24. Decrease kita, diraya. Sa reckless imprudence naman, resulting to physical injury. Yes, sir. So, from 74 to 117. Sa reckless imprudence, damage to property, from 32 to 103. It because ng 2020, nag-lockdown kita. So, wala movement na ato sa lakyan. Tapos, ang makagawa lang ang mga aton, yung mga apor nato, ang mga sobra. Wala kita sa kwan. So, from 2021, nagpulyong kita ng kwan sa lakyan sa mo ang aton incidente. Away, di mag-record ang self-inflicted naton ng mga nahubog, na nakabunggo, nakaba, or ano. Yes, sir. So, why pa din na-specify so amula na activate ka. Okay. Number one contributory ni isang aton ng town area is naging mo sa 21 from 4 sa station 1. Tapos sa station 3 from 18 to 54. Actually, ang top 3 lang na mamangyatag po. Sige, sir. Tapos sa police station 7 from 28 to 36. Okay. Sa police station 1, ganit, sir, pila to liwat, sir? 4 to 71. That is downtown area. Yes. Dito yung mga bongbong, siya mga minors na kasi siyempre, ang aton nga market area, commercial area, mga minors. Yes, sir. So, sa police station 3, ang moment, siyempre, arat ang lakson nato, no? Kita mo naman sa lakson, grabe ang mga ability na sa mga fund. Yes. Damo ka sa lakyan ta. Kaya improve tayo, at kamo adlaw at lawara ng mga radyo, makatamo at makamag. Yes. Then, ang police station 7 naton, siyempre, damo man sa lakyan, no? Kung man ang halin sa Murcia, sa Kwan, walang bilog sa panaogan. So, 2022, no, ang aton dahil continuous ang aton pagservisyo sa dalanon, pag wala kita nagkulang sa paghambal sa aton ng mga drivers, sa pag-implementa natin sa 4136, sa the same time ang aton ng mga ordinansa dire, in regard sa aton na traffic. So, we will assure nga panubo-nubuon ba ni ang aton insidente o na mahimo pa lang ang bitaw family ang bitaw nga paano nagapasali sa aton na mag-servisyo kita sa aton. No, traffic ang traffic naton rin sa Bacolod is everybody's concerned man gihapon, ma'am, no. So hindi ni concern sang bitaw, hindi lang ni concern sang aton nga pedestrians o sa aton mga drivers, tanan man kita, no. So ang bitaw is kung may mga mabulig kamo da sa amon, may mga suggestions kamo, or either may reklamo kamo, or either nga kung gusto niyo nga mag-question, no, may ara kita hotline diri na kwan pag gusto namon is involve ang aton nga public is para makabulig kita buligayin tanan, no, hindi lang kay ibasol lang perme sa bitaw ang aksidente, basol sa aton mga pulis. Dapat kita nga mga tao da responsable man kita, no, tanan sa dalan, which is ang cause perme sa ang aton nga aksidente or insidente isa pabayaan ng aton nga mga tao nga ara nagagamit siyang dalan. So everybody's concerned man gyapon taga buligay kita para sa kailwayan sa traffic. Mamo Carla. Bomba Jai. So, Bomba Jai mo na, no, ang pahayagikan kay Police Major Ruvel Colanag regarding sa data, no, from 2020 o kung na compare 2020 to 2021 nga data sang traffic incidents a Bomba Jai. So, kamusta na dira sa karon ba mo, Carla, ang sitwasyon dira sa Barangay Takuling? Yes, Bomba Jai. So, naginahulat na sa gihapon, no, ang pagkakaya nga makuha diri sa biktima Bomba Jai. So kay tungod nga ginaistorya pa sang pamilya, no, ang
traffic investigation sa Police Station 8. So under na ini sa Police Station 8 Bomojay ini nga area. So dugar makakuha kita information sa investigator Bomojay. So dali lang gid no kay ginaistorya pa sang investigator ang pamilya Bomojay. Sige Bombo Carla, balikan ta lang kada Bombo Carla no. Pasadlon ka na siya Bombo Rainsel Pama. Kaga balikan ta lang ka para sa dugang nga information. Madamo gid nga salamat. Yes, Bomojay. So may nag-report gikan sa patrolya ni si Bumbo Carla May Dafos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent for all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor, live and direct no didto sa karon mga kabombo sa may Barangay Takuling no malapit sa headquarters sa Bacolod Police Station ako na Bacolod City Police Office kung sa diin may nagluntad nga vehicular accident sinigid lamang nga gabi. So sa initial nga information nga ato nakuha no nagikan sa boardmate sining biktima ang ginkilala kaya Denmark Kabakas ining biktima ang ginkilala lamang no sa kaya certain Rodney nagaubra ini siya sa isa ka call center company dito man sa may Libertad bala no nagaubra ini siya bilang isa ka call center kaga sining gabi nagikan ini siya kuno sa may Talisay City kay nag-attend ini siya sa kasal. So mga pasado alas 9 na sa gaid sini ang nagapark nga motorsiklo sa isa ka kalan-an didto sa may Barangay Takuling. So tuman gid kakusog no ang impact sining pagsagaid niya sa motorsiklo nga nadulaan gid siya sang kabuhi. So ato naman tong iyang live-in partner no nagaistorya to sa karon sa investigator sa Bacolod Police Station 8 kaga ato nang tubalikan si Bombo Carla May Defensor tuhoy sa identity kompleto gid nga identity no sining biktima kaga kun ano gid ang natabo kaga kun ano nga mga samad ang iya nakuha sa iyang kalawasan. Sining aton checkero no kaya Bombo Rainsel Pama ang nagluntad nga bypass operation ang impatigayon nga bypass operation sa Banwa sa Hinigaran kaga pagkadakop sa isa ka wanted person sa Banwa sa Ilog. Aton man checkero nga assessment no sa Bureau of Fire Protection Region 6 sa nagkalatabo nga mga fire incidents diri sa Western Visayas. Kagyara na sa piyang kalinya si Bombo Rainsel Pama. Bombo Rain, please come in. Yes, Bombo Jaire, no, base sa record nga data na kuha sa Bureau of Fire and Protection. So sa tuig 2020, no, naka-record sang 132 o 1,372 no nga insidente sang sunog kung aton ikumparar sa 2021, 1,300 lamang ini ang na-record Bombo Jaire. Manubo ini sa karon ang nangin record sang BFP or Bureau of Fire sa sunog no nga ilan na record. So Bombo Rainsel 1,372 sa 2020 kag sang 2021 Yes. 1,300 lang. Yes, Bombo Jaire. Kung ang pag-istoryahan naman ang structural no Bombo Jaire kangay sang mga building no kag mga balay nangin mataas naman ang tuig 2021 Bombo Jaire. Naka-record ini sila sang 858 no sa 2020 naman naka-record ini sila sang 790. Kung aton makita no Bombo Jaire sa structural no kung ini ang mga nagkalasunog mataas naman ang tuig 2021. No, ang na-record naman nga injuries ang Bureau of Fire and Protection, 2 ko bombero ang nagkala-injury. 54 sa ini ang mga civilian, kag 16 ang mga nagkalamatay nga mga civilian Bombo Jaire. Impayag man dyan ni sini, no, ni senior fire superintendent Jerry Candido? Jerry Candido, Bombo Jaire, no nga ang cost ang ini nga ginahalinan, iya man din enumerate. Una, dire Bombo Jaire, no, ang electrical wirings, no, 50% dire ang na-record sang Bureau of Fire. Ikadua, ang unattended cooking, no, nga aton magluto. Kita bala, no, nalipatan naton nga patyon ini nga kung kita nagaluto Bombo Jaire kag ini nagatuga man no sang sunog. Ay katatlo ang mga baga no nga ato nalimtan
halimbawa nga nagaluto kita no sa uling no isa ina ka halimbawa 11.72% ang na-record sini. Ang nagasunod unattended kandol o kung inibala ang nagsindi kita sa kandila bombo gyre nga nalipatan naton nga batyon. 11.72% naman ini ang na-record sa Bureau of Fire. Unattended ang mga pagpanigarilyo. Apisar nga ra na sa sulod na sang balay, 5.1% ang na-record sa mga Bureau of Fire. Bombo gyre. Kag tares dira, bombo gyre ang mga kabataan no, nga nagagamit o nagausar sang ginagamit nga lighter nga nagatuga man sang kalayo bombo gyre. Yung classify man ini no ni Sir Canindo ang tatlo ka-insidente no sang sunog. Una, ang structural, non-structural kag vehicular bombo gyre nga pagkasunog no. Sa 2021 nagsaka sang 8% no kung pagaistoryahan na ang mga nagkalasunog no kangay ganisa ato ginambal sa mga buildings no mga balay nga nagkalasunog bombo gyre. Kag mahapos lang ini no kung tani ang iba na matapna bombo gyre kung ini aton nga pagatun-an no bombo gyre nga magbutang kitabla sa mga signages no kung ang mga tawo halimbawa sa establishment no kung may sunog butangan naton sang fire extinguisher dring apart no para in kaso nga may sunog bombo gyre dito na lang kon sa mga sang isa ka tawo nga kabalo magamit sang fire extinguisher agud nga gamiton sa sunog kag matap na ining sunog bombo gyre. Pamatian bala naton. Bombo Rinsel no ang electrical wirings gid ang pinakadako nga rason sa nga nagluntad nga mga sunog sa nga tinalikdan nga tuig mga charger na bombo Rinsel no nga wala ba nakuha sa saksakan amo gid kalabanan? Yes, bombo gyre no isa inang problema. Kapin pa kun octopus no inabilang damo-damo ang nagasaksa. Isa ina nagatugas ang shortage. Bombo gyre pag nagatuga ina sang kalayo kag ini man ang ginatunaan sang sunog bombo gyre. Nagapatigayon man bombo Rinsel no ang Bureau of Fire Protection sa mga ano na bala mga information dissemination sa mga pumuluyo diri sang tinalikdan nga tuig. Yes, bombo gyre no padayon ganing ila pagpahanumdom nga mangin aware kita sa aton ginahimo ila din na sa sulod sa balay no bombo gyre nga aton ini nga i-aware ang sunog bangod sa kita lang naman ang makahibalo kung paano naton ini matap na ang sunog kung paano naton ini padayon bala nga obserbaran o kung paano naton matap na ining sunog bombo gyre. Pamatian bala naton ang pahayag ni Fire Senior Superintendent Jerry Candido. Unahon tanang data nato no for 2021 we have recorded 1,320 fire incidents no. Nagnobo kita as compare last 2020 nga 1,372. But sad to say nga kung nang taon na to ng structural fire sa ini mga nahulog ng mga building, balay, anything nga may structure, nagtaas kita because we have 858 compare last year 719 no. Now we have recorded injuries kung bumbero 2 no sa civilian 54 kag ang deaths no unfortunately sa sigid ang adulaan sa kabuhi same as 2020 no 40 na civilian wala sunod bomber. Cause of fire dere kung nang tawo nato na ang gapanguna as always is electrical nature naton sa subong tuig ano inis we have recorded mga almost 50% no. 50% of a total of 817 naton nga structural fires, 49 point something no, around of 49.1.01% electrical in nature. Ikaduwa diri ang common cause of fire nga hapos tani kita ni ano naton i-avoid. Ining unattended cooking no. Ang magluto kita tani bantayan ganing just imagine number 2 ini siya sa common cause of fire with the 13.6%. Ang pangatlong cause of fire common cause is baga.
Yes. Yung mga baga, lang nakakalimtan na ito. Nga wala nang tingin patay, no? Usually, kung gagamit ng uling, kakahoy. Yes. Pangatlo pa siya common cause so far, which is 11.76%. Ang pang-apat, amuni ang unattended lighted candle. No? Ang mga kandila. Yes, sir. 8.50%. Ang panglima, muning kapanglima pa, lighted cigarette butt. Kinang kadungol ng sa aton lang, parang panigarilyo, pataya sa sarusang palay o ara sa kwarto, which is 5.1%. The rest, mga ining nagdabok kita sa mga aton basura, nagkipabayan naton, nagdadto sa mga panimalay, no? Ining mga kabataan nga nagahampang sang pospro kung lighter, arep na siya, pang-pito, no? 2.2%. And the rest, mga kasira, mga sulo, then LPG leakage, and then kalupok, and then mga katol, no? And then lightning. So, amo na mga common causes of fires naton sa 2021. Very alarming gapon ang electrical nature. Nga sang 2020, actually, naglobo kita ng 2020, ang electrical nature naton is 53%. So, iniabi ang cause of fire about ang electrical nature. We do good tayo siya because ang kamahalon sang kurente, no? We do acknowledge that ang aton naging napangabay permi is i-chikon lang gid ang aton nga mga main switch, no? Kaya if we cannot afford bayluhan ang aton kuryente sa balay regularly, then siguro na naton nga ipacheck naton sa licensed electrician ang aton mga main switch nga aton ginagamit nga fuse appropriate sa aton load sa aton balay. Ang muna lang ng pinakabarato na masalangan na as long nga tani na ipacheck lang. Sundon gid naton ang advice ang licensed electrician. Kung sa ron sir, nagtaas gid ta sa 2021 kung i-compare naton sa 2020 ang mga insidentes. Kung kabilugan, may gina-classify naton ang mga sunog, no? Structural, non-structural, kag vehicular. Kung sa kabilugan nga sunog, nagnobo. Pero kung very particular, kita sa pag-determine sang amon effectiveness sa prevention ka tasig kita sa structural. Kung nasunog ng mga balay ka mga buildings, nagtaas kita by 8%. So, ginalang taon naton nga 2020 at dahil kita sa pandemic, arap na mga tao sa balay, so hapos kung ganang kalayo. Pero sa 2021, nag-relax naman kita, may people are going out, napalayo na sa tao. So, nag-increase na naman kita sa structural fire. Pahanugyan mo na lang, sir, no, sa aton ng mga pumuluyo, no, agod na malikaw kita sa insidente sa sunog. Yes, pangabay ko liwat ang aton na siningbar nga sang gina-enumerate ko mga common causes of fire. Again, ang kurente, ito na hindi namon. Pero ining mga unattended smoking, cigarette butt, ining mga dabok, ining mga unattended lighted candle, ining mga post ni tani naton malikawan. Kung maging man lang kita fire conscious, no. Ang lipat una sa lawas, tao lang kita kalipat kita. So the most effective way gidya nga malikawan naton kag maganhagan naton atong kalipat is really to be fire conscious every second of our lives, no. Paano kita maging fire conscious? So, let's have something na mag-remind sa aton. So, ginahapal o ginipermi, nga butangan naton sa mga perceptive reminders pala aton mga palibot ng balay. Yes, sir. Especially sa kusina. Kusina is the most fire-prone parts sa aton balay, portion sa aton balay. So, dito natong butangan naton dirang panumdong let's prevent fire. Pag nakita sa tao nga na, psychologically, effect na sa iya eh. Pag makita niya na, kinhalong galit. So that will make you fire conscious again. So that's very effective. Tingnan nyo lang hindi ina makapoy, hindi ina magasto. Very simple lang brown naton, butang magsulat kita sa papel, let's prevent fire. And then from the time makita naton ina, maging fire conscious kita. If you are fire conscious, wala gyud matabo nakalayo sa atong panimalay. Yes, Bombo Jay, no, mo tong pahayag ni Fire Senior Superintendent Jerry Cañedo. Isa man din na panumdom niya, no, Bombo Jay, sa mga pumuluyo, nga mangin fire conscious kita. Ilabi na inibilang kalipat, no, Bombo Jay, ilabi na sa kagabihon, nag-sindi kita sa kandila,
no, hindi kita malipat bangod sa ina-isa kung kaisa no nagatuga sang sunog no kag ang masubo pa kung may mapatay Bombo Jaire. Amo gani Bombo Rain no kay kadamo bala nga nagluntad sa nga tinalikdan nga si Mana Bombo Rain sa nagkalatabo nga mga sunog manog Christmas to no kag manog New Year. So mas maayo gid tuod nga maghalong gid bala ang aton nga mga kabombo kaya hambal gani nila Bombo Rain no mas maayo na nga makawatan ka kaysa sa masunugan ka kay maubos gid yan no tanan mo kagamitan. Yes, Bombo Jaire no. Mangin conscious lang kita sa tanan nga palibot, sa tanan naton ginagiho, agod nga hindi man kita no anwan sa sunog Bombo Jaire. Kadto kita sa isa naton ka balita pa Bombo Jaire, arestadong isa ka wanted person sa banwa sang Hinigaran sa kaso nga murder. Kinkilala ining suspitsado nga si Hermelo Canon, 54 anyos, married, no, residente sang Su Bungyod, Barangay Patikyo, Inigaran, Negros Occidental. Inisyu ining warrant of arrest, Bombo Jaire, sang December 19, 2019. Kung nato no, maisip ining tinuig, mga 2 ka tuig ini panago ang ining suspitsado Bombo Jaire. Ang warrant of arrest nga ginisyu ni Honorable Walter Zorella, presiding Judge Branch 55, Regional Trial Court, sang Himamaylan City, Bombo Jaire. Ang ini nga kaso nga murder, Bombo Jaire, wala ini sang piyansa o kondil nga bayad, agod nga makagwa ang ining suspitsado. Kag sa karon ng suspitsado, Bombo Jaire, ara na nakahunong sa Hinigaran Police Station, Bombo Jaire. Isa pa naton ka balita Bombo Jaire no, dakop sa bypass operation sa banwa naman ini sang Ilog. Kinkilalang suspitsado nga si Jason Manlangit. 31 anyos, single, nagapuyo ini sa Barangay 5, Kabangkalan City, Negros Occidental. Na-recover sa suspitsado ang 5 sachet nga ginapatihan sang sabu kag nakabugat ini sang 0.5 grams no kag nagabalor ini sang 3,400 Bombo Jaire. Na-recover man ini sa suspitsado ang isa ka cellphone, isa ka 100 pesos kag 50 pesos nga mark money Bombo Jaire, kag upod man diri ang isa ka lighter. Ang suspitsado subong Bombo Jaire ang nakahunong na sa Ilog Police Station para pagapasakaan sang kaso nga RA 9165 Bombo Jaire. So kamusta sa karon Bombo Ray no ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod sa pagpanglibot man kaina sang patrol? Yes, Bombo Jaire no, nangin malinong ang palibot sang Bacolod City. Sa karon may ara sang makita kita nga mga bituon pero madutay lang Bombo Jaire kag kung kaisa naga ulan-ulan gamay Bombo Jaire. Sige Bombo Ray, madamo gid nga salamat. Ini si Bombo Rachel Pama nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Rainsel Pama no sa mga balita nga natipon sang patrol tuhoy ito sa assessment sa nga Bureau of Fire Protection Western Visayas no sa mga nagluntad nga mga fire incidents sang tinalikdan nga tuig. So tuig 2022 no magahalong gid kita ka magulo ligmat gid kita mga kabombo. So atong balikan to si Bombo Carla May Defensor sa dugang information tuhoy sa nagluntad nga vehicular accident sinigid lamang nga gabi didto sa may barangay Singkang Airport no mga kabombo. Ining biktima no sa liwat ning kilala lang naton kay certain Rodney, kay Rodney gin-identify ni siya sang iyang boardmate no kaga sa aton nga mga late tuners na kaina mga alas 9 no nagikan ini siya sa syudad sang Talisay kay nag-attend ini siya sang isa ka kasal. So ining si Rodney nagatrabaho ini siya sa sa isa ka call center, sa ini siya ka call center agent kaga nagamotor. Ining si Rodney kay napasado alas 9 sang iya nasagaid ang isa ka nakapark nga scooter nga motor sa iya malapit no sa isa ka kalan-an. So bangod no sa tuman man kakusog sang impact sining pagsagaid niya sang biktima sa motorsiklo, so nadulaan gid siya sang kabuhi.
So pasado alas 9 nagluntad no ining vehicular accident dito sa maya barangay Singkang Airport kaga kaina sa aton pagchekyar kay Bombo Carla no ining biktima residente ini siya nagaboard ini siya sa Golden River barangay Takuling kagaina no naka-stretcher na ining biktima kaga nadulaan gid sang kabuhi. So yara na sa piya ka linya si Bombo Carla may defensor para sa dugang update. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Joy, sorry, no, si ang investigator sa Police Station 8, si Police Staff Sergeant Villa, no, regarding diri sa aksidente. So sir, paano gini sir natabo sa inyo initial information? Sa initial interview ko sa ato na mga witnesses, ini nga ato nga biktima nagadalaga ni siya from north to south. So while travel siya, nabungguan niya ni ang sa motor nga nagaparking sa igad-igad ini. Pagbunggo niya, naguro nagtabog sa motor niya. Pag nahukas ang helmet niya, while nga nagkuhan siya, nagtabog siya, nagsaog siya sa dalan. Okay, so sir, naka-mention kagaina nga ang iya siniya apakagakasagtuan niya malayo sa iya sina diri nga ginaplastaran sa subong. Atong likuan niya. Manapit lang, ara lang. Mga sila ka meter. Ara lang mga more or less 30 feet. No, more or less 30 feet. Kaya malito na sa Golden River, sa puli mo sa dalay sa iyang girlfriend. Sir, kung di niya siya halin? Kasal ko mo, sa kasal. Sunod ko sa Talisay. So, naka-mention na, sir, may yara sang isa pag ito motor na nakadungan niya? Oo, motor nakadungan niya. Pero nag-restart to pagka-accidente niya. May posibilidad nga nag-anay sila nga doon, nag-lumbaanay? Posible. Kaya sunod sa mga interview to da, madasig ila padag. Including sang sang tagya sang motor nga nabungguan niya nga nagaparking sa igad sang dalan, nakubot na lang sila nga naglagapak ng iya nga motor. Kaya ang ginidugan sang iya nga motor sa ginaparkingan daw almost 4 meters no? 4 meters. Ginidugan sa motor nga parking niya nga motor. Ano na yung naggalabog siya, nag-rolling pa siya. Oo, butsilingon ang impact niya. So, sa gintabogan sa motor, madasig yung pusog. Pusog ang impact. So, makita natin, sir, yung mark ng dalan. Ano na sa impact ng motor? Ano nang siyang pangtungtungan sang nag-aangkat? Paano ng foot brake? Oo, foot brake. Foot brake. Amo na siya, sa initial ko nga po, amo na siyang side swap yung motor nga nag-akon sa dalan. Na-overshoot siya mo. Malos control patungod sa kadasig sa dagan niya. Oo. So, sino sila ganyan lang liwat sa victim? Si Rodney Fernandez Portido. Ilang edad? 31 anyos. Umuluyo sang St. Ezekiel Moreno, Barangay Handumanan. So, may information kung ano ni Gubra sila sa victim? Suno sila sa information, suno sa iyang girlfriend, call center agent. So, natubo ni sir, makonsider as a self-infected? Self-infected. Kay actually wala siya kontra. Siyang nagbunggo sa isa ka motor. Wala man to gamubing ang motor to. Nakapundo. Kag hindi man to sang wala man to gako subtraction sa dalan. Kaya tungod araw sa igad. Nakapark. So, subong sir, ni on the spot, hindi siya nga nadulaan sa kabuhi? Suno sa aton nga rescuer, diyan rin mo, pag-abot nila, no signs of life. That is why nga wala na lang nila gindala sa hospital. Subong ginawa? Immediate family, kung anong desisyon nila sa ilang humiga niya pa lang. Ang iyang yung pasugat pa ito ang iyang iloy para mag-desisyon kung anong imuon nila, kung di nila gano'n niya. Hindi ba niya yung motoras ang victim? Honda RS. Oo. RS 150. Bago pa niyo. May helmet yung victim, sir? May helmet siya. Pero siguro nagtabog ini pagbunggo niya. Sa initial nga information sa aton kuan, head injury niya ang nakita. So wala ta kabalo kung basi may other contact sa lawas tungod nga nagtabog ni siya. Nagtabog dito sa iyamot. Ang kalayoon sa isang motor ya ka sa iya, sir, pila? Sige, mga 6 feet ang kalayoon sa iya motor sa isang labugan niya. Okay. Sir, sila liwat, sir?
Police Staff Sergeant Roldan Villa. Sir, thank you so much. Bumbajay, manana ang investigator sa Police Station 8 regarding sa nagluntad ring aksidente sa may Lacson. Lacson Extension, no? Barangay Singkang Airport, Bumbajay. So at least na-identify na siya, Bombo Carla, no? Si Rodney Fernandez, taga-Barangay Handumanan, siya gali Bombo Carla, pero nagkadto lang dira siya sa iyang live-in partner dira sa Golden River sa Barangay Singkang Airport. Yes, sa Bombajay, kag nakuha man nato sa kainay, iya sini nga boardmate man ako na ka-boardmate man sa iya sa dira sa may Golden River. So siguro nagatinir-tinir man ini nga biktima dira sa may area sa Golden River, pero taga Barangay Handumanan ini siya. Sa subong nga Bombajay, ginahulat ang immediate family kung ano ang mga disposition sinisang biktima Bombajay sa subong gabi. Sige, Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombajay, mo inang report nagikan sa patrolya ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of Round the World sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor live dito no sa may Barangay Singkang Airport, mga kabombo. So mo to siya ang biktima ang kilala kay Rodney Fernandez, 31 anyos, residente sa Barangay Handumanan. Kag natulaan gid din sa kabuhi no pag-abot pa lamang sa mga rescuers, wala na ini no signs of life na ining biktima. So bantayan lang buwas kadlaw sa Bombo News and Views sa morning edition ang dugang information kag detalye tuhoy sa nagluntad nga vehicular accident kag pila pagid ka mga balita. 36 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras, mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sining gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear.
And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.